Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
Bumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga Time 13 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto Pizza DC 8 kita sa bulan sang Mayo ting 2022. Miyerkules karon nga daw, Miyerkules edisyon sa aton nga pagpangalagad, magadulo na magita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ili si Bumbo Daniel Lecciones, tubdubida sa tag ng 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong udto pag-updan kita sa aton nga mga Bumbo reporters, subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents nga nasign sila tag sa mga areas of responsibility. Ina-welcome nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong badwa, makita ang mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Ano karon ang aton nga pag-istoryahan sa sining edisyon sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Una kita sa aton balita lokal. Bag-o nga General Manager sang Basiwa nagapati nga nahimo sang Prime Water ang ila commitment. Ano ang commitment sang Prime Water nga nahimo man? Sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga mga Facebook viewers, kung sa di man kamo nga bahin sa syudad sa Bacolod, abi padala kamo sang inyo iya nga mga sang inyo nga mga comment
may kantanan sa sining nga ginapayag karon sa general manager ina i-report karon ni Bumbuan. May bago na nga general manager ang Basiwa nga okay gid kuno no nahimo gid sang prime water ang ila sini commitment. Sa ati ang ato na binabaton diri mga reklamo lang against sa Basiwa sa ilang delivery sang tubig sa pagpapatubod sang tubig sa tagsa ka gripo sa mga puluyan. Daw puro ang reklamo ang nabato naton diri, pero basi mayroon man pinaka-porsyon sa syudad sa Bacolod nga nag-improbar ang ilang pagpatubod sang tubig sa ilang gripo. Pwede ka mo makapadala sa inyong mga comment diri. Para nga mangin balanse man ang pagpresentar naton sa sining padayon nga problema sa pila ka mga kultura naton kung sabay sa supply sang tubig ang paghambalan. Samtang Mayor Tungson naghatag sang iya sining reaksyon angot sa sudasod nga inkwentro nga nagluntad sa syudad sang Himamaylan. 8 focus crime sa Western Visayas first quarter sang tuig 2022 nagnubo ikumparar sa tuig 2021. Suno sa report mga kaibigan ang pagwa karon sang PNP Regional Office 6. Samtang sa balita, National Australian Prime Minister nakipag-istorya sa kay presumptive President BBM sang magbakasyon nini sa among pungsod. WHO na alarma sa hinali nga pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa North Korea. Amo niya ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Aton na pagkatalakayon karon sa sining pang Miyerkules nga edisyon sa nga palatuntunan bumbuhanay sa udto. Kag of course, mangin ko puntanin naton karon si ang aton nga Bumbo International Correspondent dito sa Australia, si Mr. Johnny Armas kay kuha naton sa nga dugang nga mga report may kantanan sa pagbakasyon ni presumptive President Bongbong Marcos sa Australia. Pero kay daw nag-message siya magulang nga daw alang-alang gid ang yang oras. Pero sige lang kay i-try naton nga magka-connect karon sa pila ka portion sa aton pagpangalaga dito direkta sa Australia. Good nga ibalo naton ang sitwasyon, no? O kung ibalo naton kung ano ang mga ginos-gios ang aton nga mga Filipino OFWs, kag mga Filipinos nga nag-reside na mismo sa Australia sa sining pagbisita sa aton nga presumptive President, manugpungko nga presidente sa pungsod Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sige. So, 17 minutos manwa nakaligad sa tayong ng alas 11. May-ari na din nagatag sang mensahe, nagatag sang reaksyon sa siling naton banwa nga satisfied ang bago nga General Manager sa Basiwa sa performance ng Prime Water kag gintuman man kuno ang ila sining nga commitment. Siling sang isa driyo kun aga ang tubig color cha. Okay. Pwede lang nilawagon ang ngalan. Siling ni Lina, no? Sa dinhi si Lina subong sa dinhi mo nga area ang tubig nila to kuno daw cha kun aga. Amo na gurong commitment sa Prime Water ay magatag sang cha sa sa mga panimalay. Sige. Good morning Bubo Daniel Bao tani kilatan ang bag-ong management sa Prime Water. Ari diri sa Gardenville area ang tubig namon daw ihi ang tubod. Ang kulor daw cha. Bao mabuman. O konti, no? Naglala pagid kay kung aga wala na nagatubod ang tubig. The worst, nagabayad kami sang tubig nga higko kay ang kulor daw tubig sang kalog. Imagine nyo na, ari ha? Dua pa lang naghatag sang reaksyon. General Manager sang Basiwa kay mga Board of Directors sa pagpamuno ni Attorney Lorindo Indong Dilag. Pagwapuhan nyo lang ang inyong pagwapuhan nyo lang inyong imahin nga bisan nga katawan ginabuyayaw na kamo, tapos ang worst pa dira isa ka bill nga hindi makabayad dayon nyo utdan
tubig ang consumer. Pero ang inyong serbisyo makagalaba kag sus makapamuyayaw ka. Hindi niya paghulaton basiwa prime water nga basi magrandadi ang utok bala sang konsumidor sang tubig bala kag inang pagpulupang utod-utod yun nga isa pa ng kabil nga hindi makabayad bang utod ayon tapos ang serbisyo nyo hindi man husto basi bala kun malingan ang mga tao kag sila naman bala mang utod daw mang utod sang ulo 20 minutos banwa nakaligad sa tayong ng alas 11 this time. Kuha na to na report di Bumbuan Sindol Surilia. Wala pa ka-report si Bumbuan, damo na reaksyon diyo. Basta basiwa ang pagambalan, kag basta magtinikal na gani ka maghinambog ang basiwa, nga daw okay gid ang ilang performance. Kapin pagid kay nag-intra na ang prime water kag way na nagaisano ng basiwa kay nagpamana na sa prime water. Di nagpanikal sila nga mayo na gid ang serbisyo. Pero sa pagkamatuod ginabuyayaw sila sa mga tawo. Yari ang report. Bumbuan, please come in. Bombodan, satisfied or ginahambal diri sang bagpo kungko nga General Manager sa Bacolod City Water District nga si Ma'am Mona Dia Hardin na nahimo man kuno sang Prime Water ang ilang commitment no nga bala pagsulod nila diri sa syudad sa Bacolod ang ilang commitment nga ma-address niya ang aton nga problema sa tubig no diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Isuno diri sa kay Ma'am Mona Dia Hardin nga nahibaluan naton gin report naton ni kagabi Bombodan nga siya na ni ang bag-o nga General Manager sang Bacolod City Water District no bag-o kay man Bombodan kung mamangkot again ang mga kauturan nato ano natabo kay Engineer Michael Suliva. Si Engineer Michael Suliva balik siya sa iyang nga department nga division Bombodan sa technical division kung sa diin siya ang naka-assign no meaning ang iya tuya Bombodan kumbaga do acting capacity lang to pero wala gidya sang full-fledged nga general manager ang basiwa ako ng Bacolod City Water District. No, so ang hambal diri sang bago pungko nga general manager nga butang ina siya dira gin-appoint sa mga board of directors sang Basiwa sang Friday. Ang Friday Bombodan is May 11, no? May 11. So officially gin-appoint siya. Friday, so, May 13. May 13 ang Friday, sorry. May 13 ang Friday Bombodan. Okay. May 5 nag-resign na ina siya sa pagka General Manager, sa pagka-Board of Directors sang Basiwa, May 5. So, sang May 13, amo na siya ang official niya abi nga appointment. So, again, ang nagbutang sa iya, ang, Board of Directors. Kaya ang Board of Director, amo na siya Bombodan, ang may has the power, kumbaga, to appoint kung sino ang ila pilion nga mangin masunod nga General Manager. Again, bilang background dugang Bombodan, ang previous nga full-fledged nga General Manager, dumduman mo si Attorney Juliana Carbon, yes. Sa to. Tapos, natigayon ini ang joint venture sang Basiwa kag sang Prime Water. So, si Engineer Suliva, kay doka organizational structure na malang na sa dira Bombodan, sila mga 30 plus na malang na sila kabilog dira sa Basiwa, kay nagapadalagan ng magidya sang sa Bacolod City Water District management, patubod sa aton tubig, no, gasulbad na sa problema natin sa non-revenue water is the Prime Water because of sustained joint venture. So again, balikan naton ang hambal diri ni Ma'am Mona Dia Hardin. Natuman man no sang Prime Water ang ilang commitment Bombodan no sa mga taga Bacolod, di ba? Way back before the pandemic Bombodan. Di ba? Halin magsugod ang pandemic sang 2020. Amo nang ilang pagsulod kasi sila na nagdaog sa bidding sa joint ventures nga for 25 years sila Bombodan ang magapalakat no sang sistema sang district sa Bacolod City Water District. Yan ba niya? Because nga there are areas suno sa iya Bombodan nga sa una wala itinatubod sang tubig, pero subong natugdan na. So that is why yung ilaya more on ang pagka-general manager niya dira. Yan ba niya ang focus niya? Siyempre, ma-monitor, no, Bombodan, sa giho iya sa Prime Water, kung ginatuman niya ang
ang ilang obligasyon bombodan and at the same time masulbar gid ini ang problema naton sa non-revenue water. Ah, So, nag-focus Bombodan? naman sa non-revenue water. So, Ang inabalang amo na ang ginatanaw ko diri nga rason kun nga hindi masulbar ang problema sa mga pumuluyo sa kakulang sang supply sang tubig kay hindi man ang matutuod nga problema ang ginaaktuhan sang basiwa kag prime water, mga lain-lain man may mga non-revenue water pa silang gina-attender nga kung sa bagay ang non-revenue water na sila na ang balasulon man sa tanan, hindi man na mabasol ang consumer. Kung may mga tubig nga nagkalausik to kay wala nag-agi sa kontador, ti kay sino na look out daw, kay iya man na sang basiwa da. Kag sang una ang report nila sa non-revenue water bumbuan nga daw pertigid ka dako kuno sang lusis sang basiwa tungod sang mga nagatubod nga linya. Ti kun gin-compute to sang una ang kadamuon sang tubig nga ginambal nila nga lusis. Kun imo gito nga kun actual gid nga may amuto nga tubig nga nagatubod sa mga linya nila, nagbaha ang bilog nga syudad sa Bacolod sa kadamuon sang volume sang tubig bumbuan. Ti nga wala man nagbaha ang syudad sa Bacolod. Ti amo nang isa sa ginambal ni bag-o nga General Manager Mona Dia Hardin nga na-address. Sa paano nga pamaagi nga na-address ini na pang dakop nila ang mga naga-illegal koneksyon, na pang tadlong nila ang mga tubo nga may mga buho. Ti kung may ara sila sang non-revenue water, may ara man gani sila non-water revenue kay samtang bumbuan nga ang tagsak nga gripo sang aton nga mga pumuluyo pagpaandar pag-aga, dumduwa mo na nga kung magpaandar ka sa nga gripo, mag-abri ka, imbis nga tubig nga nagagwa hangin, gamano, tapos daw may nagawisik-wisik lang jutay nga tubig, ti ano na iya, kaya way man sa tubig nga nagagwa, pero pagpaandar mo, matiyog man ang kontador, bumbuan. Hindi ba lang nga kung may ara sila kapirdihan sa ginatawag nga non-water, non-revenue, non-water, ano ganito? In RW, non-revenue water, may ara man sila non-water revenue. Ti patas-patas man lang bumbuan. Kay ang katawan man lang ya ang namirdihan, hindi man sila bumbuan. Yes, no? So, Bombodan, kamatian ta bala, no? Ang duga nga pagpahayag sang bag-o pungko nga General Manager sang Bacolod City Water District, Mona Dia Hardin. Yes. Sa sa ato, naintindihan ng we are partners with Prime Water and Prime Water is doing the operation. And Basiwa is, ang ato niyang role is to evaluate and monitor the performance of Prime Water. So, ang ato naman yung subong at suras, na lay down na ni Prime Water ang foundation sa first year of operation natin, like ang lane of pipes, ang detection of leaks, ang pagpanubo sa non-revenue water. Susubo ang ato naman yung trust is dugangan nato ng ato na water source. So, agad na, siyempre, nag-ayo-ayo ng ato yung mga pipeline na kayo na nila, na-rehabilitate na nila. So, pwede na tama ka-infuse sa lugang at tubig na hindi na mag-waste. No? Kaysa una, kung first year nagdugang na ta water source, makadto malang Japon sa waste, kadamot na aton nga mga leakages. So far subong kita yan ang trust natin is for additional water source for our pipeline. And we are hoping na makuha ina natin sa surface water. And until now, sa subong, we are in the process of doing that, no? Sa nag-negotiate kita para sa aton na surface water. Oo. Ang commitment, ma'am, ni Prime nga sa mga ma-address yung situation, ano bala naton, inang kulang sa tubig sa pila ka mga lugar na Manila. In some places, yes. In some places, oo, kahit mas tanawo nato ng aton na water availability map subong, nag-improve man ang aton nga tubig. Although, makasilip kita, that is not enough, especially with the water needs of
Bacolod kung sa kadamo man sang nag-apply for their water connection. That is why amo nang ginambal ko nga we are working hand in hand with Prime Water Subong na magtugam dito sa aton nga water sources abot nga ma-address naton ang mga kinahanglanon sa aton konsumidores. So lastly, ma'am, as the new general manager of Basiwa, ano imo mahambal sa mga member consumers? Oo. Yes, so subong bilang isa ka general manager, no? So nag-shift sa aton function from decision maker to now management na kita. So medyo may ara kita on hand na makaistorya na kita sa tao, sa mga empleyado, sa Prime Water, specifically makahatag na kita sang solusyon sa mga problema nga sa una tigkahulat na kita sa recommendation sa management. So far subong hands-on na kita sa operation sang Basiwa kag sa tanan nga mga konsumidores. Kuya halin sa pagkakapitan ko as ang board of director kita sang Basiwa nagafunction nagkikitaya sang insakto, no. So ako nagasiling sa mga konsumidores sa ari lang ko na everyday sa mga duty na kita sa DCS office kung may mga problema, kung may mga reklamo, pwede kita katuan, hindi man tanan-tanan ng mga areas ma-monitor naton, pero kung makita naton o mapabalo sa aton kung may mga problema dira matagaan naton ang solusyon along with our partner Prime Water. So eventually ang aton nga ginatanaw nga maging sufficiente ang aton na tubig, ang aton servisyo sa Bacolod, hindi na iya madula kag now nga nagakungko kita supod sa aton nga partner aton ginatinguhaan na kung hindi madali masagaan naton sa solusyon ng aton nga mga problema. Sus, jutayan lang ko. Naroon nakabati ko may kilat wa ito makilatan ang general manager magambal nga do maayo man ang nangin performance ang Prime Water. Oo. Bumbuan? Amo nang iyang yes, Bombudan, amo nang iyang assessment, Oh. no? Kasi halin na siya board of director. Amo niya si okay man nang naku na ano man Paano nga nila. nag-okay nga? Oo. Samtang ginatalakay kuning report to may may nagkuan pagidi may naglili pagidi nga naghalin pa to sa kuano sa guwa kapag sinya Bumbudan dito sa may airport subdivision ang tubig to ga pula-pula mag-aga Oo. do hindi kaya mapuslan ang tubig. Oo. Ti paano ka makasilingan nagnami ang serbisyo kag nahimo sang Prime Water ang ilang commitment sa pumuluyo. Tapos masiling karon si Monadia Hardin ang bago nga general manager sa Basiwa nga ang ila kuno subong nga trabaho amo ang pag-monitor kag pag-evaluate sa performance sang Prime Water. Uy, hala. Butsing anong gali nga why ka mo salig sa Prime Water? Tinga nga sagad pa kamo nga nagsulod kamo sa kontrata nga nagpasugot kamo nga mangin nga kabahin kag mag-intra ang Prime Water sa Basiwa kay hindi pa magali kamo kasiguro sa ila sini nga performance. Tapos ang natabo subong amo ganin ang rason bumbuan kun nga ang nakipag-alyansa ang Basiwa sa Prime Water kay tungod nga nagapati ang Basiwa nga may ikasangkol ang Prime Water, superior ang Prime Water sa Basiwa. Ti karon ang superior monitoron niya kag i-evaluate sang kwan siya mo sang under siya mo bumbuan sa din kakita ya nga ang Prime Water no ang iyang ang trabaho sa Prime Water monitoron gali sang Basiwa kag i-evaluate ti dapat hindi na niya dapat niya ang Basiwa gani ang i-evaluate sa Prime Water kay nga gani nagsulod ang Prime Water kay tungod nga hindi makasarang ang Basiwa sa ila sining obligasyon kay sila pagpalakat sang water system sa syudad sa Bacolod. Anay sumong kay kuan na sila isa na lang sila nagdating og puwersa. Subong ya ang imuon sa Basiwa monitoron ang performance ang Prime Water bumbuan. Oo. So amo na Bombudan kay sunod nidira sa ilang explanation part na sang ilang agreement nga since nga dapat bantayan nila ang Prime Water kay base nga wala naga-perform, wala nagagiho, wala ginasulbar ang problema, no? Pero kung sa assessment naman iya, no, ni
former board of director and now general manager, okay man, no? Okay man. Oo. Successful gani ko no si actually may nag-message diri oh. Siya bumbudan hambal sang relatives ko. Successful gid man. Kay biskan wala tubig bayad minimum payment ang mga consumer bumbuan ti successful gid. Oo. Oo. So, ano ni gani? Amo ina sa Bombodan, no, ang iya nga pagtanaw bilang bag-o nga general manager sa Bacolod City Water District. So, kaya mo nang ginambal, depende na sa mga kauturan naton sa kay mabatsagan man na. Kay kita kanan, halos, no, if not all, ang ginasaligan naton sa tubig naton, basiwa. No? So, basiwa. So, that is why nga, kung may mga reaksyon ng mga kauturan ta, no, nga visible man na kayong ilang reaksyon, makitaan mo man na Bombodan. So, sila na makahambal because sila yung ginatugdan man, no, sa basiwa. Which is, may mga reklamo, gid man kita iya, nga mabaton sa Bombo Radyo, Bombodan. Amo gani, tapos hambal pa sang bag-o subo nga general manager sa basiwa, nga ara man sa everyday sa basiwa. Kung may mga problema, mga consumer, pwede mo lang sa kantuan kag ipahibalo ang problema. Tiyang pamangkot diri amo ni Ma'am Mona Diarden, kung may problema kag magkatuda ang consumer, sigurado ka nga masulbar mong problema. Kay ang problema yasang consumer ang kakulang sa tubig, ang nagapulang nga tubig, ang lubog nga tubig nga daw tubig sa kalog, ang tubig nga daw tsa ang kolor, kag ang tubig nga daw na kwan pa baskog pang ihi isang kwan, baskog pang ihi isang kuring, no, baskog pang pressure. Ang tubig nga nagagawa sa gripo nga daw tinulo-tulo lang. Tingnan mo ng problema. Kag gambal ka nga pwede lang gid sa kantuan sa opisina kung may problema. Ti masulbar yan bumbuan. Araw-araw na nga masulbar yan Amo nang iya nga commitment Bombodan sunod sa iya bilang bag-o nga general manager. So, pagkatapos bumbuan, pagkatapos ginambal niya pa nga problema sa tubig, may ara man table water supplier, pero useless man to kun useless man ang pagdugang sang supply sang tubig, kay damo man mga leakages, may damo mga leak sa sa tubo nga gimpang kayo na ni kuno sang prime water. Bo, araw-araw na ano gid kadamo ang tubig nga may ang tubo nga may buslot taw. Kag sa dini nga area ang gin pang-repair ninyo nga may mga buslot nga ang tanan nga tubig kag gin produce ang Bacolod Bulk Water Incorporated. Dito na lang nagkadto sa wastage. Dito na nagkadto sa pagguwa sinihalin sa tubo bumbuan kay daw wala man kita sa may nakita nga pamatuod nga may gin repair sila kag nakalkalan nilang tubo to nga perti ang agwasa sang tubig bumbuan. Yes, kaya sa subong Bombodan, ang sa BBWI, Bacolod Bulk Water Incorporated, ang injection point, number 1 naman na tugatubod sa Granada, pero sa Morsha, ito na sa Mansilingan area, wala man na nagtubod, no? Basi ba na sa ila, gani nga commitment na dapat patubod doon. Why na nakatubod? Pero bisan pa mo ni ang natabo sa Bulk Water, Bacolod Bulk Water Incorporated, satisfied gapon sila, ang mga board of directors, satisfied gapon sa performance ng Bacolod Bacolod City Bacolod Bulk Water Incorporated bumbuan? Yes, no. Amoy na siya Bombodan. Ila sila nga pagpahayag, no? So amo niya. Anyway, titanawon ta ina, no, kay nagpungko na siya si Ma'am Mona Dia Hardin Abi, sila nga bag-ong general manager. Ang bumbuan ang pinaka worst pagid sa tanan kay ang pag-upod sa prime water, sa basiwa, nag-focus pagid sila sa expansion. Nagpanglinya sila sa mga tubo, sa mga lugar nga wala pa sa basiwa. Pagkatapos, pa-apply nila ang mga possible nga mga consumers ng tubig. Pagkatapos, ginapahulat lang, ginapaasa lang, wala gyapon natakdan na sang tubo, wala man sibay nagagawa nga tubig, bumbuan. Yes. So, okay na. So, amo na Bombodan, no? Ng mga, actually, kung ng mga reklamo nga, ito yung Bombodan damo, gidya, no? Pero amo man ang ginambal, otherwise man ang ginambal sa bagong general manager, Bombodan, sa Bacolod City Water District nga, para sa iyayati, satisfied man siya, or nahimo man sa prime water, ang ila sinitya nga obligasyon, no? Dili iya sa Bacolod, sa syudad sa Bacolod, no?
So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto, ini si Bombo and Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilla. Report gikan sa Bacolod City Water District. Mga kabyanan, mga kabumbo, daw ginahimo kita tarso sang basiwa kag prime water. Kita nga mga consumer ginapapati nga ginahimo nilang ilang commitment nga paimprovahon ang ilang serbisyo para sa mga katawhan. Kag ang ining mga board of directors, kag ining mga opisyal dira, kag ang bago nga general manager, imagine nyo banwa, susway man mahuya magpahayag si General Manager Hardin nga satisfied siya kay okay gid kuno na ang commitment na himo gid sang prime water ang commitment. Way man siya mahuya magpahayag sini nga samtang ginambal niya ining mga tinaga ang mga katawhan nga hasta subong nagasuffer sang kakulang sang supply sang tubig nga nagapulaw sila sa tagsa kakagahon sa pagbukas ang gripo nga finally may tubig na nagagwa. Ang unang nga pagbukas ang tubig daw tsapa ang kulor. Hindi mo magamit, pila pa na kabalde ang imong mapuno kag dispis magtulutinaw ang tubig. Di samtang nga ginambal sang general manager sang basiwa nga okay gid ang mga performance sang prime water, ginabuyayaw ka mo ma'am sa mga katawhan. Ha? O may nagabuyayaw diri. Ako hindi ako ang nagabuyayaw, ang mga konsumidores niyo nagabuyayaw sa inyo basiwa prime water. Ha? O ang isa ganito nagasiling, ausos madam bugtaw. Nagadamgo si general manager kung hindi gani sa tubig ulan, hindi kami makapanglaba. O sang amon puti nga bayo. Kaya ang tubig diri sa Gardenville, ang tubig daw siya. Tiyan araw ho? No? Samtang ginatalakay nato ni Dibanwa, wala pa kundi isang may nabasahan, wala pa sa may nagpadala sa mensahe diri, nga isa ka konsumidor nga nagkumporme sa payag sang general manager sang basiwa, general manager Monadia Hardin, nga nangin maayo na ang performance sang basiwa. Sumugod ka nag-upod banwa sa ila ang prime water. Puro diri pagtama yung pagpakamalao to. Ang isa ganiti gambal yang baw ma'am bugtaw, basi nagakatulog ka kag basi nagadamgo ka. Wala naging probar ang serbisyo sang basiwa. Sugod ka pakasal ka mo sa prime water. Wala maging probar ang serbisyo sang basiwa. Kag ang tubig, amo lang yapon kaninit. Tapos ipasibangod nyo lang, kay grabe ang mga buslot sang linya, nga nabutang lang sa waste ang tubig, kay bisan may bulk water supplier, hindi magyapon ka trespasser ang ilang ginasupply nga tubig, kay damo kuno buslot ang tubo. Bong araw-araw na. Ang tubo kung damo buslot kag pertikid ka dako sang volume sa tubig nga nagagwasa da, nagabaha guro syudad sa Bacolod eh. Tinga wala man magbaha ang syudad sa Bacolod daw. Kagang kamaturan pag isinadira, bisan ipanikal ninyo nga makasupply ka mo sang suficiente nga tubig sa mga pumuluyo, kay bangod nga may ginkuha ka mo sadto nga prime water nga bulk water supplier, ini yapon to ka trespasser kay nga wala man ganito maka-comply sa ilang commitment. In fact, may aras sila sang breach of contract na tingala ko nga may mga abogado man sa basiwa nga daw hindi man maka-atrakar sa sining mga violasyon sang Bacolod Bulk Water Incorporated. Hindi man maka-atrakar ka makasiling ngati i-rescind taning contract nyo, ibaliwalaon tanan eh. Hindi na kamo mangita kami sang panibagong bulk water supplier. Kay way kamo makatuman
santo sa kontrata, sa kadamon sang tubig nga dapat yung deliver. Kaya injection point number 1 lang ang butangan yung tubig, kulang-kulang pa. Ang injection number 2 ay kamo yung makatigayon, kaya kamo sang source ng tubig. Amo na nga problema sa nga Basiwa kag Prime Water Banwa. Kaya ang matutuod nga problema, ginapabulag-bulagan. Kaya nagkakadtos na sa lain nga problema. Ang hindi dapat problema, ano mo yung problema nila? Ang inyo yung problema, inyo na problema. Ang problema yasang mga katawhan, amo inyo yung atindiron. Kung ano man ang pagpalakat yun da, bahala ka mo na pagpalakat yun da. Ang importante, may matubod nga tubig sa gripo. Kaya mga tao, nagabayad man niya sang insakto. Nga subong gani, perti ka mo kay stricto nga kung isa lang ka bill nga hindi nyo mabayaran, uto dayon ang tubig. Ha? Oh. Abi kung kamo naman ang utdan be. Ha? Doon nagapasubir na ni mga taga Basiwa ya. Basiwa Prime Water nagapasubir na kamo ya. Doon pamatagan ko daw may mga sindikato nga nagakatabo da. Ang mga katawhan nagasuffer halin sang tinuig na niya problema. Siguro sa akong pag-isip ni sumugod nga naglupok ini mga non-water non-revenue water, may nagtuhaw ang problema sang kakulang sa tubig. Siguro may mga 10 anyos na ni. Ang simple nga problema ginapabudlay nyo, ang problema nga dapat sulbaron, why nyo ginatutukan? Ginapawalaan nyo lang. Ang problema lang naton, kakulang sa supply sa tubig, kapilatan na rin nga ginasulit-sulit nga ginakomentaryo, daw sirang plaka, gani nga sulit-sulit lang, paintindi, nga ang problema sang mga pumuluyo, amo ang tubig. Tika kung tubig ang paghambalan, kay kumo nga hindi man makaproduce ang nagakigo nga tubig ang Basiwa, kinahanglan naton ang bulk water supplier, di ba? Tigin pati nyo man nga muna ang problema, kaya muna ang solusyon. Ang problema, kulang sa tubig, solusyon, kinalano na to ang kumpanya nga mag-supply sa tubig sa Basiwa para nga may tayuyon nga supply para sa mga pamalay. Tiyan mo man nakasimple. Nga kinalano lang ang isa ka kumpanya, isa ka planta nga supisyente sa pag-supply sa tubig para sa Basiwa. Kaya ang Basiwa naman ma-distribute sa tubig. Do ka nga ibala sa sistema sa kuryente naton. May aras sa supplier sa kuryente nag-supply. Halin sa source nga producer, nag-produce ang enerhiya, nag-produce ang kuryente. Ipaagi na sa may carrier man ang kuryente, amo nang NGCP. Ang NGCP idulong niya ang kuryente sa mga electric cooperative. Electric cooperative i-distribute niya sa mga katawhan. Kaya ang electric cooperative wala sa kapasidad nga mag-produce ang kuryente. That's why nagita sa producer nga amo magdulong sa kuryente sa kooperatiba. Kaya ang kooperatiba naman ang mag-distribute, magpanagtag sa kuryente sa mga pumuluyo. Kaya mo man ang tubig. Ang Basiwa, amo ang distributor. Amo mag-distribute sang tubig sa mga pamalay. Amo na mag-distribute sang tubig sa mga pamalay, pero ang Basiwa wala sang sufisyente nga source sang tubig. That's why nga why siya maka-deliver sang nagakaigo nga tubig sa tagsa ka mga puluyan. Ti karon kay why sa sang sufisyente nga supply, mangita sa sang supplier. Kagang supplier nga ina, amo nang ginatawag naton nga bulk water supplier, nga amo ang magatughong sang tubig sa mga reservoir sang Basiwa para nga ang Basiwa mag-distribute sini 24 hours a day, 7 days a week, wala sang interruption, with no interruption. Tiyan mo lang nakasimple ang problema, kadugay-dugay, pila na ni kabisis nato yung sulit-sulit, tinuig na ni, why man ang ginaaktuhan, why man ang fokusan sang Basiwa? Ang mga ariho sa muna diyar din, tanaw la sa Facebook Live sang Bumbu Radio. Kag basahan di mga comment lao sa mga katawhan. Para nga may baluan mo kung ano kitang problema sa mga katawhan subong. Problema niya sa mga tawo.
nga dapat kamo matag solusyon. Kung ano man tayo nagkakatabo sa management nyo, problema nyo na. Kadugay-dugay na ni nga naibaluan nyo nga ang problema kakulang sa supply sa tubig. Butangi ba lang nagkakayo nga supply sa tubig? Tanawon ta ko ang mga pumuloy magreklamo. Kung 24 hours natin nagatubod ang ilang agripo. Huwag kasi may magreklamo da. Karon masiling kamo yang satisfied kamo sa performance ang prime water. Do pareho lang prime water kag basiwa bungguon ang ulo. Kung may ulo lang ning basiwa kag ang prime water banwa daw nami bungguon no. Do nagabukal ang dugo ko yang nakabati ko sa statement sa general manager nga satisfied siya sang performance ang prime water Makaluluoy lang niya ang mga consumer sa opisyon nyo. Di pagka nag-problema, supply sa tubig, pagkatapos ang inyo yung gin-transaction, prime water. Ang prime water ay manggani magtanyag sa inyo nga mag-produce sila sa madamo nga tubig para i-supply sa mga katawan. Kailan man ang ilang gin-offer? Ay, amo nang kabudlay kung ang mga maalam nagaminango, blahaw. Ang tanan draya, mga board of directors na, puro niya mga maalam, professional ni. May abogado, may kung ano na lang da, nga kurso na tapusan nila ni. Kaya hindi ka makasiling nga wala sang utok. Mga maalam gani. Galing kabudlay ang tao banwa nga maalam nga nagapamango-mango. Mayo pa ganing mango, kay nag-aalam pa. Mayo pa ganing mango, kay makapamati payasang suhisyon, kag makita pa matutuod yang problema, kag masolusyonan pa. Pero yung mga tao nga mga maalam, nga nagapangamango, maayawan kasi ni Banwa. Daw pareho ni sila sa tao nga bugtaw, pero nagapatulog-tulog, budlay po kahon Banwa. Amo na yung basiwa, subong, budlay po kahon, nga nagabugtaw na ni sila, nga nagapatulog-tulog. Nakaibalo na ni sila sang problema, nga ang problema, kakulang sang supply sang tubig. Kapila na nila nasulit balik-balik, sirang plaka na gani balik-balik naton diri. Nga amo na yung problema, kulang sa tubig. Kulang ang supply. Kulang ang supply. Kay balo na ni sila galing, kaya mo nang siling ko, budlay niyang tao nga nagabugtaw, pero nagapatulog-tulog, kay budlay pukawon. Budlay ng tao nga mga maalam, nga nagapamango-mango, kay bisan ano mo yakapaintindi, bisan kay balo na sila nga munang insakto, kay kumo nagapamango-mango sila, hindi gina sila makaintindi. Kay nagpamango-mango mo. Ikumpara sa tao nga mga mango nga ginapaintindi mo, dugay mo nga paintindi sa tinuig mo nga mga pagpaintindi. Sa uli makaintindi gina? Kama kasi nga ituod no, sakto gali mo nanong nagminango man ko sa sulod sang napulo katuig man. Amo ni galing problema. Pero mga tao nga mga maalam nagapamango-mango, malabutan na napulo katuig basta siya, hindi inaamo ang problema. Solusyonan tanan ng problema. Mamana kita sa pamanahon tang prime water. Kaya muna ang pinakamayo nga solusyon ugay na ganida. Ang pagpamana nyo sa prime water, hindi niya nga tungod nga gusto niya masolusyonan ang problema sa katawan. Nagpamana kamo sa prime water tungod sa inyo personal ng interest. Personal interest na nagkwanda ang amo na nagpangibabaw ang inyo personal nga interest. Hindi nga interest sa katawan pag ginugay na gani ka mo dati pila na katuig nagpakasal ka mo sa prime water ti anong natabuaw nagpalakpak ng mga consumer kay nag-ayon na ang inyong nagtarong ng inyong serbisyo sa mga katawan ay pag ginugay gani ka mo da Ario, paano mag-success nga iya barangay sa Filisa Filisa gatubuda sa Amon alas 12 sa gabi
magtubod 4 AM wala na. Oh. Ti arabaw ariho. Oh. Basiwa General Manager Mona Dia Hardin, ariyo, may taga Barangay Felisa ho. Sinya, paano mag-success, nga masiling ka successful, maayong performance sa Prime Water, kaya nga sa iya gani barangay sa Felisa, gatubod da sa amon, alas 12 sa gabi, alas 4 sa kagahon, wala na. Hasta na na mag-adlaw, wala na sang tubig. Ti paano abi ka makasiling, abi General Manager Hardin nga successful kag mayo ng performance ang inyo nga pag-evaluate sa Prime Water, mayo gid. Ay daw kuan daw nagatinarso kita gini daw nagakuan na daw nagaininto anay kita diri haw. Siling sang isa pagidriya bumbudan daw wala na ini katapusan. Nga problema kahit yun lang gali isang eleksyon ang pagdula sang COVID, okay lain man niya sa COVID sa COVID din niya. Okay? Good noon bumbudan diri sa Villamonte matubod 4 AM hasta lang 7. Ini mga kabyanan sentimiento sa mga konsumidores, hindi lamang sa isa ka barangay, kagay na to Gardenville, Barangay Tangob, may problema man gali sa Barangay Felisa, Barangay Handumanan, may Barangay Villamonte pa. Amo-amo lang ang pattern, banwa, matubod lang ang tubig, alas 12 sang tungang gabi. Hasta lang sa kagahon, hasta lang alas 4, meron hasta alas 6. Nga! Amula ng tubig, amula ng oras nga wala sang damo nagagamit sang tubig mo. Subot si ganon, kay hindi damo nagagamit sang tubig, dako ang dako ang pundo sang tubig, dako ang supply. Dako ang supply sang tubig. Nagapakita nga kung amula nagaling nga oras, nagasupisiente ang supply sa tubig. Pag-abot na sang gagahon, tubtob mag-aga, tubtob mag-adlaw, kulang na ang supply sa tubig. Di sa sadra pa lang yan, baka paminsan ng basiwa nga tuod, no? Kinalano na itong padamo ng tubig. Kaya hindi ya kagahon lang yan nagagamit sa tubig ang mga katawan. Bilugad lang nagagamit sa tubig. Ay, oo. Budlay po kahon, kay man, aras siya sa influensang bad spirit. Ay perti nga mga reaction sa nga pila naton nga mga kulturan. Siya amo man gani di kun kisa, higko ang amon man di tubig. Di kun kisa. Ay oo. Sa may Patricia Homes, sulod sa Santa Fe, amo man. So salos galitanan nga barangay diri sa syudad sa Bacolod, amo di ang problema sa tubig. Tapos masiling pa kita nga satisfied kita. Attorney Lorindo Dilag, ang chairman sang board. Anong mambal mo sini? O tanan di nga tao yung nagasuya sa statement sang general manager sa Basiwa ho. Nga masiling nga satisfied sa performance sang Prime Water. Kaya naghambal pa banwa. Nga ti, ari lang ko kadadlaw di sa kwan. Kaya bilang general manager, ari ko di kadadlaw sa Basiwa. Ti, kung may problema kamo, kanto lang di sa kwan. Kaya atubangon ko kamo. Ti ang pamangkot dira General Manager Hardin. Kung may problema, ti aring problema ni sa mga tao, ang tubig ganing problema ti kung magkanto na simo, may ara ka na solusyon na may bulk water supplier ka na da nga mag-supply sang sufficiente nga kadamuon sa tubig di sa Bacolod. Ang sabat wala. Di wala way manglikas ang solusyon, ti nga magsagad kay hambal yang pagkanto lang to may problema do ka angay blang daw may ara kay sang solusyon blaw. I laugh only. Magabalik kita mga kabyanan pagkalikad gilaman sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer.
Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausa sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanong? News Noontime Edition. Ika-18 na ho sa buwan ng Mayo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Commission on Elections nakapagtala raw ng ilang discrepancy sa mga Certificate of Canvass. Samantala, 99% ng mga LGUs naman nakapagsumiti na ng transition plan. International news naman mga kabombo, halos 300 na Ukrainian fighters sumuko raw sa Russian forces doon sa Mariupol. Proclamation naman ng winning senators, handang-handa na paghihigpit sa seguridad, pinaigting pa. At sa atin pang dagdag na balita sa ibayong dagat eroplano ng China na bumagsak noong Marso pa na ikinamatay ng 132 na mga pasahero sa Jaraw na binangga. At sa ating sports balita, Muay Thai athletes ng Pilipinas inasahang hahakot na naman ng gold medal mamaya para sa combat sports. Iba pang update sa SEA Games, abangan. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nakapagtala umano ang Commission on Elections o COMELEC na kumikilos bilang National Board of Canvassers o NBOC ng mga pagkakaiba sa Certificate of Canvass o COCs mula sa ilang lugar sa ginanap na halalan, lalo na sa mga boto para sa ilang senatorial candidates at party list organizations. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia na ang tabulation at yung audit group ng poll body ay nag-ulat ng ilang bilang ng manually prepared certificates na hindi raw tumutugma doon sa Certificate of Electronically Prepared. Anya, kung may kaunting mismatch sa pagitan ng mga COC na manually prepared at yung iba pa na statement of votes manually prepared at yung panuntunan ay kinakailangan daw na tumalima pa rin doon sa mismong sistema na kanilang ginagamit. Kinakailangan sundin at ipaliwanag umano ang SOV at yung source document ng COC upang mapanatag ang lahat. Nang tanungin kung ano ang maaring dahilan ng pagkakaiba, sinabi ni Garcia na maaring ito ay dahil sa ilang mga honest mistakes dahil ang mga guro na humahawak doon sa canvassing ng mga boto ay maaring masyadong inaantok na o kaya ay pagod na sa mga oras na yon. Ngunit inamin niya na mayroong intentional na mga kaso ng mismatch sa mga nakaraang halalan na nagpapaliwanag
Ipaliwanag naman ang insidente raw ng dagdag bawas sa mga nakalipas na panahon. Binigyang din ng opisyal ang dagdag bawas ay hindi naganap sa antas ng presinto kundi sa panahon na ng canvassing. Sinabi pa ni Garcia na sumasangguni na ang COMELEC doon sa iba pang mga nakakaalam nito para doon sa ilang discrepancy at yan ay dinulog sa Law Department ng Polbadi para sa tamang investigasyon. Idinagdag niya na ang mga pagkakaiba na iniulat ay may kinalaman lamang sa 5 Certificate of Canvass. Samantala, ang atin pang mga update mga kabombo, yung 99% daw ng mga LGU nakapagsumiti na ng transition plan. Ito ay kaugnay ng pagpapalit ng administrasyon. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, kaugnay nga niyan, maging ang Palasyo ng Malacanang ay patuloy ngayon sa pagkipag-ugnayan sa kanilang counterpart doon sa kampo ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa gaganapin na transition pagsapit ng June 30. Pero ang inaabangan ay pagkatapos na ng naturang proklamasyon ng mga bagong presidente at vice-presidente ng bansa bago sila formal na makapagsimula ng mga transition works, ika nga, partikular sa Executive Department. Pero sa ngayon pa lamang ay naghanda na rin ang lahat ng mga ahensya ng pamahalaan, partikular itong Department of Interior and Local Governments o DILG. At iniulat nitong si DILG Undersecretary Epimaco Densing III na sa ngayon ay nasa 99% na ng mga LGUs. Kasama na dyan yung mga sa NCR at maging sa mga lalawigan ang nakapaghain na o nakapagsumite ng kanilang plano para sa devolution ng mga basic services at facilities. At ito ay bahagi ng kanilang transition plan sa pag-turnover ng kanilang mga trabaho, particular yung mga appointees. Again din naman yung mga civil service workers sa DILG. At ayon kay Undersecretary Densinga, ito ay bahagi ng transition plans or activities para sa sunod na administrasyon, partikular yung mga bagong halal na mga opisyal. Una nga na kinumpirma nitong si Attorney Vic itong naturang kampo ni Attorney Vic Rodriguez. Attorney Vic Rodriguez ay nagsabi na kasama itong si incoming DILG Secretary Benhar Avalos. So yan, so siya na mag-take over at kapalita nitong outgoing Interior Secretary Eduardo Anyo. Na ito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Undersecretary Densing. Meron na ho kami transition team. So kung sakasakaling si incoming DILG Secretary ay ready na rin sa kanyang team na papasok sa DILG, magkakaroon tayo ng transition briefing. Pangalawa, itong transition ng ating mga lokal na gobyerno. By June 30, 12:01 noon, papasok po yung mga bagong halal na local executives, local chief executives at iba pang mga opisyalis ng lokal na gobyerno. Kailangan ho, by today, nagsisimula na po ang transition briefing or local governance assessment briefing sa mga papasok na bagong opisyalis ng lokal na gobyerno. So far, nagmo-monitoring po tayo. Merong mga LGU na kapag simula na ng transition sa susunod na administrasyon nila. Yung iba naman, naghahanda pa ng mga dokumento at nag-schedule ng turnover. Yan ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Densing dahil maliban doon sa turnover ng mga kinakailangang mga dokumento, mga pasilidad sa National Office ng DILG, syempre meron din mga mangyayari na transition or paglilipat ng kapangyarihan sa mga bagong halal na mga mayors, vice mayors, governors, vice governors at ilan pa na mga local government officials na mga bagong halal sa kanilang mga area o kanilang mga jurisdiction. Bombo Dennis, Bombo Jane. Bombo Raymond, isang katanungan lamang, gaano katagal iiral yung existence nitong transition team na ito? Sapagkat batid nating lahat na hindi naman karakaraka pagdating ng 30 ng Hunyo, talagang totally palit na agad at wala nang involvement yung transition team. Hanggang kailan sila iiral, Bombo Raymond? Well, hanggang hindi pa sila, usually, yung mga maiiwan na lamang. For example, yung mga official per department. So, kumbaga parang magkaroon ng turnover. Kumbaga parang i-explain, ibigyan ng lecture kung ano yung mga ganitong trabaho rito sa loob ng tanggapan. So, usually sa ating experience sa Malacanang, Bombo Dennis, ay nasa 1 buwan hanggang 2 buwan yung extension ng mga, kumbaga lalo na yung mga
or appointed officials at bago formal na mag-take over naman yung mga bagong appointees. So lalo na yung mga nasa level ng mga ASEC directors, yun yung mga kumbaga mas natatagalan na mapunan, Bombo Dennis. So depende na lamang kung gaano kabilis yung pag-adjust ng mga incoming na mga officials, Bombo Dennis. With that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 8 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At abangan mamaya mga kabombo, dahil kulang sa 4 na oras na lamang ho ay manunumpa na itong mga bagong senador ng ating bansa. Mamaya ho, may mga update tayo hinggil ho dyan. Samantala, Bombo International News. Mahigit 250 Ukrainian fighters ang sumuko na sa Russian forces sa Azovstal Steel sa Mariupol matapos ang ilang linggo na desperate resistance. Dito nagtapos ang pinakamapangwasak na paggubkob ng digmaan ng Russia sa Ukraine, kung saan pinahintulutan nila si Pangulong Vladimir Putin na angkinin ang isang pambirang tagumpay sa kanyang naudlot na kampanya. Kahit na naghahanda ang Kremlin na ganap na kontrolin ang Mariupol, naharap pa rin ito sa lumalaking pag-asa ng pagkatalo sa pagsisikap nitong sakupin naman ang silangang Donbas ng Ukraine dahil sa kakulangan ng kanilang puwersa. Tiniyak naman ng Kremlin na personal na ginagarantiyahan ni Putin na ang mga prisoners of war ay tratuhin ayon sa mga international na pamantayan, at sinabi ng mga opisyal ng Ukrainian na maaari silang ipagpalit sa mga Russian captives. ganap na hong 9 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan ho mamaya mga kabombo sa ating balitang palakasan. May update ho tayo sa Game 1 sa pagitan ng Miami Heat at Boston Celtics dyan sa Eastern Conference Finals. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tiwala si Senator Sani Angara na mananatili pa ring independent ang mataas na kapulungan ng Kongreso kahit iisa lamang na senador ang nahalal na nasa panig ng oposisyon. Para kay Angara, nagmula naman sa magkakaibang partido ang mga senador na bubuo sa 19th Congress at dala ang kanya-kanyang pananaw. Para sa mambabatas, ang patapos na 18th Congress ay magandang ehemplo para yan sa papasok na 19th Congress dahil naging produktibo ito, mahusay na liderato at may maayos na samahan at pagtatrabaho. Tinukoy pa ng mambabatas na sa kabila ng mahahaba at matitinding mga debate ay maari sila o marami silang naipasang batas na nakatulong ng malaki sa ating mga kababayan sa gitna ng matinding pagsubok sa ating kasaysayan dahil sa pandemya. Dagdag pa ni Angara, aktibong tumulong ang Senado sa Pangulo at administrasyon nito sa pagtataguyod sa mga programa at tulong para matugunan ang pangailangan ng mamamayan na labis na napektuhan ng COVID-19 pandemic. Naghatid na huyan sa atin sa oras na 11 minuto, makalipas ho ang alas 12 ng tanghali. At mamaya mga kabombo, may mga update tayo doon sa takbo ng ating inaabangang mga laro dyan sa SEA Games. Ano? At maliban ho dyan, may iba pa ho mga personalidad ang nakikilala dito ho sa larangan ng palakasan. Bunsod na rin ho ng malaking hamon dito sa ating mga atleta, maya-maya ho yan. Samantala, yung proclamation ng mga winning senators ay handang-handa na, no? Alamin ho natin dahil mukhang naghigpit na hurang seguridad dyan sa may PICC complex at mga karatig na lugar. May pag-uulat si Bombo Marlene Pajernos.
Yes, tama ka dyan, Bombo Dennis, Bombo Jane. Mas pinaigting pa nga ang seguridad ngayon dito sa PICC Forum 10 sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Ito ay bilang paghahanda pa rin sa gaganapin na proklamasyon ng 12 senador na ihahalal mamayang alas 4 ng hapon. Kagabi ay inilatag na ng mga kinaukulan yung red carpet na lalakaran ng mga senador mamayang hapon at hindi na rin pinapayagan pang makapasok sa loob ng compound ang mga media vehicle at may mga nakatalaga na rin ng mga otoridad na may kasamang police dog upang tiyakin ang seguridad sa nasabing lugar. Samantala, magpapatupad rin ng limitasyon sa bilang ng mga dadalong media, panauhin at kompanyo ng mga senador bilang pagsunod pa rin sa ipinatutupad na health and safety protocols ng Pasay LGU. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng mga reminders ni Ms. Charina Kong, ang Events Committee ng COMELEC. There's also the issue of IATF protocols, which from Pasay City LGU also we were reminded that we still have to practice physical distancing. That's the reason why we have to do the 50 also. In as much as it's for your safety, kami rin, we worry about you. So we hope we can work together at determining the 50-50. For the outside po, while we do when we do the actual proclamation tomorrow, you will see that meron na po tayong barriers na nakaset up. We will allow photographers on the outside barrier so they can take photos of the candidates as they do the red carpet walk. Photographers lang po yun. One camera, the COMELEC camera, will be the one that will be stationed outside and the feed will be brought in here para hindi ho tayo nagka-crowd sa labas as far as camera is concerned. So you will take your feed from the COMELEC camera. Yan yung bahagi ng pahayagan ni Ms. Charina Kong kahapon sa press briefing ang Events Committee ng COMELEC. Samantala, Bombo Dennis, ito nga yung 12 winning senators na ihahalal sa proklamasyon mamaya. Nangunguna pa rin ang aktor na si Robin Padilla, pangalawa si Loren Legarda, pangatlo Rafi Tulfo, Win Gatchalian, Cheese Escudero, Mark Villar, Cayetano, si Mig Subiri, Joel Villanueva, JV Ejercito, Rizo Hontiveros at JVS Estrada. Samantala, Okay, Marlene? Oo, linawin lamang natin sapagkat itong binabanggit mo na Cayetano, ito ay si former House Speaker Alan Peter Cayetano sapagkat nakaupo na bilang senador yung kanyang kapatid na si Senator Pia Cayetano. And yung binabanggit mo na Estrada, si Senator JB, tama ba? Tama ka dyan, Bombo Dennis. Pero ito, sa nabanggit ko na 12 mga senadora, sa ngayon, Bombo Dennis, sa mga oras na ito, ay siyam pa lang sa kanila ang nagkukumpirma ng pagdalo mamaya. Yun nga ay sina Robin Padilla, Rafi Tulfo, Win Gatchalian, Cheese Escudero, Mark Villar, Alan Peter Cayetano, Joel Villanueva, Rizo Hontiveros at Loren Legarda, Bombo Dennis. Okay, so hanggang kailan hihintayin yung kanilang confirmation? O pwede bang humabol na lamang dyan sa aktual ng aktibidad, Bombo Marlene? Sa ngayon, Bombo Dennis, wala pang binabanggit yung mga kinaukulan ng National Board of Canvassers. Pero since mamayang alas 4 pa naman, abangan natin yung mga susunod na update nila hinggil doon sa mga magkukumpirma pa na dadalo sa nasabing aktibidad, Bombo Dennis. Sige, abangan natin yan dyan. Tuto ka sa mga update, Bombo Marlene. Maraming salamat. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, sa Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita, mga kabombo. Inihayag ng Civil Aviation Authority of the Philippines na sinuspindi na dati pa ni Pangulong Rodrigo Duterte ang priority landing privileges na ibinibigay sa mga pinuno ng Estado mula pa noong 2016. Sinabi ni CAAP spokesperson Eric Apolonio na noon pang July 28, 2016, iniutos ng Pangulong Duterte na alisin ang nasabing pribilehyo at kinakailangang sundin ang schedule ng airport. Habang ang pribilehyong ito ay binibigay
ibinibigay pa rin sa mga government officials at mga foreign dignitaries at dapat anya itong gawin ng maaga. Dagdag pa niya na ang Presidente, Vice Presidente at Senate President ay may karapatan sa landing at take-off priority sa lahat ng paliparan sa bansa. Ang pahayag ng CAAP ay dumating matapos ngang i-claim ng isang piloto mula sa Cebu Pacific sa isang post sa internet na hiniling umano ni Vice President Leni Robredo para sa priority landing noon pang nakaraang buwan na naging dahilan ng flight diversions. Isinailalim na ng budget carrier ang aviator sa isang disciplinary review matapos nitong malaman na ang claim ng piloto ay walang basihan. Puro haka-haka at kapabayaan daw sa panig ng naturang piloto. Kuha pa tayo ng dagdag na ulat sa ating mga kasamahan. Yung pulis na inireklamo ng director ng Bureau of Fire Protection dahil daw sa pangmamaliit sa kanilang ahensya at iba pang mga update mula ho dyan sa panig ng PNP. May balita si Bombo Annalise Soberano. Umalma ang Bureau of Fire Protection sa ginawa ng isang pulis na pangmamaliit sa kanilang ahensya. Ito ay matapos kumalat sa social media platform na TikTok ang video ng isang pulis na may username na Rexter Dan at sinabihang relax ang mga tauhan ng BFP. Sa ipinadalang letter of complaint ni Fire Director Louie Puracan kay OIC PNP Chief Lieutenant General Vicente Danao, sinabi nito masakit umano para sa kanila na pagsabihang relax sa kabila ng sakripisyo tuwing may sunog ng kanilang mga tauhan, lalo na at galing pa ito sa isang tauhan ng pulisya. Hindi rin umano nagpakita ng pagsisisi ang nasabing pulis dahil sa comment section ay hinahamon pa ang lahat ng mga may negatibong komento sa kanya. Natunto nila ito bilang si Police Corporal Rexter Dan Tubo Manoloto ng Tactical Motorcycle Riding Unit ng Angeles City, Pampanga at tauhan ni Colonel Diosdado Fabian. Hiling ni Fire Director Puracan kay General Danao disiplinahin si Corporal Manoloto dahil ang kanyang ginawa ay isang uri ng misconduct at conduct unbecoming of a public officer. Sa ngayon, iniimbestigahan na ng PNP ang umano'y pangmamaliit ng nasabing pulis sa mga tauhan ng BFP. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, relieve na sa pwesto si Corporal Manoloto. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. That is uncalled for, so hindi natin yan palagpasin while we are all entitled sa ating mga sariling opinion, but we have to be sensitive also considering na nandun kami sa family nga ng DILG. So this case is now being investigated and corresponding disciplinary action shall be imposed against that personnel if proven na nagkaroon talaga ng pagkakamali yung ating pulis. Yes, I understand he was already relieved by his immediate supervisor pending investigation. Si PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 20 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Labor groups hati naman ang opinyon sa lumabas na ulat na inalok ni Presumptive President Marcos. Sina dating Labor Chief Laguesma na pamunuan yung Labor Department at iba pa hong mga personalidad ay kinukuha nga rin upang maging kalihim ng iba't ibang tanggapan. May balita si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Jane, hati nga yung opinyon ng mga labor groups dito pa rin sa umano'y pag-alok ni Presumptive President Bongbong Marcos sa ilang mga personalidad sa kanyang gabinete. Kabilang na dito itong si dating Labor Secretary Benny Laguesma at si Susan Toots Ople naman na maging bahagi ng kanyang gabinete. Para kay Alan Tanhusay, itong tagapagsalita ng Associated Labor Union Trade Union Congress of the Philippines or TUCP, ay sinasabi nilang mayroon na raw silang nakikita noon pa
na itong performance nito, yung siya yung naging dahilan daw na dumami yung manpower agencies, yung tinatawag na ENDO or contractual workers. Pero ayon kay Tanhusay naman ay baka mayroon naman daw bagong matutunghayan dito sa kung sakaling maging labor secretary itong sila Guesma. At para naman sa kanya itong si Susan Toots Ople na ikinukonsidera nga na pamunuan itong Department of Migrant Workers ay nakakasiguro naman daw itong mga labor leaders na itong pagtatalaga ay talagang magtatrabaho daw itong si Toots Ople dito pa rin sa Department of Migrant Workers. At sinabi naman nitong si Jerome Adonis ng Kilusang Bayo 1 na itong si Bienvenido Laguesma ay sinasabi niyang pwedeng lumala yung hinaing nila dito pa rin sa kontraktualisasyon. Pero para sa kanya, si Toots Ople naman ay okay daw para sa kanila na pamunuan itong tinatawag na migrant workers, Department of Migrant Workers. At si Toots naman daw ay may advokasya talaga sa kapatid nilang itong mga OFWs at pwede naman para mas lalo niyang magawa daw yung kanyang gawain, lalo na yung pagprotekta dito sa mga kababayan natin na nasa ibayong dagat. Itong si Laguesma ay naging labor chief mula 1998 yan hanggang 2001, habang itong si Ople naman ay dating anak ito ni Senate President Blas Ople na dating Labor Undersecretary. Kahapon nang kumpirmahin ni itong tagapagsalita ni Presumptive President Marcos na si Attorney Vic Rodriguez na ito nga kinausap na ni Marcos itong dalawa para pamunuan itong dalawang department dito pa rin sa kanyang gabinete. At kaugnay niya narito pa ang tinig ni Attorney Vic Rodriguez. Ating selection process tuloy-tuloy. We're still searching, and just before he left for his much-needed vacation, may kinausap si President-elect Bongbong na dalawang personalidad at they're still in the private sector at naging mainit naman yung pagtanggap ng dalawang personalidad nito, subalit humihingi lamang ng konting oras upang magnilay-nilay, pag-isipan yung alok ni President-elect Bongbong at konsultahin yung kanilang pamilya dahil kagaya nga ng sinasabi namin, when you're doing so well in the private sector, medyo yun ang nagiging challenge na imbitahin sila na magsakripisyo at tumulong dito sa ninanais nating nation building at magsilbi bilang mga gabinete o dili kaya opisyal ng parating na pamahalaan. So, tuloy-tuloy yung kanilang pakikipag-usap sa ibang pang personalidad. Pero yung una nang lumabas na listahan ng sinasabing kasali sa gabinete ay itinanggi nga yan ni Attorney Vic Rodriguez at abangan na lamang sa mga susunod na araw yung listahan kung mayroon silang ilalabas na bago. So, bali apat na itong mamumuno sa ilang departamento kabilang na itong si Davao City Mayor at ngayon ay Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio na pamumunuan itong DepEd, habang sa DILG naman itong si dating MMDA Chair Ben-Hur Abalos. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Oras natin sa buong kapuluan 25 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Kuha na tayo ng balita mula sa atin hong mga kasamahang himpilan dahil 4.7 million pesos na halaga ng shabu nasabat ng mga otoridad dyan sa Cebu. At ito pala ay isang regional high level o high value individual. May update ang Star FM Cebu. Sa kulungan ng bagsak ng isang regional level high-value individual matapos ang isinagawang buy-bust operation na masakop ng Station Drug Enforcement Unit kagabi sa Cipadilla Street, Barangay Dulo, Fatima, nitong lungsod ng Cebu. Nakilala ang naaresto na si Brian Duelo Hostol, 20 anyos at residente ng nabanggit na barangay. Nakumpiska mula kay Hostol ang 700 na gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakalaga ng abot sa 4.7 million pesos. Tikom naman ang bibig nito kung saan nanggaling ang mga nasabat na droga.
Inihayag pa ni Police Lieutenant Arnel Ancheta, deputy ng Mambaling Police Station, isa pa umano ang suspect sa mga dealer ng mga shabu. Posible rin umanong may koneksyon ito sa naaresto sa mga naunang buy-bust operation. Bale, ito yung follow-up operation natin. Samantala, patuloy pa ang isinagawang follow-up operation ng mga otoridad kaugnay nito. Nahaharap naman ang naarestong suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Naniniwala ang mga imbestigador ng Amerika na sadyang binangga ang bumagsak na isang flight ng China Eastern noong buwan ng Marso. Ito ang pinaka-deadliest air disaster sa dekada. Bumiyahe mula sa Kunming patungong Guangzhou noong March 21 ang China Eastern Flight MU-5375 nang bumagsak ito mula sa taas sa 29,000 talampakan patungo sa gilid ng bundok na ikinamatay ng lahat na 132 pasahero. Ang tinatawag na black box flight data recorder na nakuwang muli mula sa site ay ipinadala sa Amerika para sa analysis. Naniniwala ang mga opisyal ng Amerika na ang kanilang conclusion ay sinusuportahan ng katotohanan na ang mga investigador ng China sa ngayon ay hindi nagpahiwatig ng anumang mga problema sa sasakyang panghimpapawid o makontrol sa paglipad na maaring magdulot ng pag-crash at kailangang matugunan sa mga susunod na flight. Parehong tumanggi ang US National Transportation Safety Board at Boeing na magkomento sa investigasyon. Ayon pa sa isang ulat, ang mga investigador ay walang nakitang katibayan ng kahit anong abnormal, sabi yan ng Civil Aviation Administration ng China. Bombo Sports News. Nakuha ng Miami Heat ang Game 1 sa Eastern Conference Finals matapos na talunin ang karibal na Boston Celtics sa score na 118-107. Sa first half ay hawak pa ng Boston ang banse pero pagsapit ng second half ay doon na dinomina ng Miami ang naturang laro. Sinamantala rin ng Heat ang kawalan ng starters na sina Al Horford at Marcus Smart sa Celtics. Si Smart ay dahil sa injury habang si Horford ay bunsod naman ng health protocol issues. Sa panig naman ng Miami, hindi pa rin nakakabalik sa laro ang all-star guard na si Kyle Lowry bunsod ng kanyang injury. Nanguna sa panalo ng Miami si Jimmy Butler na nagbuhos ng 41 big points. Sa kampo naman ng Celtics, nagtala ng 29 points si Jason Tatum. Ang Game 2 ay gagawin sa Biyernes doon sa home court ng Miami Heat. Samantala, itong Muay Thai athletes ng Pilipinas ay inaasahan daw na hahakot din ng mga medalya dito sa nagpapatuloy na combat sports dyan ho sa malaking sporting event na ating inaantabayanan. May ulat ang Bombo Radio Butuan. Umaasa ngayon si Muay Thai International Technical Official Arnold Kiambao na madadagdagan pa ang naibulsan na mga gold medals ng dalawang Pinay kahapon para sa Muay Thai competition sa SEA Games. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Kiambao na malaki ang tsansang makukuha ng mga Muay Thai athletes nasasala ngayong hapon sa kanilang mga combat sports kung saan dito makikita ang matinding bakbakan. Matatandaan kahapon nakakuha ng medalyang ginto sa kanilang pagsalang sa unang kompetisyon para sa Y Crew My Y all-female event. Sila Islay, Erica Bumugao at Richen Yosores. Mamayang hapon naman ay mas matinding bakbakan ang magaganap dahil ito ay combat sports na at umaasa si Kiambao na magiging patas sa kanila mga judgment ang mga hurado, lalo na't kinakatakutan ng ibang bansa ang mga Muay Thai athletes mula sa Pilipinas, pati na rin yung mula sa Thailand kung saan nag-originate ang nasabing laro. Ating pakinggan si Muay Thai International Technical Official Arnold Kiambao. Scoring criteria nila is gracefulness, yung proper traditional costumes, tapos cinematic performances, perfect application of techniques, uniformity. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Butuan, Bombo Kevin Linaak para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1, Basta Radio, Bombo!
At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! 33 minutos na kaligad sa tayong na alas 12. Bago lang nyo nabatean ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, aton na pagkakwaon ang dugang pangama reports sa aton ng mga field reporters. Kag subong man, dugangan naton ing pagtalakay sang problema sang aton mga kuturan sa tubig, no? Sa Basiwa. May nagpadala di sang video, ipakita ko karon dugay-dugay. Para ini pamatuod gid General Manager Hardin nga kung naghambal kaya nga satisfied kamo iya sa performance ang Prime Water. Suli naman niya sa nagakatabo, sa aktual nga nagakatabo iya sa mga konsumidores. Kaya ipakita ko karon dugay-dugay ang actual video sang tubig nga halin sa gripong ginpatubod kagahon kung ano ang itsura niya, no? Anong itsura niya? So sa pagadugangan naton sa aton nga pagpanumbalik. Standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa mas nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo,
O paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Pabalik na mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. 11 minutos ang nabilin kamagadangat kita sa tagnang launa sapon. Kaupod naton mga kabyanan, mga kabumbo sa Piak Galinya, ang barangay secretary sa barangay Maaw, si Ma'am Mary Grace Miraveles Gonzaga. Nasa Piak Galinya. Makuha kita sang update, may kantanan sa sining nagkalaigo sang kilat nga mga tapasiro dira sa Maaw kahapon sang hapon. Sa Piak Galinya si Ma'am Mary Grace Gonzaga. Mama yung udto upod mo karon sa Piak Galinya si Bombo Daniel. Mayong udto, ma'am. Mayong udto, Bombo Daniel. Ma'am, kumusta na ang update sa latest medical bulletin? Bisang mga nagkalaigo sang kilat, ilabi na gitong isa nga daw kaseryoso gito sang sitwasyon niya gapon, ma'am. We're happy to inform kamo, Bombo Daniel, nga ang out of the 11 naton nga victim kagahapon, na-discharge na ang siyam. Tapos ang duha, atong hambal naton nga do medyo critical siya kagabi, pero ang hambal sang family diri kagaina kay ang watcher nga isa nakapuli, daw nakasuka na siya, daw nagka-conscious na siya. Ara sa Riverside. Tapos ang isa naton pagid is ara subong naka-admit man sa Silay Regional Hospital. So actually, Bombo Daniel, Ari, kami diri subong sa Puro Hacienda Concordia, nag-visit kami sa mga victims, no, kag nagdulong kami sang jutay nga ayuda kaupod ang aton nga City Social Welfare Development Office kag si Councilor Andrew Torres. So Ari, kami diri subong pangamusta sa ila. Okay, very good, no? Ini mga unsin nga nagkalaigo, mga tapasiro ginislatanan, no? Yes, Bombo Daniel, nagkarga lang sila kagapon actually. Do tay ang tapas laban sila sang karga na sang tubo sa truck. Okay, mga amuning tawagalin mga karga tapas. Yes, sir. Mga pangayaw ni sila, ma'am? Hindi, sir. Mga taga-dirigi na di sila sa Hacienda Concordia. Okay. Ano ang may assistance man nga natag ang ilang ang nagkontrata ni sila ang tag-iabis ng asyenda? Nang amo pa na siya subong actually, Bombo Daniel, ang pag-istoryahan no kung ano ang iya nga mahatag para at least madugangan ni barangay, ano ang mga counterpart ni barangay sa iya man nga ihatag sa iya nga mga tawo. So as of the moment, wala pagid kami kaatubang sa tag-iya or ato ang daw contractor na siya kuno Bombo Daniel mo do truck with men na siya ang tawag. Okay. So iya na siya, so ay pagid namon personally na istorya ang contractor kung ano nga help ang ma-extend niya sa sini nga mga biktima. Okay, ang may direct nga relasyon amo ang contractor kag ang ini mga kartaps, no? Kay yes, sir. Ang tag-iya sa asyenda
ang iyang ang iya sindi ang concern man lang, ang iyang koneksyon dito man lang niya sa kontraktor. Yes, So sir. ang may yes, direct iyang nga may arasang liabilidad or may arasang obligasyon, may moral responsibility amo ning kontraktor. So baling correct, kontraktor Bumbod taga dira Daniel. man, ma'am? Yes, sir. Taga-Diriman siya, Bumbod Daniel. Okay, sige. So do pirmi lang may nagakatabo nga gakakilatan dira sa silang area diri sa Bago, ma'am? Yes, Bumbod Daniel, kay isang last may-ari, man ta diri nga na anhan, no, may-ari, matagani diri time nga napatay kita tong sa Bigunya naman sa Piak. Kay do ka open, gid bisang field, sang tubuhan diri namon na Bumbod Daniel, do uwaay, gid siling bala nga kung may ulan, makapasilong kag dayon or may balay gid ka dayon nga makatuan kag mapasilungan. So ang in case sa case of sini nga mga tapasero kag kargador sa dalom sila sang truck nakapanago kay di amo na siya kumbaga ang immediate nila nga ma-consider nga shelter nila or shield nila sa kilat, pero unfortunately na igo sila gihapon. Amo gani sa nagligat to nadumduman ko to nagapasilong man to sa dalom sang truck mo nga may Yes, napatay ito gani. Yes, do amo na gani ang panugyan subong nya kun ara kamo sa field, may ara kitabi sa field kag nagapinangilat imbis nga magpasilong sa idalom sa truck mas likawan pa gani ini kay daw kun ara ka sa open field kun ang truck lang yang may pinakataas nga structure sa nasa bitang area, definitely mo ginang unang iguon sang kilat. Yes, oo, gani, Bumbod Daniel. So, lesson learned din sa ilaman, Bumbod Daniel, kay actually kung maglagaw kami sa mga purok, mag-discuss kami party sa mga disaster, ina sa gina-inform, nga once gani mag-ulan, ari sa mga tapas-tapas or sa open field, hindi na pagulaton nga magtudo pang ulan kag amo pagpasilong. So, lesson learned din tanan di sila, Bumbod Daniel, ang mga tapasero diri sa Concordia siguro. Amo gani, ma'am, naglibot ka mo, nagatag ka mo sang gilayon nga, yes, Bumbod Daniel. Nga assistance. So, bali, ano mga assistance ininatag nyo, ma'am? May ara ang city financial, tapos ang aton nga di sa social welfare office may ara sila nga mga food packs nga panghatag kag kagabi nakahatag naman aton nga Kapitan Jovito Gahato na dutay man nga financial assistance sa mga members nga nabilin dito kagabi sa hospital. Ila pakaon panyapon and ang barangay council namon magahiwat ng isa ka special session buwas nga adlaw para i-discuss no kung ano pa ang mabulig namon sa mga sini nga mga biktima. Okay. So hopefully makakam up man sila sang mga ano kay ti ano tani namon kay ti among ini nga mga tapasero kag kargador medyo malawigan sila siguro Bumbod Daniel sa ila pag-recover. So amo na siyang amon nga pagatuunan kung paano namon sila buligan in the duration sang ila nga temporaryo nga pagpahuway sa ila nga pag-ubra. Ti mayo man okay daw kadasig mo lang mag-responder ang barangay Maaw. Oo, so gani man Bumbod Daniel. Ti makabulig ni sa dako sa sini mga karga tapas no nga nahulan tungod sa sining pagpangilat hindi man hindi kagustuhan naton way si may nagusto sini pasalamatan na naton wala sang may nadulaan sang kabuhi kag subong naka-recover na tong isa nga amo tong sa Riverside, ma'am. So we are praying sir kay ang last to ato kuno daw nakasuka siya kag daw nagbalik iya nga consciousness, so hopefully madire-diretso ang iya nga pag-recover, pero ang last namon nga hambas ang relative is pero ara pa siya gyapon daw sa ICU, pero hopefully ara nang iya nga consciousness, so ga-pray na lang kami nga magdiretso iya nga pag-recover. Sige, lastly ma'am, basi may ara ka panawagan sa mga kauturan naton sa Maaw kag ilabi na gid sa mga sa pamilya sa sining mga nagkalaigo sang kilat kagapon. Ako nang Bumbod Daniel nagapasalamat gid ko sa pag-immediate gid nga pag-respond sang aton nga mga staff sa aton nga barangay health center, no, ang aton nga mga staff man sa barangay sa pagbubulig gid karga sa aton nga emergency vehicle sa aton nga Mavro Bumbod Daniel nga dasig man nga nag-lend sang ila service nga para madulong ang aton nga mga pasyente sa Bago Hospital. So madamo gid nga salamat sa tanan-tanan nga nagbulig sa amon kagapon. Okay, regards lang ko na ma'am sa kay Kapitan Jovi Gahaton. Okay, paabot ko Bumbod Daniel, paabot ko. Sige, salamat gid ma'am. Okay, madamo nang salamat. Si Mary Grace Miraviles Gonzaga, no? Gonzaga na siya, Miraviles iyang iyang middle name. No, sa barangay secretary sa barangay Maaw, Bago City, no?
no, Mary Grace Miraviles Gonzaga. Okay, 3 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa, maayo man no ang barangay Maaw kag ang syudad sa Bago kadasig lang sa pag-responder nila kag paghatag sang assistance. Kag ginatan-aw pa nila karon ang paghatag sang continuous abing assistance samtang hindi pa makaobrang ini mga nagakarga tapas no nga mga pumuluyo dira nga nakilatan ti mga 11 ini sila tanan kabilog, hindi man ni makabalik dayon sa ilang trabaho basi pinapaka mga inadlaw kag recover sila kag makabalik sa ilang pagpangarga sang tubo. Ati amo nang kuan amo na ang siling natong bala nga way tamay ginapangayo ning mga aksidente kay ti anong tawag karong kay naigo sang kilat ang truck nga ginapasilungan nila. Ang maayo lang diri kay wala gid sing may napuruhan sa nasambit yang pagkaigo sa niya kilat. 2 minutos na bilin ka mga dahat itas tagna nga laon dali gilang Bumbo Kim daw kay daw ang akon bala nga kwan ang akon bala nga ang akon nga kalag daw ga kundinar sa sining issue sang basiwa. Although nga natapos ko na to kagina, pero gusto ko lang ipakita ang video Bumbo Kim sang gasalod sang tubig diri sa may Kalong-Kalong Airport, no? Nagasalod sang tubig, tanawan nyo bala banwa kung ano ang color sang tubig. Kag hambalan nyo ko abidayon nga successful ang operation sa Basiwa kag Prime Water. General Manager Monadia Hardin, tanawan ni abi ang iring itsura sang tubig. Kaya ang aton ginambal diri ni ulo istorya lang or na batian na naton. Actual ini nga may ari padala sa nga video, no? Araw tanawan nyo banwa kung ano ang itsura sang tubig nga ginatubod sa inyong agripo. Sa tagsa ni kakagahon ang nagakatabo ginawa pakulat sa tagbalay nga magtinaw, pagkatinaw isla naman nila balde nga magsalod sila sa tinaw ng tubig. Kaga bantayan na nila kay hindi man gyapon makakumpiyansa nga nagtinaw na nga tayo na. Basi pagkadugay-dugay nagabalik naman sa pagkalubog. Ti imagine nyo banwa. Sa amo na iyang sitwasyon sang tubig ini aktual makita nyong video, no? Airport Subdivision, Barangay Singkang, leman ng Kalong-Kalong, no? Sige. Sa Airport Subdivision gali, no? Barangay Singkang, Airport Subdivision, Barangay Singkang. Tanawan nyo banwa, no? Ang tubig nagatuwod, ginasalod sa balde, itom. Ang iban to yan, nagasiling nga daw tsa, hindi ka nakamakasiling nga tsa, kundi kapi na gindi iniya. No? Native nga kapi. Kulang na lang butangan isang creamer, kaga pagkatapos butangan mo sa kalamay, kag timplahon, initon mo na lang niyo, may libre na nga kapi. Di satisfied ka mo, banwa? Satisfied ang basiwa? Araw-araw na nga, Kung nagsiling siguro si General Manager nga Monadia Hardin, kung nagambal sa siguro nga, yati sa aton nga mga kulturan, pasinsyagid kay sa gyapon ang tubod sa tubig, medyo gaitom-itom, kag daw pila lang ka oras ang tubod sini magkagahon, pero ginatingwaan ginamon, subong sa ubos sa amon masarangan, nga ma-improbar ini upod sa Prime Water. Kay sa dili madugay makaangko na kamusang nga tayuyon nga pagtubod sang tubig kag matinaw nga tubig sa inyo tagsa ka mga balde nga nagatubod. Di na magsiling nga satisfied man daw okay man ang performance sang kwan sang Prime Water. Kami sa management sa Basiwa bilang general manager ma-monitor kami kag i-evaluate ang ila performance. Ti arabi i-evaluate nyo abi ni nga nagagawa ang itom nga tubig, paano nyo ni i-evaluate abi? Pagkatapos sila nga makita nyo na ang ining itsura sa tubig nga ginasalod sa balde, ihambal abi nga mayong performance base sa inyong evaluation, kay para husgahan kamo sa mga katawhan nga bulag kamo inyo iya kag nagakatulog kamo kag nagadamgo lang kamo sa paghambal iya nga mayo ang performance ang Prime Water. Kaga Subuman, Bacolod City Water District.
3 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alauna. At diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. This time magkuha na kita sa dugang report upon sa ito ng mga field reporter. This time kuha na ito ng report ni Bumbo Carla May Defensor. Sa piyak nga linya, Bumbo Carla, please come in. So, pagpasalamatan sa Bumbo bitaw Carla. personnel, Bambadan. Go ahead. Yes, sa Bambadan. So, pagpasalamatan sa bitaw personnel, no, ang mga naga-actual gid nga naga-ubra bilang isa ka traffic enforcer diri sa syudad sa Bacolod. So, pagpasalamatan ini sila kung iga-retain ini sila sa gihapon sa binida sa administration a Bambadan kini sa nahibaluan na nato, no, na proklamar na ang bag-o nga mayor sang syudad sa Bacolod. Tiini abang badan ang hindi nga mga nagaubra sa bitaw ay tiini sila ya sa administration, tiini sila ya ni Mayor Bing Leonardia gin na pang-hire abang badan, no. Ti gin na kuha nato ng reaksyon sa bitaw abang badan regarding diri, no, sa information naton nga nakuha nga igaritin ang mga actual gid nga nagaubra abang badan sa bitaw. Susuno kay retired Police Staff Sergeant Dennis Perma, spokesperson ini isang bitaw Bambadan, so ikalipay ini nila, no, hindi nga balita at Bambadan, pero sa subong wala pa gid ini sila formal gid nga information nga kung ano ka matuod nga iga-retain ang mga actual gid nga nagaubra sa bitaw Bambadan. So pagkapasalamatan ini nila kag ginahulat-hulat man nila kung ano man gid ang maging desisyon sa bagong administrasyon diri sa syudad sa Bacolod Bambadan. Bumbo Carla. Yes, May Bambadan. ara guro ma-retain pero may ara guro nga basi makakasgid. Yes, amo gid gani Bambadan, no. So amo man ang Kahit ginapa. taga naman tuligwa ang sanguna nangin traffic enforcer nga nakakasman sa magkambyo administrasyon. Isang sila nga pagkampanya na nga daan grabe man tong kampanya nila nga makadaog si Albi Benitez. Kadi tagaan mas lasang nga tsansa man nga makabulos naman. Amo gigani Bambadan, no. So hindi lang sila magsaligid Bambadan nga hatanan sila daw nga ma-retain. Siguro ang iga-retain gid siguro Bambadan ang mga regular gid mismo sa bitaw, no, ang mga naga-ubra gid mismo sa bitaw Bambadan. So amo ni nga ton sini nga pagahulaton kung iga-retain man gid ini sila o kon na paga-islan ini sila Bambadan. So Bambadan, pamatian nato ng pahayag gikan kay Sir Dennis Perma. Nang sa amon sa side sang bitaw wala pa man kami informations about dira, but may mga nabatian naman lang kami nga mo sila ang statement sang incoming nga mayor nga hindi nila pagkakaso ng aton nga mga traffic enforcers, specialist those nga nagatrabaho, no. Sa amon to, so ang comment namon is nagpasalamat gid kami kung ma-retain ang aton mga traffic enforcers nga nagaubragid, no. Kay siyempre tanaw ba display sila madulan sila trabaho. So ang sa administration sang bitaw sa pamunuan ni OIC Francis Wen, mo na siya ang statement na mo ramon nga panindugan dira is pasalamat kami sa incoming administrations kung matabo gid man ang nga ginapromisa nila sa aton mga traffic enforcers. Nga namon sa mga may nag-inform naman sa amon nga mo sinama actually wala pa official communications from the incoming administrations nga mo sina. So maybe siguro ang amon nga stadling nga subong nga ginapobral namon tao kay may ara pa kita until June 30, no, nga nagaya siya nga term, no, sang office sang aton ni Mayor Bingkag sang ning outgoing administration until June 30 pa. So gina-encourage gid namon mga tao every now and then ang amon nga operation head nagalibot gina sa including sa mga officers, mga staff namon din ginalibot kinamon ang mga tao pag gina-inform gid sila nga they have still until June 30, no, to perform their duty, no. Yes. Sa ako, no, because nga ari pa man kita wala pa man natapos ang atong termino, so mas tipot lang tatag maubra nato sa Mayo, no, may ara man gid retention o kun wala may ara pa ta until June 30, no. So ubra lang, no, pag panagida ng
nagpagstaan do di ko gid ma-express ka term da pasalamat man kita kung in kaso man gid nga i-retain gid man ang mapasalamat gid kita kung in case nga ma-retain gid man kita sa atong trabaho. Mo lang gid siguro. Yes. No? Then ano gid best effort lang kag trabaho lang gid until nga kung in case nga replacean kita it's the part sa aton nga yes Okay. Kung badan, ang napakayagi kan kay Sir Dennis Perma, spokesperson Pero sa definitely, Bitaw. bumukar lang. Yes, Ang head Ma'am Badan. siguro ya pag-islan gina kay di ko bago administrasyon mga heads ginapang islan gina mo. Among gigani abang madan no. So amo ni ngaton sa nga ibaloon kita po madan no. Kay after June 30 amo ni ngaton sa nga paggabantayan po madan kung ano ang mga bag-o nga magapungko for example dira sa Bitaw abang madan kung ano baging yung mga task force ang mag-idugang diri sa syudad sa Bacolod po madan. Yes, abang madan idugang na lang ini nato no ang 8 focus crimes sa Western Visayas. So nag-decrease o nagdugo abang madan no for the first quarter sang 2022 bombadan. So ang Western Visayas mayara sa ako na kontinyo ang paging ang status nga peaceful bombadan no. At ang 8 focus crimes nag-decrease sa 12.74 o kung 91 incidents ang in-decrease bombadan. Sa first quarter sang 2022 naka-record sang 623 cases. Nag-lower ini siya kay tungod nga ang 2021 mayara sang 714 ka mga 8 focus crime o kung mga incidents ka nagluntad last year bombadan. So ang ini nga 8 focus crimes bombadan sa ilalom ni mayari isang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, carnapping, motor vehicle kag carnapping motorcycle bombadan. So sa record sa 8 focus crime do ang theft diri amo ang mayara sa nga padamo-damo nga insidente bombadan. So yari ang mga data o kung data bombadan sa 8 focus crimes sa Western Visayas. So kung diri sa Negros Occidental, last year mayara sang 161 cases. Sa subong nga tuig bombadan mayara na lang sang 145 cases bombadan. So sa Bacolod City, last year mayara sang 70 cases. Sa subong 71 cases sa bombadan. So may nagduga nga isa, pero isa lang man gid ya bombadan no. So amo na subong ang 8 focus crime ko ng data sa Negros Occidental kag Bacolod City. So bombadan all in all di 12.74 ang gitubo no sa mga insidente sa 8 focus crimes sa bombadan sa Western Visayas. So bombadan papatiyan nato na pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So far ma'am no sa 8 focus crime nato nung first quarter of 2022 nagnubo siya kumpara sa first quarter of 2021. Sa subong nga 2022 may ara lamang kita sang 623 kag sang 2021 nga first quarter 714. So nagbubo kita sang 91 incidents o kung equivalent to 12.74%. Sa pag-abot sa 8 focus crime no, may pinakadamo diri is Negros Occidental and Iloilo Province. Pero halos tanan ini nga mga probinsya nagbubo ini sila except lang sa Capiz na may pagtaas ng 14 incidents kag sa Bacolod City nga isa man lang ka insidente. The rest ng mga provinces and cities nato na nagtupo. Pag-abot diri sa sa mga crimes no nga nagkalatabo, tanan ini na naglubo man no. Ang pinakadamo lang diri ang aton theft no. Theft mga 164 no. Amo ning pinakadako. Pero ang aton murder nagbubo man no, aton physical injury, ang aton nga rape no, ang aton nga carnapping nagbubo man no sa carnapping ng motorcycle, sa carnapping ng motor vehicle, may pagtaas pero isa man lang sa insidente. So far nagapakita ini nga maayo ang effort nato no about sa crime prevention naton and we need to sustain this no hasta matapos ang tuig. Sa aton mga kapulisan, ang aton nga Regional Director, Police Brigadier General Frini Dongbo, nagpasalamat gid no sa ilang effort. Kung sabihin na kung gitungod sa ila wala naton ini na achieve ang ining ang ining success no. Kaga tuloy-tuloy lang no ang aton nga effort para ma-maintain pa naton ang aton nga mga areas of responsibility nga ini mangin malinaw kag katawhan. Bombadan so mo to ang napahayagikan kay Police Lieutenant Colonel
Arnel Solis regarding sa 8 focus crimes sa Western Visayas, Mamadan. Aha. Tinagnumugid man ang krimen tungkol sa pandemic, guro na eh. Ati dabang madan no kay ti isang sinilang lang man kita nga tuig na nagabalik-balik na sa normal Mamadan. So bantayan nato lang madason nga quarter Mamadan kung kamusta ang monitoring sa aton sini nga mga kapulisan Mamadan. Okay. Mamadan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. By the way, update sa COVID-19, alert level 1 na ang may additional nga mga lugar nga ginpedal sa alert level 1. Ini ang pagwa no amo ni ang pagwa nga executive order ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson no nga sa karon ginabutang ang city of Sagay, Victorias, Lacaluta, kag ang kabanwanan sang Ibi Magaluna, Pulupandan, San Enrique, kag Candoni, no? Sa idalom sa COVID risk alert level 1. Ang iban nga mga LGU sa Negros Occidental nagapabilin sa alert level number 2. 14 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa, magabalik kita pagkaligid lamang sa pinaka mga importante nga mga panumdom. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic
organic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na. Pabalik naman kami sa ito ng pangalaga diri sa Palatuntunan Bumbuana Isaudto. 19 minutos na kiligat sa tag ng ilauna. This time mga kabinan ko ano to report ni Bumbo Dennis Robica. Ano ang mapayag ni Mayor Tongson sa syudad sa Mamaylan. Ini may kantanan sa may kantanan banwa sa sining asod-asod nga mga engkwentro nga nagaluntad sa tungat sa mga rebuilding NPA kag subungman sa aton nga militar. Sa piyagan niya, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Como Daniel, sining mga nagkanabo nga mga sunod-sunod nga mga enkwentro dito sa mga syudad sa mga Maylan, no? Pinaka-latest tong before sa few days before sa election mo dana, nga may napatay ito galing isa 16 years old, no? Nga membro sa New People's Army. No? Kaya sa mga syudad sa mga Maylan, mostly dati ang duwada ka barangay nga muding na tudlo lang ito daw infiltrated sa NPA kaya di rin nagluntar ang enkwentro mo sa barangay Buena Vista na kag barangay Karajuan, no? Kaya yung duwa ka mga barangay bumudan mga nabukid na gindi, no? Nga barangay sa syudad ya sa Mamaylan, Bumbo Daniel, no? So sa kay Mayor Raymond Tongson ang alkalde sa syudad sa Mamaylan nga siya tini man nagkalabo nga may enkwentro siya si Banwa yati hindi maginis ning makabig nga alarming or makatublagid sa general nga kunabi senaryo or kaintangan, no? Sa nasabit ya nga syudad, no? Kay ning senator ni mga nagkwentro iyang mga area mga nabukid na nga porsyon sa Himamaylan, no? Kasi ganiti pinaka-latest ganiti kontrolado man ganito sa militar man, no? Ang senaryo, no? Before one kita conduct ya sa election por siya kung may mga kaangay sining mga insidente ganiti mga makonsidera man na bumudan nga mga isolated cases walang, no? Kag sa part ng LGU ya piyati ining mga pumuluyo nga mapiktuan, no? Sining mga naglulunta ko napiktuan sining naglulunta nga encounter yati aramadang LGUs, no? Nagabulig man, no? Naghatag man sa ayuda especially kung may mga ginakandak yung mga pag-evacuate, no? Sa mga residenteng apektado sining mga pag-encounter bumbodan. So isa rin sa karon ginahimo nga ang mga proyekto, no, sa syudad sa Mamaylan mas ginapalabot pag nila sa mga kabukiran, ang kay tikon nga makita sa pumulyo dira nga ang gobyerno, to nag-reach out sila
kag magatag sa proyekto no para sa ikasulhay kag kayuhan man sa mga pumuluyo at ining mga pumuluyo sigurado siya nga di naman siguro magatag at suporta sa mga membro sa New People's Army. Bombo Daniel, no? Pamatian ta pagpayag ni Mayor Raymond Tongson. Mga isolated cases na normal gina siya nga may mga utod kita sa bukid nga duga konflikto with Japon sa military, but what we're doing right now is we're just exhausting no ang mga projects sa mga programs dito sa Babaw kay sooner or later kung makita na ba sa pumuluyo no nga bastante lang ginatawag nga resources of government mamatamat na lang man ay resolve para mga problema nila dito sa Babaw. For the meantime, we will just have to respect no whatever ang mga movements sa military dito, and then at the end of the day, the moment kami mga incidents, ara lang kami para magsuporta sa community nga apektuhan. More or less siguro may ara kami mga duwa ka areas, no? More or less kami duwa kami ka areas. But again, as of this point in time, pwede na ito matawag na isolated cases na siya. Kaya do so far, doon na control naman. May mga incidents na ito before nga natabo. Bumuda na po ito ang pagpayag ni Mayor Raymond Tongso sa nagalaom sa sining presensya man sa mga soldado makatapos ng Philippine Army. Dito yung sining mga lugar, especially Barangay Buenavista, Barangay Karadjuan, kay Banpagin ng mga barangay, at mapagar na ano man yung mga atrocities nga plano pa, na? Ngayon mo niya sa mga membro niya sa New People's Army. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Inis Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Diri kita na isubungo sa COVID update, although nga dogin talikdan tanin nagkumpiyansa na kita nga kakapoy man sagad ka hambal party COVID-19 sa sulod na sang hala 2 ka tuig na no to 2020 2021 masulod na karon 3 ka tuig ka nga halos kada adlaw ginadiskusyonan ta ang COVID-19. Pero subong naalarma naman liwat ang World Health Organization o kung WHO sa posibleng pagsaka naman sa kaso sa bangod sa sining pagsaka mga kabiyanan sa kaso sa COVID-19 sa North Korea. Ining COVID, ining Delta variant pala, ang may sub variant sang COVID-19, Delta. Nga sa din mga kabiyanan, di sa Western Visayas, na 3 ka nagpositibo. Ginpayag karon ni WHO Emergency Director Mike Ryan nga hindi malayo nga maka-experience man ang North Korea sang mataas nga kadamuon sang infection bangod madamo pagyapon sa ila mga pumuluyo ang wala na bakunahan batok sa nasambit nga virus. Amuning sining ko gapon si Kim Jong-un daw gasala man sa subong hingagaw man sa suksok sang face mask niya, pati niya nga mga opisyal gasuksok sang face mask mo. Sa nakita ko ganito sa mga face mask yung pagsuksok nila, siling ko gapon si Cubao. Ang face mask nila doon hingagaw lang bakal sa Central Market ba? Tanan nyo lang mga face mask nila. Siguro ka-ordinaryo ganyan mga face mask ko. No? Ang isa pa sa mga nagpalala sa sitwasyon sa nasambit niya nga pungsod, ang hindi na paggamit sa mga bulong nga makuha man sa nagkalilain nga mga kapungsuran. Kaya man kabalik ko mo banwa, ang North Korea do gina-isolate nila iliya ko galiyo ng ilang pungsod daw sila lang niya. Siya wala na sila labot sa ibang nga pungsod, basta sila lang niya. Makuha na sa pangabuhi na sa sila yung nasyon. Ginapasiguro man mga kabiyanan sa WHO nganda ini nga magbulig pero wala sila sang gahom, no, nga agod nga magpasilabot sa soberenya sa isa ka pungsod. Kung hindi sila pagrequison tiwagid sila yasang may mahimo. Kung halimbawa si Kim Jong-un magpakatiga kay tiga bilib man siya nagapati man sa siya kagalingon
kay nagapatiman siya sa ikasarang sa ilang nga nasyon, wala si may mahimo ang World Health Organization. That's why magani sila why yaman gani gin kumpel ay tanan nga tawo, kaya maginimo nga mandatory para sa tanan nga tawo nga magpabakuna. Unvaccinated mga katawan dito sa North Korea. Di subong hinali nagsaka ang kaso sang Delta subvariant sang COVID-19 mga kabyanan. Pero ti daway mata sang kabalakan diri sa North Korea kay way man niya sa mga pumuluyo dito nga nagalagaw sa iban nga mga kapungsuran o kung nagakadto di sa pungsod Pilipinas. Kagang pungsod Pilipinas do halos tanan na bakunahan naman. Walang tagali kay balukon ang ini nga bakuna makasarang sa pagpugong sang sub-variant sang Delta o kung sang sub-Delta variant sang coronavirus. No? Kung hindi makasarang patublok naman kita sang additional sang dugang pa mga kabyanan nga bakuna. Pero sang kagapon sa aton nga ginatalakay, ang South Korea willing man magbulig sa North Korea bisan grabe ang pagilinaway nila sini nga gatadahay sila, pero willing man nga magbulig. Pero hindi man gyapon ni makabulig kung hindi magpangayo sang bulig ang North Korea. Kaangay man sa ginpayag banwa sang ginpayag sang World Health Organization nga may ara sila pwede sila magbulig, may ikasarang sila nga magbulig kag may supisyente mga inugbulig galing kay ano mo nang supisyente ng inugbulig kung ang bululigan mismo ang nagapamalibad nga buligan. Ti grabe ang meeting lang ito ang top military officials sa North Korea ginapatawag na mga kabina ni Kim Jong-un sa ila sining leader kagin istoryana ang participation sa ila sining soldado para sa pagpatuman sa pila ka mga kung ano ang mga restrictions kay kung ano ang mga health protocol sa ilang mga pumuluyo ila binigay sa pagdistribuer sa ila sini kaugalingon man nga mga bulong para sa siniyang virus. Wala na kita banwa sa nagkakigong oras diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Odto. Obdanan naman kita buwas, supod sa inyo anchorman, ini si Bumbon Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog,
anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic
organic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuo. Time, 40 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sini sa subong nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo. Sa
liwat 630 kHz sa aton sini nga radio dial. Ang radyo kaangay diri sa akon sini nga wala ang matudtod nga radyo, normal nga radyo nga pwede maliso. Kang makapili kamo sa inyo siniiya nga mga estasyon nga luyag pamatian. Kag sa subong, ang inyo siniiya nga ginapanamatian ang Bombo Radyo Bacolod. Sa liwat 630 kHz sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo. Bisan ano pang matabo ang radyo magapabilin. That is why mayara sang Bombo Radyo. Bangod ang radyo, magapabilin kag magapabilin. As always, ang ginahambal ko, the unwavering power of radio. Pero samtang naglakat ang panahon, mga kabombo, nagaupod man kita. We are now fully digitalized. Pwede na kita mabatian sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Syempre, yara no sa mga Bacoleños kag Negrense dira. Yara ang aton siniiyang local website. Pwede ka mo kadiretso sa aton siniyang local website. Aton si local website www.bomboradio.com/Bacolod. Wala labot sina sa aton siniyang cellphone mga kabombo sa gihapon malantaw or mabatian ninyo kami, no? Wala labot sa aton cellphone. Ara dira ang aton siniiyang nga download nga Bombo mobile app. Mga kabombo, no? Ang aton sini nga Bombo mobile app ara sa aton sini nga cellphone sa mga wala pa naka-download sa ilang sinitag sa ka-cellphone. Download na kamo agud nga mabatian kag makapamati kamo wherever you go, whatever you do, crystal clear nga live audio streaming. Ang aton sini nga Bombo mobile app mga kabombo, no? Ara dira ang aton sini nga ang aton sini nga crystal clear nga live audio streaming. Yara dira ang aton sini nga Bombo mobile app. Tilawin nyo ba lang inyo sini nga cellphone, no? Mga kabombo, tilawin ninyo nga ang inyo sini nga cellphone, downloadan sang Bombo mobile app. Kag maka-agree kamo sa akon nga crystal clear ang mabatian nga live audio streaming. Wala labot sa aton sining cellphone kag sa radyo, yara naman kita sa Facebook Live. Sa tanan dira ho nga nagalantaw na sa aton sa Facebook Live, hello and good afternoon. Subong man sa aton siniya nga YouTube channel. Ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Don't forget to make an LSS. Not last song syndrome, but to like, subscribe, and share. And also, don't forget to click the notification bell below para nga ma-notify ka mo anytime, mga kabombo, no? Ma-notify ka mo anytime of the day kung mayara kita sang live streaming kaangay subong sa kapon lamang, I know, na-notify ka mo dira sa YouTube. Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki na welcome ko na kamo, no? Diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang mag-aulu-unwind kita diri subong sa aton sini palatuntunan. Tanan nga naga-mensahe sa Facebook Live kag sa YouTube channel, ginadungan ko kamo nga ginagreet, no? Salamat sa inyo sini nga pag-upod. And good afternoon sa inyo tanan-tanan, wherever you are. Siyempre pa sa mga nagapinamati sa kay lolo, kag sa kay lola, kay nanay, kag kay tatay dira. This is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Upod sa gihapon diri ninyo sa liwat ini ang inyo alagad si Miss Jazz, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Mag-aulu-unwind kita diri mga kabombo, no? Pagkatapos ang mga
pinaka-latest nga mga news sa mga public affairs programs sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Diri kita iya maga-ulo-unwind kita diri. Kalimtan sa makadali, maga-inupdanay kita diri, mga kabombo, no? Agod nga, ang aton sini iya nga mental mental status, at least may diversion, no? Maka ma-diverse sa makadali, maka-ulo-unwind kita para hindi mag-aso ang aton siniiyang panghuna-huna, ang aton siniiyang utok. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang mag-ulo-unwind kita pinaagi sa mga matahom nga ambahanon nga syempre produkto man sang kaugalingon nga paindis-indis sang Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Bisan sa inyo sining mga abilidad, ang Bombo Radyo nangita gid pamaagi, no, just to discover your God-given talent, and that is to compose beautiful music. Kag bilang panugod sa aton sini palatuntunan mga kabombo, as always, ang aton sini iyang ginapabati diri mga matahom nga mga ambahanon diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Original, no? Orig nga mga ambahanon nga ti produkto gid sang kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original songs sang Bombo Music Festival, mga kabombo, no? So ang mga playlist diri ti wala na ya sang question sa copyright because we own this together with the composers and the singers nga entra sa aton sinituigan nga paindis-indis sang Bombo Music Festival, mga kabombo, BMF. Kag bugalon kita sa sining inoras, mga kabombo, nga igapabati ko sa inyo ang inyo man sining nga gina-request diri. Ang tuman katahom nga ambahanon, mga kabombo, nga naging grand champion sang Bombo Music Festival 2016. That time Ilonggo Music Festival pa ini, pero ginislan sang pagkatapos ng 2016, naging Bombo Music Festival na ini hasta subong bangod kay hindi lamang diri sa aton sa area, sa mga ilong-ilonganon na may abilidad sa pag-compose ng pag-amba, kundi sa bugos ng Pilipinas. Nationwide na ini nga paindis-indis sang Bombo Radyo Philippines. That is why it is already called Bombo Music Festival hasta na subong. So yari mga kabombo, ang aton sini pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Just listen to the lyrics and you will love this and you will be inspired. Sang lyrics nga yara sa sini nga bahanon, Grand Champion sang Bombo Music Festival 2016. Ang ambahanon gig-compose kagin na interpret ni Miss Danet May Caimo sang probinsya sa Antique. Yari mga kabombo, ang ambahanon, Unlimited. Ever seen the sun go down above you? Ever had your dreams come crashing on you? Ever heard a bad thing said about you? Ever felt so alone? Ever had somebody burn and hurt you? Ever had someone blame something on you? Ever wanted something so bad you can't seem to have? But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to set you free? You're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just a faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud. 'Cause tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do.
hope another chance will come. Others envy those who try to make it. Never let someone say you're not worth it. Never give them time, they don't deserve it. Don't deserve a thing. But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to make you see that you're unlimited? You were meant to win. It's inside of you. Just a faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud. 'Cause tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never doubt your dreams, say them all out loud. Chase away your fears, rise above that cloud. Take the song to heart, go and sing it louder. You're unlimited, you were meant to win. You can never lose, just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud. 'Cause tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. What you can do. What you can do. Amoy ato mga kabombong aton siniya pambukas nga bahanon. Unlimited. Dreams come crash. Produkto sa Bombo Music Festival 2016. Grand Champion. No? Ginapabugal to gina kay Grand Champion. Somebody burn and hurt you. Out of hundreds of entries, kag naging top 12, then trimmed down to top 12. Amo ni ang pinakamatahom nga ambahanon, Unlimited. All of these were meant. With the beautiful lyrics, no? And what if they happened just to set you free? You're unlimited. You are meant to win. Just a faith within. Just have faith within. There's no end to what you can do. There's no end to what you can do sa mga nagakadulaan dala sang paglaom. I will never ever lose hope. Kay samtang nagabutlak sa nasiling ko na ang adlaw kada adlaw, ang promisa sang Dios bag-o na naman. Kung kahapon nakasandad kita bangod kay ti, tawo man lang kita, makasasala kita by nature. Pero by God's grace, pinaagi sa iya sinibugtong anak ka si Jesus, ginatagan kita sang panibago nga kabuhi. Pinaagi sa pagtuo sa iya, no? May ara na kita sang taytay padulong sa aton sini nga God the Father in heaven. Pinaagi sa krus kung sa diin ginlansang si Jesus nga aton sini nga Lord and Savior. Kaya amo nang rason kung nga ang mga kabombo nga ti diri sa kalibutan damo man kita mga problema nga ginaatubang, no? Pero sa nasiling pa sa ambahanon, you are unlimited. Just have faith within. As long as you know that you are in or on the right track. Why gid problema? Kag kun may gusto kalabuton sa mga bagong henerasyon naton ayo, sa aton sini nga mga bagong henerasyon sa mga teenagers sa Generation Alpha nga amo nagsunod sa generation na mga millennials.
Generation Alpha na sila subong panawag sa ila, no? Hindi madulaan sa paglaom. Isa sa mga nagabalabag, no? Ang ginatawag bala nga poverty. Kabudlay sa pag-angkon, sa paglabot sa mga kabataan subong bangod sang kapigadohon. Bangod man sang poverty. But as the saying goes, no? Suno pa sa old adage nga nagahambal, poverty is not a hindrance to success. You can do it. Mga pamatan-o naton, no? Magtuon lang gid, no? Sa aton sini nga mga youngsters dira o sa mga may mga may mga handom sa kabuhi. I want to be an engineer. Why not? Kung gina pa eskwela kamo ni nanay ninyo, kung gina kamo ni nanay kani tatay ninyo gina pa eskwela kamo, magtutom lang, okay? Magtutom lang gid sa subong kabudlay ang focus sa atong mga kabataan. Truth hurts, reality bites, no? Ang kamaturan masakit pero amo na siya ang kamaturan, no? Nga ang atong siniiyang nga mga kabataan. Hindi naka-focus sa ila siniya pagtuon bangod kay ti mismo sa ila sini nga mga kamota. Pinaagi sa cellphone, gadgets, computer, games, etc., etc., no? Ti nagatunga ang ila sini nga focus mga kabombo. So ang liave dira ara sa aton sini mga ginikanan, no? Hindi man kita perfecto, kay nobody's perfect. Wala man perfecto nga mga ginikanan, no? Kay ti diri sa kalibutan wala sang perfecto. Only God is perfect. Pero bangod kay ti may ara kita sang Dios nga ginasandigan mga kabombo. No sa mga ginikanan, don't forget to pray for your children. Pangamuyuan ang inyong siniiya nga mga kabataan. You know what? Ang prayers sang mga ginikanan sa mga kabataan is so powerful. Kag ubayan sila at the same time. Sa sining bagong henerasyon nga grabe ang advent of the so-called modern communications and technologies. Ubayan sila, itikaon sila from time to time kung ano ginapanglantaw da nila sa ila sining cellphone. Kaya ti makitaan ta, ara lang sila sa kilid, no? Ikaw nga iloy, ara man dira, pero wala ka kabalo, wala ka nakahibalo. Ngang imo sini nga bata, nagapa-urok-urok na da sa hindi amo nga mga gilalantaw nila, no? Violence, kag mga hindi amo nga mga talan-awon. So better, nanay, tatay, mama, papa, daddy, mommy, try to check your children, labi na gid sa ila siniiya nga mga ginalantaw sa social media. Kay kadamo na sa mga kabataan nga naguba ang ila sini nga kabuhi bangod sang dulot, malain nga dulot sa social media. So balik kita sa aton si may mensahe, you are unlimited. No mga pamatan-on dira kag sa tanan man tanan nga naga handom ang mensahe sa aton siniiya nga Grand Champion sa Bombo Music Festival nga Unlimited. Tanan nga handom naton. Amat-amat naton nga maangkon. Kinaagi sa aton siniiya pag mangin matutom, no, sa mga kabataan, tutubin ninyo ang inyong sining edukasyon. For education is the key. Pambal ka nga ti, ara man si mama kasi papa. Especially may kulukwarta kag mulumanggaranon kag may ikasarang. Ti asasan o nga buhi si papa kag si mama, no? That's the real truth. Ang kamaturan nga wala sa may nagabato diri sa kalibutan. Wala ta ginapangayo eventually. Magaisahanon ikaw diri kag ikaw magadireher sa imo sini nga kabuhi. Ikaw ang magadesisyon sa imo sini nga mga mangin desisyon sa kabuhi without your parents na. So better grab the opportunity samtang nga may abilidad pa ka, may kapasidad pang inyo sini mga ginikanan nga mapa-eskwela kamo. Mga kabataan ha? Ulo unwind lang na kag pampa-good vibes si Miss Jazz diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Since we're talking here about
reality. We're talking here about lives, ang pagpangabuhi naton diri, ang matudtod ninyo nga mga istorya, ang aton sini nga mga true to life stories. So realidad, mga kabombo, no? So better sa mga kabataan dira kung nag-eskwela kamo focus gid anay. Ulo unwind okay gina iya, no? Pila ka minutos, oras. Pero hindi pagdunganon ang social media. Although ngati wala kita sa may mahimo, especially nga virtual na, no? Online ang edukasyon bangod sang pandemic. Pero kabay pa, we are now on the healing process, mga kabombo, no? Mabalik kita amat-amat sa aton sini nakagawian, aton sini normal nga pagpangabuhi just like before. Although it's not purely normal anymore, it's gonna be a new normal, no? Panibag-o nga normal nga pagpangabuhi bangod sang gindulot sang pandemic. So kabay pa nga nakahatag sa aton sang inspirasyon ang aton si pambukas nga mahanon, Grand Champion sang Bombo Music Festival 2016 Unlimited. Klaro, no, kanami, as long as you have faith within, no? Ang pagtuo una best sa mahal nga makaako kag ang imo siniiya nga self-confidence man bala nga I can do this because I have a God with me. Di kaya magpalupig sa mga nagapakanubo sa imo, nagabelittle sa imo. You know what? It's already an international problem. Ang ginatawag ba lang nga bullying, no? Sa aton sini, especially sa mga teenagers naton, sa mga pamatanon, no? Mga ginikanan, aton bantayan na aton si makabataan kay pwede sila mabully, no? Sa virtually, sa eskwelahan man, kung mag face-to-face na, hindi ginaton niya pag pasugtan nga amhon ini ang aton si mga kabataan. Kaya sa mga may buot na mga kabataan, di gid kamo yung magpalupig kay you are so special. Hindi lamang sa inyo si mga ginikanan. You are so special in the eyes of God. Love, the so-called genuine love, is from God. God loves us all. Wala diya sang pili ang Ginoo. Sa tanan nga iya siniya gintuga diri sa kalibutan. We are all God's masterpiece. Obra maestra kita isang Dios. So that is why no need na alam lang mag self-pity ka kay ti amo ko niya wala ako katapos sa pag-eskwela. Imo lamang kami. Broken home pa kami. Sige lang, masakit od ang kamatuoran. Pero hindi ka dira mag-stay, hindi ka dira magtinera. May buwas pa. Kag ang buwas masanag. As long as you have faith and as long as you are helping yourself, come on. Try to help yourself to realize sa imo siniiya nga mga handom sa kabuhi, mga kabombo. So mo ito aton si pambukas nga mahanon good vibes diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? Kisa it's good bala to remind us, no? Especially kung ara kita in the midst of the so-called so many trials in life. Daw gaulan lang Pero kung maayo man bala ang nagakatabo, asod-asod man, daw ulan man, amo ginang life. That's life. That is why at the end of the day, life is still beautiful, no? Makakaol kita 3 ka beses sa isa ka adlaw, kung kaisa may extra pa. Kaisa duha lang, ti okay lang na. Ay iba, naga-diet man mo. Kag kung kaisa, nambal kita nga ti, may pulian pa kita nga balay, gamay man o kung dako. May pamilya kita nga pulian. May mga friends kita. May mga trabaho, ang may mga trabaho, no? You should be very thankful of that. So there are so much to be thankful for, mga kabombo, no? Sa subong ati may pandemic, may mga problema, kagarot pa sa pamulitika. Pero let us focus our eyes on the maker of everything, our God in heaven. Di man kita perfecto. Kada isa sa aton may mga frailties, full of imperfections. Pero sa grasya sang Ginoo,
makaamat-amat gid kita, no? Maka-follow kita sa kung ano ang luyag niya sa aton. Maduludasma kita from time to time, natural lang na. Kay bangod ari kita diri sa kalibutan, we are just so mortals, no? Ti ang aton si Hari sa langit, immortal na iya. Kita ya mortal nga matawo. Pero sige lang, bangon lang. Hindi na kuno yung ginalantaw, hindi kun makapila ka beses na tumba, na mo, kundi kun makapila ikaw ka beses nga nagbangon gikan sa imo siniiya nga gintumbahan. That's the so-called very important one. Nga nagbangon kaya. Start anew, no? Kung kahapon tudo kadamo, sige lang. That's life. Padayon lagi kita, mga kabombo. Padayon, adja. Pampagood vibes si Miss Jazz. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Importante ang mga panumdom, magabalik kita upon na sa inyong siniiya nga makasaysayan, gipadala diri, pagkatapos, gilamang sini. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo-bala ka mo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga Standard time, 15 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa mga nag-enjoy, nag-mensahe, pinaagi sa aton si Facebook Live, hello, no? Gina-generalize ko lang kamo. Hello and good afternoon. Kag subong man sa mga nag-mensahe man sa aton siniya nga YouTube channel. Mayong hapon. Kung diin man kamo nga parte sa bugos sa kalibutan, hello, good day. It's either morning or noon or nighttime because of our time differences, no? So, welcome diri sa aton sa palatuntunan kahapon lamang. Ulo unwind kita anay diri mga kabombo ha. Diri sa aton sa palatuntunan kay kadamo sa mga palupok diri nga mga dalalagko nga mga balita. You get it first, you get it fast, and you get it right. Diri sa Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines. Antes ba kita magbasa sa inyo siniiyang nga mga kasaysayan mga kabombo, yari anay ho, matudtuod ni nga kasaysayan man, no? Matudtuod nga kahapon lamang bilang kabahin sa aton siniiyang nga gina-inject diri nga mga true to life stories, mga matudtod nga hitabo sa aton si Pungsod Pilipinas kung may dalalagko kag sa bugos sa kalibutan, no? This time kadto kita sa aton si kahapon lamang Today in History. Kadto kita sa World
history, mga kabombo. I'm sure, no? You will love this. Kadto kita sa World Entertainment, no? Pag-good vibes ni Miss Jazz. Just to break the monotony, no? Sa mga nagakatabo sa aton sininga kalibutan, no? Sa mga balita. Just to break the monotony, kadto kita sa World Entertainment, mga kabombo. Palangga nyo gid ni. Kaysa kaangay nga petsa, subong adlaw, with matching, with matching graphics, mga kabombo. Ara na subong sa aton siniya nga Facebook Live, no? Kung sino ang akon siniiga feature diri, ang matudtod nga kasaysayan sang isa ka paborito gid sang tanan. Ang manug-amba. Famous singer worldwide. Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw, mga kabombo, Mayo 18, the same date today. Sa tong tuig 1912, baw kadugay na kung isipon nato na 110 ka tuig na ang nakaligad, mga kabombo, 110 years ago, sang ang paborito sang tanan, labi na gid na day lolo kag lola, hands up na si lolo kag si lola ho, nanay kag tatay, bisan kita subong nga henerasyon na namian, makabati saya sining mga bahano na namian gid, no? It was May 18 of 1912, 110 years ago, sang nabunag si Perino Ronald Perry Como. Si Perino Ronald Como, o kon mas bantugon kag famous sa ngalan nga si Perry Como, ini siya, mga kabombo, na bunag sa Canonsburg sa Pennsylvania dito sa Estados Unidos. Sino dira ang nakakilala kay Perry Como? Aber, sa mga wala nakakilala, siguro dutay lang, no? Ang mga bagong henerasyon nakakilala man ini sa iya. Bangon sa iya sininga beautiful, beautiful voice and beautiful songs, mga kabombo, no? Taga Pennsylvania, ini siya, mga kabombo, si Perino Ronald Perry Como. Isa ini siya ka-American singer, actor, kag television personality. Kag sang nagasigabong ang iya siniya nga ara gid sa peak sa iya sini nga career, nga naglabot sa masobra tunga sa century, mga kabombo. Di nag-record ini siya exclusively sa mga famous man nga mga recording companies. Sa sulod gid sang 44 anyos, mga kabombo, no? Sa RCA Victor. Pagkatapos nga nag-sign ini siya sa iya nga label sa tong 1943. Si Perry Como ang nag-record primarily sa mga klase sa iya nga bahanon nga pop songs, no? Vocal pop, mga kabombo. Kag, of course, renowned sa iya nga intimate, easy listening genre. Naging pioneer niya. Pinaagi sa pag-pioneer man sa iya nga mga kakontemporaryo, no? Mas una-una sa iya nga multimedia star kasi Bing Crosby, mga kabombo, no? So, sa kahapon lamang ni Perry Como, I'm sure, no, sa mga fans ni Perry Como, ini siya ang nabunag sa nasilingkuna sa Canonsburg, Pennsylvania, no? Aya siniyang origin dito ya sa estado sang Pennsylvania. When we say Canonsburg, mga kabombo, isa ini ka borough dito sa may Washington County sa Pennsylvania. Kag ang Pennsylvania, of course, isa ini ka sinasiling na naton ang Pennsylvania, mga kabombo, no? Isa ka estado dito sa Estados Unidos. So nabunag ini siya dito sa Canonsburg, Pennsylvania, of the same day today, May 18.
Ining si Perry Como, ikapito nga bata. Sa napulo ka mga kabataan, sang ila sini maginikanan, naya sini nga amay, amo ang first American-born child ni Pietro Como, no? Or si Perry Como, amo ang una nga American-born child nanday Pietro Como, nga sini nga amay, kag Lucia Travaglini. Nga lunsay nag-migrate dito sa Estados Unidos sa tong 1910. Gikan, ini sila yung mga kabombo, kita mo nga sini nga tsura, nga sini nga ngalan, no? Kay Italiano, ining si Perry Como, no? Gikan ini sila sa isa ka riyon sa southern Italy, no, sa may Abruzzi, sa Banwa or sa Minoro, no, sa Abruzzi, sa Palena, sa Pungsod, Italy, mga kabombo, no? Famous ni ang Como family nga dira nagikan sa may Italy. Sadto hindi siya makaibalo, mga kabombo, maghambal sang English. Tub-tub nga nagsulod siya sa eskwelahan since nga ang iya siniiya nga mga ginikanan kag siya man mismo ang mga Italiano. Kag naga-Italian gini sila ya mga kabombo, no? Sa sulod sa ila sini mga puloy-an. So gamay pa or huben pa si Perry Como kay ti music minded ayan sinigali nga pamilya, mga kabombo, no? Sa sulod sa ila sini Panimalay, mayara sila sang second hand nga organ. Kagin bakal siya sini amay sa una pa to mo, no? $3 lang, $3 dolyara. So sang time nga si Como ang makaibalo na mag-toodle o kung magtukara sang kung anuman nga mga instrumento, ilabi na gid ang organ, diri na, mabatian siya sa masami. Kaya nag-play sang music. Kung ano ang yan siniiya nga nabatian, ginatukan niya ini, mga kabombo, no? So, ang iya sini nga amay, nga si Pietro Como, ang amay ni Perry Como, isa ka mill hand kag amateur baritone. Buot silingon na mana ni Perry Como, paborito da ni Lola ho, kag ni Lolo, paborito man ni Nanay ko Mildred. Namana niya sa sini nga amay nga si Pietro Como, ang sini nga maayo magkanta, no? Kaya sini amay amateur nga baritone, kag tanan sila nga mga mag-ululutod, pulo sila ka mag-ululutod. O parehas kami. Ikapito si Perry Como, tanan sila nga mga mag-ululutod ang ginpaidalom sa music lessons. Although nga hindi siya maka-afford gid, pero gintingwaan niya gid kay he loves music and his children also love music. Para mahanas So sang 1957 sa isa ka interview sa Iloy ni Perry Como nga si Lucia, gin-describe niya ang sini nga anak kasi Perry Como nga mahilig mag-amba, mahilig sa music. Sunod pa sa iya sini Iloy, gapangita na siya sa sideline kung ano lang nga matrabahuan niya to pay for more music lessons, no? Iti kung sa amay lang niya, pulo sila tuod, gin pa isa-isa sila, gin pa idam sa music lessons, pero wala nang sa extra kay gusto niya pagid. Ining si Perry Como, gusto niya nga pagid siya, magsanyog pagid siya, mga kabombo, no? Sa iya sini iya nga nangin huyog nga magkanta kag magtukara. So sumugod sadto bangod sa iya sini iya pagpanikasugman, amo ni bilang ginahambal ko kung kamo ang may handom sa kabuhi, be it sa patag sang musika, just like kay Perry Como, o kung sa diin man nga endeavor sa inyo sini kabuhi, sa inyo sini gusto nga career, no? Ano nyo gidaya? Pangitaan nyo sa pamaagi, kaangay sa kay Perry Como, suno sa sini nga
nga iloy nga si Lucia, siling niya, napangita na siya sa extra nga trabaho para maka-earn, para nga mapaidalom siya, papasanyog pag iya siniiya nga natunan o kung matunan sa patag sang musika, no? To earn and to pay more music lessons. So bangod sining palikasog kag kapisa ni Perry Como, nagapagita sa sang trabaho ay halos nagkalain-lain nga mga instrumento na kaibalo siya magtukar mga kabombo. Kag tubtob sa ulihin, di lamang sa pagtukar, kay nami siya tingog. Parehas man siya sa iya sining amay nga isa ka amateur baritone, mga kabombo. Nami siya tingog. So nagpaidalo man siya sa voice lesson. Ining si Perry Como, no? Una-una, wala gid siya kapaidalo sa voice lesson. Kay alang-alang kag hasta lang siya sa music lessons lang gid, no? Kag never siya nga nagka-voice lesson sang ulihin na lang sang ara bilang ka-afford na siya, no? And one day at a time, ti na perfect na iya sining nga voice. He knows how to play with his beautiful voice. So sa teenager siya, more on sa iya siniya abilidad sa pagtukar sang mga musical instruments, no? Una-una, naging trombone player siya, no? When sa trombone, ti isa ini ka musical instrument, mga kabombo, nga brass instrument, no? Nga ang sound ginaproduce, ini pertigid at tunog, no? Brum, brum, doon ka mo na bala. Vibrating lips ni ang aya siniyang nanamian nga trombone, no? So naging una niya nga ginhimo naging trombone player siya sa ila sini nga banwa, no? Sa isa ka brass band. Kag nagatukar man siya mga kabombo, no, sang gitara kay kabalo siya, no? Kag diri na amat-amat nga nahana sa iya sini abilidad sa pagkanta. Kaya gina-invite siya sa mga wedding ceremonies. Ining si Perry Como. Young Perry Como was always singing at weddings. Kag sa ila sinisimbahan, naging aktibo man siya bilang isa ka organista, mga kabombo, no? Hindi man basta-basta ang mga naagyan ni Perry Como until nga naangkon niya ang ang pagka-famous sa bugos sa kalibutan, hindi lamang dito sa ila sa Pennsylvania, hindi lamang dito sa ila sa Estados Unidos, kundi sa bugos sa kalibutan, sa ginataga na siya sang abilidad or sang chance, opportunity na mag-record na sa iya sinikaw galingon nga mga singles, mga ambahanon, no? So, naging organista man siya sa ila sininga simbahan, naging active siya nga organist, no? Tub-tub nga naging miyembro siya sang Canonsburg Italian Band, no? Upod na sa band leader nila nga si Stan Vinton, nga amo ang father sa sikat pan nga singer nga si Bobby Vinton. Kag masami naging customer sa barbershop ni Perry Como, mga kabombo, no? Young Perry Como started helping his family at age 10. Kapisan ini siya. Nagatrabaho siya, antes pa man, kag pagkatapos, antes sang iya sininga pagkato sa eskwelahan, nagatrabaho siya. Pagkatapos nga pag iya sininga pag-eskwela, nagatrabaho siya sa Steve Fragapane's Barbershop for 50 cents a week. Sa amo to nga panahon, dako na yung mga kabombo, no? So sang nagaedad siya sa 13 anyos, nag-graduate siya to having his own chair sa Praga or Fragapane Barbershop. Wala labot nga namin siya magkanta, namin siya magtukar. Ang abilidad niya nga magpanggunting. Kaisa siya ka barbero sadto. May ara na siya sang mga customer nga iya. Hindi lamang nga manog silhig sa mga buhok, no? Manog shampoo or whatsoever. Bangod kay na perfect niya nga magmangin barbero. Gamay pa siya or huben pa siya mga kabombo, no? At the age of 10, may ara na siya sang iyagid siniya nga barber chair nga kung sino iya siniya nga mga kliyente o mga suki niya gakadto da siya. Although si Perry Como
Ahay, nagatindog lang siya sa isa ka box Kay ti taas mo. Ang barber chair niya taas. Tihuben pa siya, gatuntong siya sa box. Hagay, mada siya sa pang gunting, no? Grabe mga kabombo, no? Ang aton siniya nga paborito na si Perry Como. This is the real life story of Perry Como. So, muli mga kabombo, iya sini nga humble beginning. Tub-tub nga ini siya mga kabombo ang nakaangkon sa opportunity nga maka-record nga sang ulihi ti nagsanyog ang iya sini nga singing career. Nagsugod ini sa tong 1932. So kadamo lang ged no sa mga asa subong ya ti si Perry Como ya nagtaliwan na mo no. Nagtaliwan siya dugay na sa tong Mayo 12 tuig 2001 sa last May 12 gali nagginhiwat or gindumdom ang iya sini nga 88th or sa iya sini iyang death anniversary mga kabombo, no? Kaya nagtaliwan siya sa edad nga 88 anyos, no? Abi ninyo kung ano ang ginhalinan kung nga nagtaliwan si Perry Como because he was a good guy, mga kabombo, no? Ang iya sini nga pagtaliwan, Perry Como died only in his sleep. No, kaangay mo sa iban nga mga katigulangan, no? Kati 88 anyos na siya. Na bugtuan siya sang ginhawa samtang hindi siya nagakatulog sa tong Mayo 12 tuig 2001 sa iya sini nga puloy-an sa Jupiter Inlet Colony dito na sa may Florida. 6 kaadlaw antes pa man sa iya kuntani, no? Nga 89th birthday, that was 2001 of May 18. Pero antes pa man gin-report si Perry Como nga nagsufre siya sa mga simptomas ng Alzheimer's disease. Kapudlay gali ining Alzheimer's disease sa mga katigulangan mga kabombo, no? We'll say AD or Alzheimer's disease isa ini ka neurodegenerative disease nga usually nagasugod ini amat-amat tub-tub progressively worsens sa mga katigulangan. Kag si Perry Como ang iya sini nga kamagulangan nga bata nga si Ronnie, kag iya sini iya nga daughter mga kabombo si Terry, ang hindi man mag-agree sa interpretasyon sang 1999 sang iya sini nga living will, no? May ara siya ginsulat nga living will mo si Perry Como sa 1999. Kag nangin nangin controversial nangin matter sa korte before pa man siya nagtaliwan sang May 12, 2001, no? Ginlubong si Perry Como, ginpatigayunan siya sa isa ka funeral mass sa St. Edward's Catholic Church sa may Palm Beach, Florida. Ang iya sini nga wife si Rochelle, lunsay sila ginlubong sa Riverside Memorial Park sa may Tequista, Palm Beach County dito sa may Florida, mga kabombo, no? Di kadamo man sa mga honors and attributes nga naangkon ni Perry Como. Nakaangkon siya sang Grammy Awards, mga kabombo, for Best Vocal Performance atong 1959. 5 ka beses nga ning Emmys from 1955 to 1959. Christopher Awards atong 1956. Kag nag-share man siya sa isa ka award, ang Peabody Award, sa iya sini good friend nga si Jackie Gleason sa 1956. Gin-induct ini si Perry Como sa Academy of Television Arts and Sciences Hall of Fame sa itong 1990. Kaya nakaangkon man siya sa Kennedy Center Honors sa 1987. And posthumously, mga kabombo, nakaangkon si Perry Como bisan nga ti pagkatapos na siya abi nagtaliwan, no, sa itong 1912 sa May 12, 2001. No, pagkatapos na nagtaliwan siya, ginhatagan pagid siya sang Grammy Lifetime Achievement Awards sa itong 2002, a year after nga ini siya nagtaliwan, no? Kagin-induct man siya sa Long Island Music Hall of Fame sa 2006. Perry Como has the distinction of having 3 stars
Tatlo ginayang yasini nga star sa Hollywood Walk of Fame for his work in radio, television, and most especially in music. Grabe mga kabombo, no? Ang iya siniiyang 44 years, no? Sa sulod half a century mga kabombo ang iya siniya pag hatag sang kalingawan. Pinaagi sa iya sini nga musika kag sa iya sini mga kabombo nga ti kadamo lang gid sa iya sini iya nga mga ambahanon nga indi ginaton malipatan mga kabombo, no? Ang iya sini nga mga greatest hits nga mga ambahanon. Kaya ti may ara siya sang singing career, may ara siya sang film career, may television career. Kaya mo na mga kabombo kung nga ang grabe gid aya siniiya nga mga nga nangin kontribusyon. Damo ni siya sa naangkon nga gold records mga kabombo sa nagkalain-lain nga mga recordings niya. Gold record status mga kabombo, no? Di kadamo ni sa iya sini nga mga nangin hit songs. May nabaluan ka mga hit songs si Perry Como. Isa na diri ang iya sini nga unang nga religious recording nga Ave Maria, no? Ave Maria, the children are grown up now. I put my promise to Mama. And the Lord's Prayer, mga kabombo nga gin-record niya sa taong 1949. Damo gidjaya nga mga nangin hit song si Perry Como, mga kabombo, no? Yes, sa iya sini nga recording sa sulod sang tunga ka century mga kabombo, no? Kadamo pagid sa mga nga nangin ano niya ni nga mga ambahanon nga I'm sure nung aton sini mga pinalangga nga matag palawati aton si Masuki, no? Asa subong nga ginakanta pa ya ang mga ambahanon ni Perry Como, mga kabombo, no? Ang iya sini nga ginambaman although iya ni Don McLean and I love you so. The people ask me how I live to know. I tell them I don't know. The book of life has been, and I love you so ni Don McLean. So iya man na naghimo man na siya sa iya sini iya nga recording mga kabombo, no? Ang It's Impossible, no? Nga nangin top 40 music mga kabombo kag damo pagid, no? Sa iya sini iya nga ano pagid iya sini nga mga ambahanon, no? Ang Till the End of Time, no? Amo man ina ang iya sini iya nga mga ginpapasikat. Ang Prisoner of Love. Grabe, no? Kadamo lang gin mga kabombo sa mga ambahanon ni Perry Como. A gypsy told me. Kaya makon mo na, no? Sa una pa na iya, mga ano yan na iya mga ambahanon sa una nga panahon. Kasi lola, kasi lolo lang ang nakaibalo sina mga kabombo, no? Damo mga ambahanon nga may ara sang may ara sang kaugalingon man nga gin-record ni Perry Como lalabot sang And I Love You So na Christmas songs mga kabombo, no? Kadamo man sa iya sini nga gin amba nga mga Christmas songs kung sa diin naging sikat ang superstar. Mga albums niya, A Legendary Performer, Pure Gold, Broadcast Recordings, Young Perry Como, Collector's Items,
Christmas with Perry Como. So, subong adlaw mga kabombo, ginadumdum ang ika-110 katuig nga anibersaryo. Sang birthday sang ginakabig, no, isa sa mga may matahom nga tingog sa maragtas sang bugos nga kalibutan. Ang American singer, actor and television personality, Perino Ronald Como, aka Perry Como. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Abuyad to ang aton siniiyang kahapon lamang Today in History. Ang mga greatest hits ni Perry Como hasta subong yung mabatian naton sa Airlanes. No? Bisan pa sa 95.9 Star FM. Ara lang yan sinima bahanon. Isa sa mga paborito ta ang And I love you so. The people ask me how. Ay, ginkanta ko na bala sa akong sa 50th birthday. Sa akong sa golden birthday. Mga kabombo, ginkanta ko na sa akong sa dearest husband. Kay katahom do. And yes, I know how lovely is. Doon nila ko kabaluhaw. The shadows follow me, and the night won't set us free. But evening slowly down, now that you're around me. And I love you so. The people ask me how. Amo ito mga kabombo aton siya pampag-good vibes man ano. Gamay lang at break the monotony. Sa aton siniiyang kahapon lamang Today in History. Sa aton siniiyang matudtod nga kasaysayan sa mga personalidad nga yara sa aton siniiyang world history, Philippine history mga kabombo, no? At least may naibaluan kita. Mga bagong henerasyon especially, no? So today is the birth anniversary sa nagtaliwan na nga sikat nga singer nga si Perry Como. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari na kita mga kabombo sa inyo siniginahulat ang matudtod nga kasaysayan man sa aton sining mga kulturan nga nagapadala sa ila sining mga kasaysayan. True to life stories diri sa aton palatuntunan kahapon lamang ang main menu sa aton sining nga palatuntunan. May gina-inject lang kita diri nga pila ka mga ano nato no nga mga ginadulong sa inyo para nga mas mangin malapuyot no kung sa putahe pa wow kompletos recados at least makauluanwan kita diri sa aton si lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod ang kahapon lamang. Yari na kita sa kasaysayan nga ginpadala diri sa aton nga utod nga taga syudad sang Sagay. Sagay nun, nagapakilala lamang siya sa hayo nga si Dingdang mga kabombo. Kaya ang totoo dyan nga ngalan si Maria Dina, ginhayuan siya nga Dingdang. Ang kasaysayan ni Dingdang, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz.
Mayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Dingdang. My real first name is Maria Dina. Ang hayo ko, kumalin pa sang gamay pa ko ang akon siniiyang lola. Magdalo-dalo gani sa akon Miss Jazz. Amo na si Dingdang, Dingdang. Hasta nang langati amo na ang ginhatag sa akon nga hayo. Ang ga na pagtawag sa akon siniyang mga pamilya. Hasta na lang sa mga kilala ko. Nga suod ko nga mga abyan. Miss Jazz, nagapanuigon ako karon sang 42 anyos. Yari kami diri sa may syudad sang Sagay. Ang akon si maginikanan, isa na ang nataktak. Ang akon sini nga amay, una na nga nagbiya diri sa kalibutan. Ang nabili na lamang diri karon sa amon, ang akon sini nga pinalangga nga iloy. Anom kami ka mag-ululutod, Miss Jazz, ako ang ikalima. Kag sa anom kami ka mag-ululutod, ako naman lamang subong ya Miss Jazz ang wala sang pamilya. I'm sure Miss Jazz mamangkot ka kung anong rason kung nga sa edad ko karon nga 42 anyos wala pa ko'y nakapamana. Well, kaangay man sa iban kadamo lang gid sa mga rason Miss Jazz kung nga ang wala pa asa subong ako nakapamana. Pero sa prangka nga sugilanon mayara ako iya sang eksperyensya man sa patag sang paghigugma. Pero hindi ko na lang iya balikan Miss Jazz kay ti although nga wala man ako tuya siling nga nadudla ged ay kalabanan sa mga kaangay ko nga mga babayi nga may edad na nga wala abi sang pamilya. Kaangay ko sa masami ang ila siniiya nga nangin rason bangod kay ti ang ila sini mapait ka masakit nga naagyan o kung mga inagyan sa patag sang paghigugma. So, bot silingon Miss Jazz, na dudla, bala sila. Ako yung Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, naluyag man ako to sa amoto nga lalaki, nga nangin nobyo ko. Pilaman kami katuig, mga sulusobra 3 katuig. Pero wala po yan nagpadudla sa akon, Miss Jazz. Ang akon siniya nga rason, kung nga sa subong yan, wala ako yung sang bana kag pamilya. Isa na dira Miss Jazz ang amon sini nga sitwasyon kung sa di na akon sini iyang nga mga ginikanan sambuhi pang akon sini nga amay. Since nga ako na lang isa ang nabilin sa balay nga wala sang pamilya, ti daw ang akon mga ginikanan sambuhi pang akon sini nga amay. Ti daw ako ya bali Miss Jazz ang ginsaligan nga magtatap sa ila. Wala man ko ya Miss Jazz nagaisip kay bangod kay ti palangga kong akon siniiya nga maginikanan. Rason man nga ti mahambal ko nga ti gin sakripisyo ko akon si kaugalingon nga happiness para lang gid sa ila. Pero pwede gid ko Miss Jazz makadesisyon niya. So bangod kay ti ako na desisyon nga hindi lang anay magnobyo, hasta na lang bala Miss Jazz nga nalabutan nga uy, nakibot ko nga 42 anyos na ako gali. Pero amo na ang rason. Isa pagid ka rason Miss Jazz. Bangod kay ti may ara man ako kaugalingon man nga ginabatsyag nga balatian. Kasiling ko basi bala hindi ako kapable sa pagtukod sa pamilya kung amo ining akon siniiya nga balatian. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, madamo man sa mga nagapangaluyag sa akon. In fact, sa nasiling ko na maisa to nga ti nangin boyfriend ko, naluyag man ako sa iya for more than 3 years kami. Galing kay ti nagka-problema bala Miss Jazz. Masakit man to pero ti ako ya isa ako kaklase sang tinuga nga kon amo na ang nagakatabo ti amo na
Wala ko yan nag-blame sa iban o kung sa akong kaugalingon. Sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, masakit man to kay ginbayloy ako sa iban nga babae. Kaabi ko anay gani iya, ako lang gid. Uli ko lang naibaluan nga chick boy gali ato. Masakit man pero tigin atubang ko to ya. And so be it. Siling ko sa kaugalingon ko ti damo pamanda kay ti Miss Jazz may ara man iban abi nga nagapulo pangaluyag sa nasiling ko na. Pero sa mga nabilin nga nagpangaluyag sa akon, Miss Jazz, daw wala gid ko sang may nanamian. Ato punta ni ang boyfriend ko kay daw kaangay siya bala sa akon sining amay nga sang uli nagtaliwan ng amay ko. Daw nakitaan ko ang akon amay sa iya. Amon ako nung rason sang iban nga mababayi or sa iban man nga mga lalaki nga nagpangita sila sang daw kulo kaangay no sa ila sining mga ginikanan. The father figure bala na akon that time sa nagtaliwan ng akon sining nga amay. Kag daw mother figure man para sa iban nga nagapili sila sang ila sining nobya nga daw kaangay sa ila sining nga iloy bangod ginakabig ini nila nga daw mother figure nila, no? Ti amo na Miss Jazz ang akon man kag may mga batasan ang akon sing amay sadto nga daw kulo kaangay gid sa akon sining nga boyfriend. Unfortunately, may ara sa kalibatasan nga wala ya sa amay kuya ang pagmangin chick boy. Masakit man to, Miss Jazz. Naghibi man ko sino ba lang hindi maghibi kati more than 3 years. Kaabi ko anay amo na gid to. Pero ginbaton ko to ya squarely. I faced it squarely. Nagpadayon ako sa pagtrabaho. Bugos ko ang akong kaugalingon nga hindi na lang gid ko anay magnulunobyo kay ti isa na lang abi ang akon sini nga ginikanan. Ti ako pa ang wala sa anong kami ka maglulutod. Ako ya ang wala man sang pamilya. Ti ako yang ila sinigigin saligan. Miss Jazz, sa karon na akong sini nga problema kung nga ang nagsulat ako. Kung kaisa nagalaim ang buot ko, Miss Jazz, sa akong sini mga kauturan. Although naintindihan ko, kay ti may tagsa-tagsa na sila ka mga pamilya. Naintindihan ko nga may kaugalingon na sila nga mga kabataan nga gina-attender. Kaglayo sila sa amon. Kalabanan, Miss Jazz, sa mga kauturan ko, mga babae kag lalaki nga nakapamana ka nakapangasawa, limagin sila kabilog, ako na lang nga nabilin. Layo sila sa amon, Miss Jazz. Inay karon lang nagbalatian ang akon siniiya nga iloy. Di syempre, Miss Jazz, ang burden bala ara sa akon. Ang burden ara sa akon gid. Iti ako ang nabilin sa balay. May mga desisyon ako, Miss Jazz, nga kung kaisa sa prangka nga sugilanon, daw ara bilang ginapamangkot ako sa akon siniiya nga mga utod nga wala diri. Nga aamo ni nga aamo to. I'm very much thankful nga ang akon si makauturan niya, Miss Jazz, in fairness sa ila. Wala sila nagapabaya. Although layo sila, wala sila nagapabaya, nagapadala sila sa nga financial support. Ara sila, padayon nga kapabatsyag man kung kaisa nagabisita sila. O galing, Miss Jazz, kay sa edad ko ba lang 42 anyos, although natuon ako sa manghod, duha ako halin sa youngest or ikalima ako or ikalima ako sa halin sa kamagulangan kay anong kami kamaglulutod. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, may mga desisyon ako nga gina-question pa sa akon si mautod. Na binagid sa kung ipakonsulta balang akon sini nga iloy. Ti ang gusto sa mga utod ko, ti syempre sa espesyalistang doktor. Kung kaisa bangod kay ti bangod sang espesyalista nagka-COVID, Miss Jazz, ang availability sang doktor ti syempre ara lang online. Ang ila siniiya nga pag check up sa isa ka pasyente ko as much as possible kay ti kabudlay. Especially mga tigulang na. Ang akon sining iloy, Miss Jazz, may edad na. Ti sa mo to nga panahon daw kadamo gito sa mga naagyan ko nga mga sakit sa akon sinadughan. Di syempre may trabaho man ako, Miss Jazz, nga ko galingon. Kung kaisa mapabayaan ko man ang akon si iloy, may ara lang siya iaabi sang
nagakulukad to man nga nagabulubantay sa iya, pero hands-on, gid ko ni Miss Jazz sa akon sini nga nanay. Ara bala Miss Jazz ang akon sini iya nga personal man nga kalain sang buot nga ti ari ko diri, ginahimo ko man ang tanan, kung kaisa ginaano pa ko. Ara blang itudlo bala Miss Jazz nga daw ikaw yang may sala nga nag-amo ni si nanay akon tani. Wala man sang may malaing nga tabo sa kay nanay ko, maayo man Miss Jazz by God's grace. Pero galing kung kaisa bala ang desisyon ko bala nga ti wala ko sila bangod sang kabudlay man sang ara blang panahon nga ti kinahanglan gid nga ipakonsulta ang akon sini Iloy. Ti kinahanglan pa nga pinanawag ako sa ila, damo nga daan sila, 5 sila kabilog. So, kung time is of the essence, ako na lang nga desisyon kung diin ko ya ipakonsulta. Kagdalon sa hospital abi ang akon sini nga Iloy. At ara man niya sa akon ang responsibilidad mo, ang burden. O galing kay ti sa mag-ululutod kung kaisa Miss Jazz, insakto ginang ginahambal mo nga ti wala sang perfecto. Bisan mag-ululutod ka mo, nagalainay man ka mo buot. Ang ako lang diriya kay, kung kaisa wala ang hambal nga, ti ginahimo mo naman gani ang tanan, makapoy man. Wala ko nagaisip ya Miss Jazz, bangod Iloy ko ina. Pero kung kaisa kong tani, ang ila sinibala nga pag-enchende man sa akon nga sitwasyon. Kaya I'm sure kung sila man diri, ang yara sa akon siniya nga sitwasyon, I'm sure mo man ang ila sini nga himuon. Although hindi ina big deal Miss Jazz, pero ginpulo pa utwas ko lang bangod kay ti nag-pandemic nga daan. Ari lang kami sa balay, nag-work from home man ako. Ti makitaan ko gid ang akon sini nga Iloy. Kag ang tagsa ka desisyon ti ara tanan sa akon. Makapilagi dya ka beses Miss Jazz na naglain man ang buot ko kay may mabatian ka pa bala nga mga sulusugilanon. Sama-sami ang mabatian nga sulusugilanon sa mga utod mo man. Pero para sa ako niya, ang ginahambal nila, daw wala man niya bala against sa akon. Pero sensitive ako, Miss Jazz. Kung kaisa siguro nga, ti ang akon sini nga papel dira, ara sa akon ang responsibilidad. Ang kung kaisa kapoy ka man bala, Miss Jazz, ti sensitive ka kung may mga ihambal sila nga daw hindi amo, nagapinamangkot kung nga amon ni nga ginpakonsulta mo si nanay nga ti hindi na specialist ang doktor. Amo na Miss Jazz kung kaisa. Kag lately lang may ara naman ako gani Miss Jazz kung nga nga na bukaran naman ining akon siniya nga mga inagyan sa klain sa buot especially during pandemic. Do nagliwat naman bala Miss Jazz. Kaya ti ang akon sini nga Iloy may ara na siya sang ginapakaon nga diet. Ti kung kaisa Miss Jazz, ang akon sini nga Iloy, ti palakaon ni siya Miss Jazz, mo nanamian na siya magkaon. Pero ang nanamian niya nga kaunon, kung kaisa ya ti against o kung nagabayular sa ginapatuman nga dieta nga makapalain sa iya. Kaya ti ang iya sini iya nga mga ano ni, ang iya sini nga sugar, tanan-tanan, ang kumpag mga resulta, ti gina-check up, gina-Miss Jazz. Sa grasya, sang Ginoo, ti okay gidang akon sini nga Iloy. O galing kung kaisa kung nagaingos na siya gusto niya magkaon sini. Ti sinuman lang abi ako, Miss Jazz, nga hindi paghatag. Although gahambal ko sa Iloy ko, nati tayo niya lang para nga hindi man siya matamaan. Ti one time to, talbo ang sugar sa akon sini nga Iloy, Miss Jazz. Ti isa na ibaluan sa mga utod ko daw nakabati ako sang lain abi iya nga ulo istorya. Although nga ti para sa ako niya Miss Jazz, hindi man na iya big deal. Although nga ti gin-share ko di, kati mag-ululutod man lang kami. And I do respect na binigid sa akon sa mga utod. Apat ang akon sa magulang, kag ang amon sini nga manghod ang kamanghuran. So ginarespeto ko gid sila. O galay Miss Jazz, nagpulo pa utwas na ako diri kay hindi man mahapos ang akon sininangin na papel sa akon si kabuhi, no? Single man matuod ako pero ara sa akon si makamot ang kun ano ang matabo sa akon sini nga Iloy. Ti amo na Miss Jazz ko nga ang nagpulo pa utwas ako diri. Kay man ang akon si Iloy Miss Jazz ya my sweet tooth. Nanamian gina siya magkaon pero ti
ano na siya ginapitan sa iya siniiya nga mga klase sa pagkaon. Kaya amo na mo ang kung kaisa resulta nga nagalalain ang iya sinipamatsyag. Pangod man kay naga-violate siya sa iya siniiya nga ginakaon. Kung kaisa hindi ko kakita, kaya siniiya nga mga nagabantay sa iya kung kaisa amo nagahatag Although nga gina-remind man na sila nga kung ano ang gusto ni nanay nyo, panuwag na nila sa akon sa Iloy nanay, kung ano ang gusto ni nanay ko or ni nanay nyo, hindi nyo gipag-ihatag. Tawagan nyo ko kung ano man ang gusto niya para nga may baluan ko nga kung kaisa wala bangon kay palangga man nila si nanay nila. Akon man nga Iloy, panuwag nila nanay. Okay, wala na Miss Just kung kiss up, pero kung kaisa ako man nagani sa nasiling ko na ang nagahatag, nagapagaga man siya sa akon, kaya ako naman lang dahil nabilin. Pero ang mabatian mo blang kung kaisa nga mga pagbasol, ti ara gid sa imo. Pero naintindihan ko man sila. Bangod kay Iloy ni namon, hindi lang ila Iloy, kundi Iloy ko man. Sa karon Miss Jazz, ang akon si pagpangamuyo nga kabay pa nga dugangan pa sa malawig nga kabuhi, ang akon sini nga Iloy nga pinalangga. At the age of 42, single ako, Miss Jazz. I don't know kung ano pagid ang matabo sa akon. Wala ko man ginasirhan ang akon siniiya nga kaugalingon sa ginatuwag nga personal happiness sa patagsang paghigugma. Pero Miss Jazz, ti amo na ginatugyan ko na malamang ina sa mahal nga makaako. Kung kaisa mahambal ko sa kaugalingon ko nga sa anom kami, ako na lang bilin. Ti subong Miss Just daw naibaluan ko ng akon si rason sa akon sini nga kabuhi dili sa kalibutan. Kag ina amo ang pagtatap sa akon sini iya nagaisahanon na nga Iloy. Kay wala man na problema sa akon Miss Just. Sa nasiling ko na kung ano ang nagakatabo sa akon si kabuhi, ginaatubang ko na iya. Kag ginabaton ko ina sa hugot sa akon sini tagipusoon. Kag initanan ginatugyan ko sa mahal nga makaako. Kabay pa Miss Jazz nga nakatag man ini sang gamay nga kalipay sa imong si mga tagpalamati akon si kasaysayan. Tubtub lang madri ang akon siling letter ang tagpadala si Maria Dina aka si Ding Dang, 43 years old, sang Sagay City, Negros Occidental. Una sa tanan Dingdang, salamat gid sa imo si matahuman nga kasaysayan, no? Blessed are you. Abi mo Dingdang. Balikan ka gina sang Ginoo kay nga ang imo siniya ginatata pula liwan kundi ang aton si ginakabi nga earth angel, no? From the heart ang imo siniya bilang bata. Ang imo si pagulikid sa imo sini nga Iloy. Sa balaan kasulatan sa Dios may yara isa ka pagsulundan sa Dios nga nagaisahanon lagid nga maikog nga promisa, no? Honor thy father and thy mother, and you shall live long in this land. Ti isa na sa ka point sa imo nga magdugay ka pa diri sa kalibutan. You are now 42. Dingdang, no? Magadugay ka pa diri sa kalibutan gani kay ti kinaulikid mo ang imo sini mga ginikanan, no? Saludo kami sa imo. Together with your families. No, sa mga big families bala, no, makarelate kita. Ako, I came from a big family. We're 10. Makarelate ko sina sa imo, Dingdang, no? I'm so relate gid. Di natural na yan sa magpamilya nga amo na ang sitwasyon. Po importante, nag-iintindihanay ka mo. Kaya ang pinaka-importante, ginaulikid nyo yang inyo sinima ginikanan. On your part, tuod na, no, maintindihan ka na nila, kay ara ka daya sa tupad gid, ara sa loyo nimo ang inyo sininga Iloy. Kaya mo na kung kaisa sensitive ka lang. O para sa imo hindi man na big deal because you love your siblings, you respect your brothers and sisters, labi na gid ang mga magulang mo, upod na sa imo siniiya nga manghod ang inyo mangkuran. Pero galing kay tao man lamang kita kung kaisa, no? Nagakasinter man kita, nagabatsyag man kita sa
kalain sang buot sa tion abi nga may babatian kita nga daw hindi amo. Pero sa isa ka pamilya wala na iya ginaanugit ginapalala, no? Ma-react man lang kita kati tao man lamang kita pero wala na iya ginapalala because sa nasiling na naton ang pamilya ya naga inunungay, ang pamilya naga binuligay, ang pamilya kung nagalainay buot naga pasensyahanay, no? Naga pinatawaray, no? Amo na iya dapat ang pamilya. Kag amo man na si Dingdang, no? Mayo ka lang Dingdang, no? Insakto ginang hambal mo ang papel mo diri sa kalibutan, amo na. Tatapon ang imo sini nga Earth Angel. Panuwag ko ni sa mga nanay, Earth Angels mo, no? Mga anghel diri sa kalibutan. So Dingdang, keep it up and don't forget to pray for your mother. Of course, sa imo sini nga pagpangamuyo nga more years to come para sa iya sini iya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? And to your siblings also, no? As one family, you should be united, especially kung ano ang para sa kayuhan sa inyo sini nga dearest nanay. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Salamat gid sa inyo sini pag-upod, but before that, ari-anang aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of John chapter 8 verse 32. Kung kaisa ining aton sinibala nga pag-angkon sa mga ang ginatawag bala nga kamaturan. Although truth hurts, reality bites, pero kung diri kita matipyok sa ginatawag kamaturan, it will set us free in everything, in all aspects sa aton si kabuhi. Basta ya dra lang kita sa kamaturan. Kay ara na sa balaan kasulatan sa Dios, no? Nakamarka gid dira. John 8:32. You will know the truth and the truth will set you free. Mga kabombo, no? Then you will know the truth and the truth will set you free. John 8:32. Mga kabombo. And the truth shall make you free. Seeking truth, you have nothing to lose but your own chains. Dira mismo ang aton si kaugalingon gina-free ta sa ginatuwag bala nga kung kaisa ga pabulag-bulagan kita. Para sa aton kaayuhan, no? We should seek the truth. Dira sa John 18:37 naghambal dira si Jesus Christ mismo naghambal. Jesus answered, "For this I was born, and for this I came into the world, to testify to the truth. Everyone who belongs to the truth listens to my voice. Therefore, naghambal ang Ginoo sa aton, seek the truth." Dira kita tipyok sa masami sa kamaturan. Although tao man lamang kita, truth hurts, reality bites, pero as the old adage goes, the truth shall set us free, suno man sa balang kasulatan sang Ginoo, no? John 8:32 says sini nga Holy Scriptures. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time. Na inisagapon niyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer.
Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens. Nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Cha, may customer ako sa imo nga ihatag. Aray na, yun Pero, kinahanglan, kaayuhon mo ang pagserbisyo sa iya. Kay man, damo siya kwarta. Daw ano ka damo? Bago lang siya magdaog sa luto. Ha? Matuod uray? Oo, cha. Ugaling, bagit siya. Gani kinahanglan,
Kaayohon mo gid ang pag-into sa iya. Para dako ang iya ibayad sa imo. Kag hindi ka gid magkalipat ha. Nga mabayad ka pa sa akon sang 20%. Nakadaog gali siya sa loto. Kung amo sina, maghanda siya sa akon. Hindi ako maguntat Tubtub hindi siya magsiling nga time out anay. Ay, oo gali. Sa wala pa siya makasulod diri sa kwarto, mauba anay ako. Kinahanglan, makita dayon niyang akon kaanyag. Parang dako ang iya ibayad sa akon. Nan, ari na. Nakahublas na ako. Hublas pa ako kay iba. Kagsubong, amo siniyang akon posing. Para nga pagsulod niya, matampadayon sa iya ang mansanas ni iba. Nan, siya na ini. Come in. Siya gid. Di daw. Kundi, nagdalag ko gid ang iya duwa ka mata. Uy, wala ka na bayo. Yes, sir. Para lang makasugod kita dayon sang aton first round. Dire ako mahulat. Hulaton ko na lang ang akon. 20%. Uray! Uy, ang customer ni Cha-Cha. Do sa suya man ini. Ay nga aman. Ano ang problema mo sa imo nga GRO? Wala naman to sa bayo. Ote, unsa man kun wala siya bayo? Ang buot mo gali silingon niya. Baklahin ko pa sa sang bayo. Pagitain lang ko sa babae niya may bayo ng daan. Para nga hindi na ako magbakal sang bayo para siya. Uy, tangigi kag karpa. Ika, nakadumdum ka kay Paritik Boy? Oo, kula po eh. Kayo sina nga tawo.
Kada magkadto kita sa ila, ginaihawan niya kita sang pato. Patay na siya, Ika. Ha? Singsan ulang? Sang nagligad si Mana? Ay, ahay. Uti, ano ang iya ginkamatyan? Bir? Ti daw? Silingkugin nga mamasakit siya sa sobrang nga inom eh. Kung hindi ako magsala, nahalitan gidang iya nga baga. Wala mahaliti ang iya baga. Uti, ano man galing natabo sa iya? Kay Birman bala ang ginhalinan sang iya kamatayon? Nakita sa sang iya kontra sa ilimnan. Kaginlampusan siya sang butilya sang bir. Samson, upde ko be. Din. Mamasyar ko sa balay sang akon nubya. Shoot ah. Ugaling kay Ara ang ialula. Hindi siya gusto nga magdugay kami sa paghambalanay dito. Gani Samson. Samtang nagasugilanon ako sa kunubya nga si Crisilda, ikaw lang anay malingaw sa iya nga lula para nga makapuntos man ko. Okay ah. Ako na lang bahala sa imo pagkaon kag sang padalundon ah. Hala ah. Kay ako man ang bahala sa lula. Thank you, Samson. Okay lang. Ano ka mo? Mamasyar lang kami kay Crisilda, nay. Kag si Samson galing akon upod, oh. Tunga sa oras lang, ha? Oo, lula. Tunga sa oras lang, ah. Muta, sige na. Sulod na ka mo. Salamat! Oh, ano ka, Samson? Sulod na. Diri lang ko lula ah. Maano man kutuman? Diri na lang tayo masugilanon ah. Samtang nagahulat ako kay Imok. Wah. Sa baayo man matuod, no? At sige ah, kaya doon sa matulugan man ako kung wala ako sang kahambal. Wala siya nga makaibalo. Ang misyon ko, amo ang paglingaw sa iya. Lingawon kong lula ni Crisilda para hindi siya makatalupangod sang oras. Correct? Correct ah. Sa joker kagali Samson. Agoy! Kitaon diri ang salas. Wala na si Crisilda kag si Imok.
Nagpalipod na sila siguro sa likod sang supa ay. Hindi. Ang nakita ko na lang, mong bayo ni Imok kag ang iya nga pantalon. Kag nakita ko man nga nasablay sa supa ang bikining itim ni Crisilda. Hindi. Naka-score gid man ang animal nga Imok. Oy! Anong oras na ini Samson man? Kaano kadugan na sang aton paghambalanay? Hoy, Imak! Nakadugan na sinahaw? Wala pa ka mo makatapos? Oh, nga ano sa nagakurog ka, haw? Daw katugnaw abis ang panahon lula eh. Ani ka bala? Kay kantuan ko sila. Ay, hindi anay la. Hindi anay. Wala pa tunga sa oras la. 15 minutos pa lang nakaligad ho. Amo gali? Oy, Imok! Kasilda! Nasiga na na ninyo! Mo ang animal ho. Nasiga na ninyo, ha? Kaya sa matulugan na ako. Uy, nanon eh? Do siya nagalinog, Samson? Uy, matuod lula. Nagalinog. Ang animal nga Imok. Nagbakbak gid. Uy, hindi. Lain eh. Naglinog naman. Dali lang gid bala, Samson. Kay masulod ako. Ay, hindi lula. Hindi. Ha? Nga ahaw? Delikadong aftershock sang linog. Kabalo ka la. Mas mabaskog ang aftershock. Gani, kinanglan maghulat pa kita. Pero ang akon apo, nga daw sa wala nakabatsyag sang linog, haw? Hoy, Kasilda! Kadugay gid, haw? Wala pa ka mo makatapos? Dali na lang, Lola. Nagakurog pa si Imok. Agay. Ano? Kagaaga nagakurog siya? Ay, nahadlok na siya sa linog la. Ay, kadako nga tawo. Nahadlok sa linog? Hoy, Imok! Tunga na sa oras ang nagligad. Wala ka pa makatapos? Aari na. Nakagwa na. Ay, salamat. Ara na si Imok. Aari na ko la. Oy! Gaan daw siya ginapamalhas ka, haw? Amo na siya kung nahadlok la mo.
Ginapamalhas? Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial. So, ay ganyan din ang kanyang isinusuot at kuminsan yung makapal na klase, yung fabric ng barong ang kanyang isinusuot. So dito Bombo Elmar, may mga bumulong din sa atin kanina. Nagagamitin nila yung klase ng fabric galing sa Northern Luzon. So titingnan natin kung sino-sino itong mga opisyal, mga bagong mambabatas na magsusuot ng mga traditional type at ganun din yung klase ng fabric na itinataguyod doon sa iba't ibang lugar sa ating bansa na talagang hindi siya katulad nung nabibili sa mga regular na patahian o kung saan pa man.
Bombo Elmar, dahil may mga itinataguyod silang klase ng mga produkto galing dun sa kanilang mga lokalidad na pinanggalingan. So namata na rin natin dito ang media practitioner din at ngayon ay magiging ganap ng senador si Raffy Tulfo. May photo ops din siya kanina, pinagkakaguluhan at may mga nagpapapicture din sa kanya, Bombo Elmar. And ito, dumating na dito yung Cayetano couple. Ito si former House Speaker Alan Peter Cayetano and together with Mayor Lani Cayetano. Pinayungan pa nga sila, Bombo Elmar, kanina habang pumapasok dito dahil balakas yung buhos ng ulan. Wala naman tayong nakikita ditong nababanggit yung pag-asa na bagyo, pero ayan, bumubuhos pa rin yung ulan sa kasalukuyan. Together with them ay nandito rin yung kasalukuyang senador ito, si Senator Pia Cayetano. Ito yung nakakatandang kapatid naman ni Senator Alan. So dalawa sila dyan sa Senado na Cayetanong uupo. Sabay ito na manunungkulan sa kanilang pwesto sa susunod na mga taon bago yung susunod na halalan sa 2025. Saka papile ng kung sakasakali kung gusto pang ipagpatuloy ni Senator Pia yung kanyang panunungkulan. Okay, so may mga photo opportunity Bombo na ginagawa Dennis. dito. Bombo Elmar, yes. Hold ka muna, Han. I-check ko si Bombo Raymond, ang yung kasama dyan, acting news team, si Bombo Geraldine. Si Bombo Raymond muna. Bombo Raymond, di ba, may programa kayo dyan, binigay sa inyo sa Comelec. So, yung 4 o'clock, hindi na nasunod to. I'm just curious, Bombo Raymond, kasi ang mula pa kahapon, binabalita natin, sabi ng Comelec, 4 o'clock yung programa. Pero what about now, Bombo Raymond? It's already past 4 in the afternoon na, Bombo Raymond. Well, tama ka dyan, Bombo Elmar. Dapat nga alas 4. Siyempre, nagkaroon na. So we are late by 10 minutes na bago yung proklamasyon ng 12 senador. Dahil nga, hindi sila agad nakarating sa takdang oras yung mga ipoproklama na 12 mga bagong senador at mga nagbabalik. O sabihin natin, mga newly elected senators, Bombo Elmar. At panghuli nga, ang pinaka hindi naman the last but the least, ika nga, dumating kanina mga 4:09, 4:10 itong si dating speaker Alan Peter Cayetano. So eto at nakantabay pa rin tayo, may mga dumating pa. Although ngayon ay in any minute ay maaari rin magsimula, Bombo Elmar, at ito silipin ko lamang yung para may VIP na bagong dating Kasi dito sa Bombo Raymond, kanina rin nababanggit, sabi ng Comelec 30 minutes before, kung 4 o'clock dapat 3:30 nandyan na yung mga senador. Pero sa paglalarawan nyo dyan, kasama si Bombo Dennis, si Bombo Gerald, alas 4 na nagdatingan, ha, Bombo Raymond. Pero may mahigpit na kautusan o direktiba ang Comelec 3:30 in the afternoon. Dapat nandun na itong sasailalim sa oath-taking dyan. Okay naman sa kanilang proklamasyon ng mga winning candidates, itong top 12 na ito, Bombo Raymond. Ito, at tama ka dyan, Bombo Elmar. Nagkaroon siguro, naipis sa traffic wala tayong magagawa, wala rin magawa na yung Comelec, kundi iproklama pa rin sila, regardless kung hindi na nasunod yung supposedly ay takdang oras. At ito, dumating na rin yung si PNP chief at Danao. Actually, officer in charge ng PNP, si Rick Danao, Lieutenant General Danao, Bombo Elmar. At any minute from now ay magsimula na itong formal na proklamasyon, yung mga daloy ng programa dito, Bombo Elmar. So tama ka dyan, titilan din natin dito yung movement ng mga convoys na dumating kanina. Napansin natin na talagang manaka-naka yung payoting sumalamang ay nagtitsempuhan din sila o yung iba dumaan pa sa kanilang paboritong beauty parlor or beauty salon. Lalo pat kanina, agaw pansin itong si Heart Evangelista, yung may bahay ni Senator Chis Escudero, Bombo Elmar, na naka-white gown at mantakin mo. So, ilan sa mga konsiderasyon yan, ilan sa mga factors na maaaring nagpaantala yung kanilang earlier dapat na arrival dito. Minsan, mas importante yung visuals
yung aesthetics, yung kagandahan din, yung Bongo forma. Raymond, Siyempre, nababanggit ba itong si Heart Evangelista na kasama ni Governor Chis? Sabi ni Bombo Caloy, napawaw siya eh. So makikita mo pa rin yung kanyang pagiging modelo ha, itong si Heart Evangelista, Bombo Raymond. Kahit yung paghawak niya sa kanyang face mask ha, pag nagpa-photo op, nandyan pa rin yung kanyang estilo ha, nakakaiba sa atin kahit ano na lang. At yung tabas ng kanyang damit ha, itong kay Heart Evangelista na talaga namang kilala sa industriya at agaw pansin din dyan sa kanyang estilo ng pananamit ngayon dyan ha, bilang First Lady nitong incoming. Okay naman ay bagong balik Senado itong si Senator Chis Escudero ha, Bombo Raymond. well, tama ka dyan, Bombo Elmar. Ito, nabanggit mo rin si Bombo Caloy na napawaw. Kanina, hindi mo akalain na proklamasyon yung detaluhan ni Heart Evangelista. Akalain mo ay Oscars sa sigawan kanina ng mga tao. Sila lang ha, nung pagdating yung couple, itong si Senator Chis Escudero at si Heart Evangelista, talagang narinig natin. Sila lang yung, kumbaga, may tumanggap ng masigabong palakpakan at hiyawan kanina. So alam na namin na siya yung dumating nung dumating si Heart at Chis, Bombo Elmar. So ganoon, kakaiba yung para entourage arrival nung dalawa, si Heart Evangelista at si Chis Escudero, Bombo Elmar. At marami rin, kanina rin ay maaga, actually sa yung pinakauna ha, na may bahay ng mga incoming senators, itong si Mariel Rodriguez. So Bombo Raymond, bakat lang kita, this is a mix of politics at saka showbiz ha. Yung bagong nahalal ngayon, ilan dito, medyo marami-rami. Hindi naman sarami, pero mahigit sa isa, dalawa na talagang halo sa industriya ng pelikula, ha, Bombo Raymond. Robin Padilla, ano? Itong si Chis Escudero, nandiyan yung kanyang misis, ha, Bombo Raymond. Itong si Jinggoy from the showbiz din, ha, Bombo Raymond. So talagang halo yung showbiz at politics ngayon dyan, Bombo Raymond. Maraming dito, maaaring mapagkwentuhan ng mga marites. Nandito. Sige. Nawawala si Bombo Raymond yung signal niya. Babalikan ulit kita, Bombo Raymond. Si Bombo Dennis, mas magandang signal niya dyan. Bombo Dennis, sa kabilang dako, dyan pa rin sa CCP Complex, The Forum. Kaya tinatawag na pagkamilang itong CCP Complex sa Bombo Dennis. Dilan sa itong The Forum, nandyan mismo siya katabi ng Philippine International Convention Center, Bombo Dennis? That's right. Ito'y tent, Bombo Elmar, na sadyang ginagamit ng Commission on Elections. Sa mga nakalipas na panahon, ito na rin ang ginagamit bilang parte ng aktibidad. So ito ay nasa tagiliran, nasa tagiliran ito ng mismong main building ng PICC at ito'y fully air-conditioned tent, Bombo Elmar. At kayang mag-accommodate nito ng daan-daang katao kahit tent lamang ito. So especially made, ika nga, At forum tent ang tawag dito, kahit nagkakaroon ng aktibidad dyan sa bahagi na tinutukoy natin, yung ibang portion nitong tent na karugtong lamang, Bombo Elmar, pwede pa kayong maglaro ng basketball, ng tennis, at iba pang aktibidad. Dahil talagang malawak ito, Bombo Elmar. Talagang sadyang para sa mga kahalintulad na aktibidad at maramihang tao ang pupwede ritong magkasya, Bombo Elmar. Okay, Bombo Dennis, so ang mangyari dito, magproklama sila dito, itong mga 12 winning senators, pero hindi muna yung kanilang rankings nila, Bombo Dennis. Ganun ba, no? Yes, Bombo Elmar. Okay, siguro i-check natin dito kung naririnig na tayo ng malinaw dyan, Bombo Elmar, sa studio, sapagkat nag-uumpisa na yung sige. dito para sa panalangin muna ang isinasagawa ngayon. So, nakita natin dito, Bombo Elmar, yung mga nasa entablado na, yung mga commissioners ng Commission on Elections, at nakasuot sila ng toga na kanilang ginagamit sa malalaking aktibidad. So ito, may mangilan-ngilan na mga naglalakad dito. Pinapahinto sila ng mga security personnel bilang parte ng respeto na rin, Bombo Elmar. Yung mga nagpipicture-picture, pinapadahan-dahan muna. Okay, at yan, yung nasusubaybayan natin dito. So, prayer, sige, pakinggan natin siguro yung ilang bahagi dito, Bombo. With a grateful heart in the presence of the Filipino people,
I ask you, Lord, to lift up these 12 public servants who will be seated in places of authority in our nation, the Philippines. Please give them wisdom and enlightenment as they will tackle such legislative agenda for the common good. Let them prove themselves as worthy elected senators. We implore you for a peaceful and honest national elections. Bless the COMELEC, NAMFREL, PPCRV, teachers, poll watchers, policemen, military, and others directly involved in the conduct of the elections. Continue to guide our COMELEC to improve more in the next exercise of suffrage, for our ballots are truly sacred. We ask that they be true to their duties and obligations to serve each citizen. Help these new senators to recognize the rights and dignity of the citizenry and be loyal to protect the sovereignty of our motherland. We know that these 12 elected senators are not perfect, subject to fall short. So we ask for an extra measure of humbleness for each of our elected officials to know wisdom only comes from you, Lord. Give them knowledge and enlightenment and wisdom. Let them hear and listen to the voice of our people. We pray that they lead us to make good laws beneficial to all. May they serve and love Filipinos selflessly and with superb commitment, integrity, and moral values. Moreover, I pray for all voters that they exercise their power to vote with such good intentions, maturity, and with great love for our country. Finally, may all of us be united to make our country great and to improve the living conditions of all. We ask all this from our loving God. Amen. Okay, katatapos lamang ng prayer para sa pagsimula nitong proclamation ng mga winning candidates sa pagka-senador. Si Bombo Dennis, Bombo Dennis, balikan kita dyan. Kaugnay pa rin sa nagpapatuloy nating special coverage dito po naman sa proklamasyon ng COMELEC. Bombo Dennis, please come back. Sa linya ka pa. May iba pa ditong bahagi. Customary procedure. Siguro okay. Pakinggan natin yung mensahe pa. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله. Please remain standing for the national anthem. Okay, Bombo Dennis, choral ba ito ng Please COMELEC? take your seats, ladies and gentlemen. Before we move further into the program, the Honorable Chairman Isay Damin B. Pangarungan will give his welcome speech.
Okay mga kabombo ka Star Nation, ito po ang chairman ng Commission Elections, si Chairman Pangarungan ang magsasalita ngayon para naman sa kanyang welcome address. To our newly elected senators, Senator John Christopher Bongo, our distinguished guests, friends, ladies and gentlemen, good afternoon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May the peace, mercy, and blessings of Allah be with us all. As we usher in a new set of leaders from the local government units up to the national positions, I am proud to say that the Commission on Elections has successfully defended the sovereign right of the people to the democratic process of elections. The glory does not belong to the winners of the elections alone. It belongs also to the voters who stood patiently in line to cast their votes in an election with one of the highest voter turnouts in recent history at 83.11%. This is an election with the lowest election-related violence of only 16 incidents compared to 160 violent incidents in the 2019 elections. And significantly, this is an election with a very efficient and flawless COMELEC transparency server at the University of Santo Tomas that received all election results in record time immediately after voting on election day. The swiftest transmission in election history was witnessed by the watchful eyes of all representatives of political parties, the PPCRB, NAMFREL, and other citizens' arms. This election has been accepted by most of our countrymen to be honest, orderly, and generally peaceful. To all the winners and voters, congratulations. I would also like to express my appreciation to the men and women of the Commission who give their support to ensure an orderly and successful election. My colleagues and fellow commissioners, thank you for your wholehearted support. Even as we look into the reports of BCM errors and malfunctions and a few other glitches in this election, I trust that this Commission and Bank shall continually improve on the election process. Maraming salamat po and sukran to our deputies, without whom we will not have a safe, peaceful, and successful 2022 national and local elections. They are the Department of Education and all the teachers and their support staff. Thank you for ensuring that the voting process was safe and the counting accurate. The officers and troops of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police, the Philippine Coast Guard, thank you for securing the peaceful elections and guarding the safety of everyone. To our technology partners, the DOST, the DICT, and the COMELEC Advisory Council, your technical assistance contributed greatly to the security of critical election-related data and information. I also extend our heartfelt gratitude
to the Department of Foreign Affairs, the embassies and posts around the world, as they made sure that every Filipino voter in different foreign countries could exercise the right to vote. To our citizens' arms, the PPCRB, NAMFREL, the IBP, LENTE, the Association of Asian Election Authorities, the kilusan ng mga broadcaster ng Pilipinas, foreign and local observers, the National Press Club, and members of the media, your help enhance the transparency of our elections. The energy sector, the communication sector, thank you for your valuable cooperation. Now, it is time to proclaim the newly elected members of the Senate. Let us wish them success and guidance from above to lead our country to its full potential. In behalf of the Commission on Elections, it is my honor and privilege to welcome you to the proclamation of the 12 winning senators in the 2022 national and local elections. Maraming salamat po. Mga kabombo, yan ang talumpati nitong si Chairman Saidamin Pangarungan, ang pinuno ng Commission on Elections. At dito, nabanggit niya yung kanyang mga pinasasalamatan, kabilang na ang hanay ng media, sapagkat natuloy nga yung huling interview dito sa mga kandidato at iba pa ang aktibidad. Secretariat, what is Kaya naman, the todo ang kanyang order of pasalamat. business? The agenda this afternoon is the reading of proclamation number 2-22, the reading of the certificate of proclamation of the winning senatorial candidates, and the speech of all the winning candidates, Your Honor. Attorney Consuelo Jola may I yan, request- Bombo Elmar. To please read proclamation NBOC resolution number 002-22. Ito, babasahin yung nilalaman ng resolusyon. Pakinggan natin, mga kabombo, yung kabuuan. Republic of the Philippines, Commission on Elections, Intramuros, Manila. National Board of Canvassers. In the matter of the canvass and proclamation of 12 winning candidates for senators as duly elected senators of the Republic of the Philippines in connection with the May 9, 2022 national and local elections. NBOC Resolution number 002-22. Whereas the Commission on Elections, sitting en banc as the National Board of Canvassers for senators and party list representatives, officially canvass in open and public session the votes cast for senators in connection with the May 9, 2022 national and local elections. Whereas the Commission promulgated Minute Resolution number 22-0348 in the matter of the letter dated 05 April 2022 from Consul General Josel F. Ignacio with the information of the anticipated inability of the Philippine Consulate General in Shanghai to open its lone voting precinct on the 10 April 2022 commencement of the overseas voting period due to COVID-19, on April 6, 2022, approving the temporary suspension of the overseas voting for the PCG in Shanghai pursuant to Section 5 of the Omnibus Election Code. Whereas the Commission promulgated Minute Resolution number 22-0652 in the matter of the request to allow SBOC at Hong Kong to generate the certificate of canvass without Shanghai PCG election returns on May 15, 2022, allowing the SBOC of Hong Kong PCG to generate a canvass report and directing it to manually encode the election results for Shanghai PCG as zero only for the purpose of enabling electronic transmission of its election results from SBOC Hong Kong PCG to NBOC. Whereas the Commission shall issue a resolution
commencing the conduct of elections for the 1,991 registered voters of Shanghai PCG as soon as the conditions brought about by the pandemic therein allows. Whereas the Commission promulgated Minute Resolution number 22-0651 entitled in the matter of the operational plan for the conduct of the May 24 special election in Tubaran, Lanao del Sur, approving the operational plan for the conduct of the May 24, 2022 special elections in the municipality of Tubaran, Lanao del Sur. Whereas the Provincial Board of Canvassers of Lanao del Sur could not as yet generate and transmit the certificate of canvass of votes for the province since the special elections in the municipality of Tubaran is yet to be conducted on May 24, 2022. Whereas the total number of registered voters in Lanao del Sur is 685,643, while based on the tabulated national tally, which is report number 7, the difference between the 12th rank and the 13th rank senatorial candidate is 1,844,655 votes. Whereas on May 17, 2022, the NBOC approved in open session the recommendation of the Supervisory Committee that the National Board of Canvassers can already proceed to proclaim the 12 winning candidates for senator ranked from 1st to the 12th based on the election results from the 172 out of the 173 COCs. Considering that the election results in Shanghai and the province of the Lanao del Sur will no longer affect the ranking of the 12 winning candidates for senator. Now, therefore, by virtue of the powers vested under the 1987 Constitution, the Omnibus Election Code or Batas Pambansa Bilang 881 and other election laws, the Commission on Elections, Sitting en Banc as the National Board of Canvassers hereby declares the following candidates as the duly elected senators of the Republic of the Philippines in the May 9, 2022 national and local elections, rank according to the number of votes obtained by each to serve for a term of 6 years beginning at noon of June 30, 2022 in accordance with Section 4, Article 6 of the 1987 Constitution of the Republic of the Philippines. Number 1, Padilla Robin Hood C. 26,612,434. Legarda Lorna Regina B. 24,264,969. Tulfo Rafi T. 23,396,954. Gatchalian Sherwin T. 20,602,655. Escudero Francis Joseph G. 20,271,458. Villar Mark A. 19,475,592. Cayetano Alan Peter S. 19,295,314. Subiri Juan Miguel F. 18,734,336. Villanueva Emmanuel Joel J. 18,486,034. Ejercito Joseph Victor G. 15,841,858. Hontiveros Ana Teresia N. 15,420,807. And last but not the least, Estrada Jinggoy E. 15,108,625. So ordered, signed, Saidamen B. Pangarungan, Chairman. Signed, Socorro B. Inting, Commissioner. Signed, Marlon S. Casquejo, Commissioner. Signed, Aimee P. Ferolino, Commissioner. Signed, Ray E. Bulay, Commissioner. Signed, Aimee S. Torrefranca Neri, Commissioner. Signed, George Erwin M. Garcia, Commissioner. Thank you. Yan ni Commissioner Thank you very George much, Erwin Garcia, Commissioner Bombo Elmar, nagbigay ng kanyang mensahe, binasa itong nilalaman ng resolusyon kaugnay pa rin ng mga proseso may kinalaman sa pagpoproklama nitong mga nanalong senador. Pakinggan natin ang nagpapatuloy pa rin ditong aktibidad, Bombo Elmar.
Together with me is Attorney Consuelo Bidiola, the Secretary to the Commission and Head of the Secretariat who facilitated the formal convening of the National Board of Canvassers. Now, we will proceed to the presentation of certificates. To get it started, may I please call on the Honorable Commissioner Ray E. Bulay to proclaim and present the Certificate of Proclamation to Senator Jinggoy Ejercito Estrada. May we request Senator Jinggoy Estrada to come up on stage? Mensahe si Commissioner Bulay para dito kay Senator Jinggoy Estrada. Of the Commission on Elections, sitting unbanked at the National Board of Canvassers, do hereby proclaim the Honorable Jose Pimentel Ejercito Jr., a.k.a. Jinggoy Ejercito Estrada, as Senator-elect in the May 9, 2022 national and local elections. To serve for a term of 6 years, ending June 30, 2028, in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines, done this 18th day of May, 2022, at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, the Honorable Saidamen B. Pangarungan, Chairman, the Honorable Socorro B. Inting, Commissioner, the Honorable Marlon S. Casquejo, Commissioner, the Honorable Amy P. Ferolino, Commissioner, the Honorable Amy Torrefranca Neri, Commissioner, the Honorable George Erwin M. Garcia, Commissioner, and the Honorable Ray E. Bulay, Commissioner. Attested by Bartolome J. Sino Cruz, Jr. Good afternoon. Congratulations, Senator. May we request Commissioner... Ayan, nagkamayan pa. Itong si Commissioner Bulay at si Senator Jinggoy Estrada. So, yung iba pang mga senador, ibang commissioner din naman ang tatawag sa kanila. May photo opportunity pagkatapos ng pagbasa ng resolusyon na nagbibigay nga ng titulo at nakapaloob dito yung 6 na taon na pagiging pagsiservisyo ng isang senador. Family and friends of Senator Jinggoy Estrada to join him on stage for the photo opportunity. Ayan, pati yung pamilya ni Senator Jinggoy Estrada ay bibigyan nga ng pagkakataon na makapagpakuha ng larawan doon sa entablado kasama yung kanilang padre de pamilya, si Senator Jinggoy dito sa pagkakataon na ito. Nandito yung kanyang mga anak at haharap sila dito at magkakaroon ng photo opportunity. So bibigyan din naman ng tsansa yung iba. And after this event, Bombo Elmar, may press con doon sa likuran nitong venue na ito. At may mga nagpatalanan ng mga senador. Gusto ring mag-participate doon sa press conference. Pero inaalam natin kung COMELEC o yung mismong mga senador ang haharap sa naturang press conference o sa separate event mangyayari yung pagsagot ng ilang katanungan ng mga bagong senador natin. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis. So, nanghulugan pala dito, isa pa lang ang tinawag, Bombo Dennis. So, 12 ito. So, ganoon ang mangyayari yung sistema nito. Isa-isahin silang tatawagin, ipipresenta sa kanila, bawat isang mga senador, yung proclamation sa kanila o yung parang certificate, Bombo Dennis. Ganun na nga. Okay, so ito, pakinggan natin ang mensahe ni Senator Jinggoy Estrada. Elections headed by Chairman Saidamen Pangarungan. At pangalawa, nais ko pong pasalamatan ang sambayan ng Pilipino sa pagbibigay muli sa akin ng pagkakataon para marilbihan bilang inyong senador sa loob ng 6 na taon. Pangalawa, nais ko rin pong pasalamatan ang aking mga magulang, dating Pangulong Joseph Estrada,
dating senadora, dating unang ginang Loy Ejercito Estrada sa walang sawang pagsuporta po sa akin simula po nung ako'y pumasok sa larangan ng politika at hanggang ngayon ay patuloy pa rin po ang kanilang pagsuporta sa akin. At siyempre ang aking pamilya na ngayon ko lang nakita na talagang naghirap, nagpagod sa nakaraang kampanya, ang aking kaisa-isang may bahay, si Presi, at ang aking mga anak na si Janela, Jolo, Julian at Jill. Maraming salamat sa inyo. At asahan po ninyo sa loob ng 6 na taon ang aking mga ipinangako sa taong bayan nung panahon ng kampanya, lalong-lalo na po ang pagbibigay ng trabaho sa ating mga Pilipino na walang trabaho ay maisa sa katuparan. Tandaan niyo po, ako po'y labis na nagpapasalamat sa sambayan ng Pilipino sa pagbibigay muli sa akin ng pagkakataon upang manilbihan bilang inyong senador. Maraming salamat. Magandang hapon sa inyo lahat. Thank you very much. And may we ask again Senator Jinggoy Estrada and Commissioner Ray E. Bulay for another photo opportunity, please. Thank you. Yan, Bombo Elmar, yung maikli lamang na naging mensahe. Bombo Dennis. Nitong si Senator Jinggoy. Bobo Dennis, I-understand binigyan sila rito ng ilang minuto lamang ha. Hindi dapat habaan yung kanilang thank you speech ha, Bombo Dennis, ano, sa mga winning centers. Tama yan, Bombo Elmar, dahil baka abutin tayo dito ng gabi. Lalo na si Binoy, baka pasalamatan niya yung kanyang kaninunuan ay maungkat na siya ay galing din talaga doon sa mga angka ng mga politiko sa mga nakalipas na panahon. Bombo Elmar, mahaba yung kwento ni Binoy, ni Senator Robin Padilla. Okay. So eto na, Bombo ano Elmar. to ha, no? Hindi to mula sa pinaka-top number 1, Bombo Dennis, hindi mula sa number 12, number iba-iba no to ha. And commissioners O alphabetical order. Walang particular na arrangement ito, Bombo Elmar. Okay. Ito, si Senator Riza Ontiveros ang susunod dito, Bombo Elmar. as Senator-elect in the May 9, 2022 national and local elections to serve for a term of 6 years ending June 30, 2028 in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines. Done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, Honorable Saidamen Pangarungan, Chairman, Commissioner Socorro Inting, Commissioner Marlon Casquejo, Commissioner Amy Ferolino, Commissioner Ray E. Bulay, Commissioner Amy Torrefranca Neri, and Commissioner George Erwin Garcia. Ladies and gentlemen, it is my honor to present to you the Certificate of Proclamation to Senator Riza Hontiveros. Tinawag na dito si Commissioner Neri, itong si Senator Riza Hontiveros, at kinamayan, iniabot na rin yung kopya ng resolusyon na nakasaad doon yung mensahe ng kanyang 6 na taon na magiging panunungkulan bilang mambabatas ng mataas na kapulungan ng Kongreso. At dito ay photo opportunity naman sa pagkakataong ito. At magbibigay din ng mensahe itong si Senator Riza Hontiveros sa pagpapatuloy nitong aktibidad. Pero itinaas muna yung kanyang kamay bilang simbolo ng pagproklama na sa kanya bilang fresh mandate, ika nga, Bombo Elmar, sa kanyang bagong tungkulin bilang mambabatas sa pagkakataong ito na nanalo siya sa May 9, 2022 senatorial elections. At sa pagkakataong ito, Bombo Elmar, may tsansa rin itong pamilya nitong si Senator Hontiveros para sa pagpapakuha ng larawan. Ayan, memorabilia, ika nga, pagka ito ay kadalasan, ito yung mga nakaplastar doon sa gallery ng Senado sa oras na magsimula na yung 19th Congress, sapagkat sila yung magiging bahagi ng 19th Congress. Pagpasok nitong bagong administrasyon, kasabay din na magsisimula ang 19 na Kongreso.
Okay, pakinggan natin siguro yung magiging laman ng mensahe nitong si Senator Hontiveros. Bayan. Magandang araw po sa lahat. Alam nyo, palagi nating sinasabi nung kampanya na papunta pa lang tayo sa exciting part. Sa tingin ko, walang nag-akala na ganito pala ka-exciting. Hindi lang ang exciting part, kundi maging ang susunod na 6 na taon. Ang dami patuloy nating exciting parts na pupuntahan. We did it, mga kasama. I'm very proud of the Filipino people for coming out in record numbers, gaya ng sinabi ni Chairman kanina, and performing our civic duty. Napakalaking karangalan po na pinagkatiwalaan akong muli ng masang Pilipino. Maraming salamat po sa bagong mandato. Agyaman kami unay, balbalagya salamat, dakal pong salamat, Diyos mabalos, daghang salamat, muchas gracias, madamogid nga salamat, sukran. Looking back at everything we went through, I can't help but think that it's almost a miracle that I'm standing before you today. But the truth is, I'm only able to mark this new journey because of the love and hard work of everyone around me, my beloved family, my beloved staff and campaign team, sa aking minamahal na partidong Akbayan, my beloved friends, beloved allies, and of course, all of us Filipinos dreaming of a better life. All of you who are watching and supporting, hindi ako mauubusan ng pasasalamat po sa inyong lahat. Ito ay isa ring buong pusong pagtanggap sa lahat ng tungkulin at responsibilidad bilang isang mambabatas sa 19th Congress. Makikipagtulungan tayo sa mga dati at bagong makakasama sa Senado upang ipaglaban ang isang lipunang marangal, makatarungan at may pagkakapantay-pantay. Tuloy rin ang ating kampanya para sa healthy buhay at hanap buhay at sa pagpasa ng mga mahalagang batas para sa mamamayan. I look forward to working with everyone. Mga kasama, hindi iisa ang magiging liwanag natin. Hindi tayo naghahanap ng tila iisang kandila na may sindi sa kawalan. Bagkus, ituring natin ang bawat isa ng mga alitap-tap na sama-samang kumukutitap hanggang dumating ang bagong umaga. Let's look after each other. Walang iwanan. Tuloy ang laban. Marami pong salamat. Thank you very much. Tinigyan ni Senator Risa Hontiveros na may fresh mandate para sa panibagong 6 na taon ng kanyang panunungkulan sa Senado. So ang kanina, ang nag-introduce sa kanya si Commissioner Amy Torrefranca Neri at yan ay parte ng proseso dito, Bombo Elmar. So at this point ay si Senator JB Ejercito ang siyang ipoproklama sa pagkakataong ito at si Commissioner Marlon Casquejo ang siyang magbabasa ng resolusyon para dito kay Senator JB Ejercito. Pakinggan natin si Commissioner Marlon Casquejo. In the May 9, 2022 national and local elections to serve for a term of 6 years ending June 30, 2028 in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines. Done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, Honorable Chairman Saidamin B. Pangarungan, Honorable Commissioner Socorro B. Inting, Honorable Commissioner Marlon S. Casquejo, Honorable Commissioner Amy P. Ferolino, Honorable Commissioner Ray E. Bulay, Honorable Commissioner Amy S. Torrefranca Neri, and Honorable Commissioner George Erwin M. Garcia. Congratulations.
Ayan, yung nilalaman ng resolusyon at susunod na magsasalita itong si Senator JB. Pero bago yan, syempre, photo opportunity at presentation ng resolution pinagkaloob sa kanya at itinaas pa ni Commissioner Marlon Casquejo yung kamay nitong si Senator JB Ejercito. At nagkamayan ng dalawa. At diretso naman si Senator JB sa pagbibigay ng kanyang mensahe, and then later on may photo opportunity para sa kanyang pamilya na nandito din, present din na Bombo Elmar, at may pagkakataon silang nagayakapan pa sa pagkakataon ito. Medyo emotional din ito si Senator JB dahil masalimot yung kanyang pinagdaanan daw itong nakalipas na kampanya. Kaya hindi niya makakalimutan yung kanyang panalo na ito. So at this point, photo opportunity para sa kanyang pamilya na kumbaga nakapresent yung kanyang hawak na resolusyon para sa kanyang fresh mandate. Dati na itong senador, si Senator JB, at kaya galak na galak siya na nakabalik siya dito sa mataas na kapulungan ng Kongreso after how many years ng, matindi rin yung kanyang pinagdaanan nung nakalipas na kampanya, Bombo Elmar, and ngayon pinalad na siya. So pakinggan natin si Senator JB sa kanyang mensahe. To the Filipino people, a pleasure, good afternoon, magandang hapon po sa inyo lahat. My victory is short of a miracle. Sa totoo lang, dahil sa sitwasyon ko, hindi ko talaga akalain na ako'y magwagi muli sa eleksyong ito. Pero sa araw-araw na ako'y nangangampanya, mahirap man ang naging sitwasyon, laging panalangin. Sabi ko, sana, Panginoon, bumaba ka at samahan niyo ako sa aking pangangampanya sa pag-iikot. Dito natin napatunayan, with Him, nothing is impossible. We made the impossible possible. Kaya po, sa aking pamilya, sa aking campaign team, syempre sa ating mga kababayan, sa lahat po ng sumuporta at naniwala, maraming salamat po sa inyo lahat. Sa pagbabalik ng The Good Ones sa Senado, makakaasa kayo ng aking pong taus-pusong pagsiservisyo at tapat na paglilingkod. Mabuhay po ang sambayan namin Pilipino. Thank you very Yan ang naging pahayag nitong si Senator JB Ejercito sa kanyang madamdamin din Bombo Elmar yung kanyang mensahe, dahil sabi niya ay talagang itinuturing niyang milagro itong kanyang pagkakapanalo sa nakalipas na eleksyon dahil masalimuot ang naging takbo ng kampanya. So eto, ang nag-introduce kasi kay Senator JB ay si Commissioner Marlon Casquejo. So at this point ay ang tatawagin naman si Senator Joel Villanueva. So eto, si Commissioner Perolino ang tatawag sa kanya, Bombo Elmar. At dito, pakinggan natin ang mensahe. To serve for a term of 6 years ending June 30, 2028 in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines. Done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, Saidamen B. Pangarungan, Chairman, Socorro B. Inting, Commissioner, Marlon S. Casquejo, Commissioner, Amy P. Ferolino, Commissioner, Ray E. Bulay, Commissioner, Amy S. Torrefranca Neri, Commissioner, George Erwin M. Garcia, Commissioner, attested by Bartolome J. Sano Cruz Jr., Executive Director. Ito naman si Senator Joel. Pakinggan natin yung magiging mensahe nito. Pero bago yan, photo opportunity pa rin. Kagaya ng mga nakalipas na senador. Binuksan yung resolution and presentation para maging parte ng memorabilia. And after nito, yung immediate family members ni Senator Joel ay papayagan na umakyat sa entablado para makapagpakuha ng larawan. Nakita natin dito yung pinuno ng JIL, si
Brother Eddie Villanueva at yung kanyang mga anak ay nandito rin na Bombo Elmar. Dahil ito si Congressman Villanueva ay aktibong mambabatas din ito, Bombo Elmar, mula sa SIBAC party list. So at this point, photo opportunity para sa kanila at may pagkakataon din mamaya na magpakuha sila ng iba pang mga larawan after nito. Pero may mensahe din yan si Senator Joel ating papakinggan after nitong photo opportunity na ipinagkaloob sa kanila. So kukunti lamang yung mga humarap dito, pero yung ibang mga kamag-anak nitong si Senator Joel ay nasa side ng audience at nag-aabang na lamang doon, hindi na umakyat, Bombo Elmar. Pakinggan natin ang magiging laman ng mensahe ni Senator Joel Villanueva. Mapagpalang hapon po sa ating lahat, kay Chairman, Commissioners, dear colleagues, sa sambayan ng Pilipino. Karangalan ko po ang nabigyan ng pagkakataon na muling magpasalamat sa bawat isa. Sa bawat mamamayang Pilipino sa Luzon, Visayas, Mindanao, at higit sa lahat yung nasa iba yung dagat na nag-exercise ng kanilang right to suffrage, yung gumanap ng kanilang tungkulin bilang responsabling Pilipino para bumoto nitong nakaraang halalan. Sa 18,486,034 voters who voted for Senator Joel Villanueva, taus-pusong pasasalamat po. Nais ko pong kuhanin ang oportunidad na ito para pasalamatan lalo na ang aking buong pamilya, sa aking asawa, Gladys, 2 anak, Jayden and Gwyn, sa aking pinakamamahal na tatay, si Brother Eddie. Nami-miss namin ang nanay ko dahil noong 2016 kasama namin siya dito. Para sa nanay ko, sa kapatid ko, para sa inyo itong takbo na ito. .8% pa rin ang ating unemployment rate. Halos 3 milyon pa rin ang walang trabaho. At kaya ito ang ating tututukan at alam natin mabigat ang hamon ng ating pamahalaan sa darating na mga panahon. Importante na magtrabaho tayo, importanteng magkaisa tayo para isulong ang mas maganda, mas maayos na Pilipinas. Sa bawat isa po na naririto, taus-pusong pasasalamat at muli, ibinabalik kong lahat ng papuri, pasasalamat at kaluwalhatian sa ating Panginoong Diyos, sa Siya na lumikha at tumawag sa atin upang maglingkod para sa ating minamahal na Pilipinas. Maraming salamat po and may God bless us all. Thank you very much. Ni Senator Joel Villanueva. At dito sa record ko, Bombo Elmar, ang posibleng susunod dyan ay si Senator Juan Miguel Zubiri. So, pero mamaya, baka magkaroon ng ilang changes. Pero ito yung arrangement so far. Pero hindi ito tungkol sa bilang ng kanilang boto. Ito ay walang kinalaman doon. Ito ay ini-arrange lamang para sa sistema. No? Okay, so ito na. Pakinggan na natin ang si Commissioner Socorro Inting naman. Bombo Elmar. Commission on Elections, sitting and bank as the National Board of Canvassers, do hereby proclaim Juan Miguel F. Zubiri as Senator-elect in the May 9, 2022 national and local elections to serve for a term of 6 years ending June 30, 2028 in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines. Done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, Saidamen B. Pangarungan, Chairman, Socorro B. Inting, Commissioner, Marlon S. Cascuejo, Commissioner, Amy F. Ferolino, Commissioner, Ray E. Bulay, Commissioner, Amy S. Torrefranca Neri, Commissioner, and George Erwin M. Garcia, Commissioner. Congratulations, Senator.
And si Commissioner Socorro Inting at iniabot na niya. Oy, may beso-beso pa sila. Si Senator Juan Miguel Migs Subiri ay itinaas na ang kamay nga nitong itinaas na ni Commissioner Inting yung kamay ni Senator Migs Subiri. So another fresh mandate ito, Bombo Elmar. Nakaupo siya ngayon bilang senador pero manunungkulan pa siya ng another 6 years. Yan. At dito ay umakyat na rin sa entablado yung kanyang may bahay at yung kanilang anak para sa photo opportunity. Hawak ni Senator Migs yung resolusyon na nagsasaad ng kanyang fresh mandate for another 6 years ng kanyang panunungkulan. At dito nga ay nagpakuha na sila ng larawan bago pa man ang ihahatid na mensahe nitong si Senator Migs Subiri. So hinalikan niya yung kanyang kamag-anak na nandito sa entablado at bago siya pupunta dun sa podium o ukol naman dun sa kanyang ihahatid na speech. Maikli lamang ito, Bombo Elmar, para mabigyan ng chance ang lahat na makapagbigay ng kanilang talumpati sa angkop na panahon at hindi naman mabalam yung iba pang aktibidad ng event dito sa COMELEC, Bombo Elmar. At itong pakinggan si Senator Juan Miguel Subiri. For the hard work that they've done, a lot of people do not give due respect to the men and women of the COMELEC. You make it happen for a democracy. Maraming salamat po sa COMELEC. Without you, wala po kami dito. So thank you guys for the overtime and all the batikos na tinatanggap mo sa iba't ibang mga kandidato. Of course, sa halos over 18 million people that elected me to the Philippine Senate, maraming salamat po sa inyo lahat. Malaking utang na loob ko po sa inyo. Kung sa Bisaya pa, utang kabubuton para kaninyo. Of course, to my family, to my beloved wife, Audrey, the one and only, my boss of my life, to my children, Adriana, Juanmi, and Santi, to my mother, my mother-in-laws that are here, to all my friends, mga seatmates, nakasama ko dito, at lahat ng mga barkada ko. I've worked with all these good people, whether they were in Congress and Senate before, in Congress, and even Secretary Mark, who was working in the department. They're all great people. I think this 19th Congress will be filled with hardworking and dedicated public servants. Kaya ako'y natutuwa at nagagalak na kasama ko kayong lahat. And of course, I would like to take this opportunity to thank all our volunteers, lahat ng tumulong po sa atin sa Luzon, Visayas at Mindanao, labi na sa mga taga Mindanao and Visayas na nagtabang kanako. It was a very grueling campaign, very emotionally draining campaign. You know, many of you who know me, I'm quite an amiable person. Wala akong inaaway. Kaya minsan kung nababasa nyo yung bashing na natatanggap nyo sa internet, medyo masasaktan po kayo emotionally, and it also shows physically. But that was 2 weeks ago. Ang pakiusap ko sa ating mga kababayan na yon ay sana magkaisa na po tayo. Tigil na natin ang bangayan. Let us work together, united as one family, as one country, as one nation. Because post-pandemic, madami pa tayong kailangan gawin. We have to fight poverty. Kailangan natin tuldukan ang kahirapan ng ating mga kababayan. And now is the time to do it. But we must unite as a people. Kung sa Bisaya pa, mga kaigsunan, makiusa tatanan para makabot nato ang kalinaw ug kalambuan na atong gipangandoy para sa atong nasod. Let us unite so that we can have the peace and prosperity that we dream of for our country. Maraming salamat muli sa ating mga kababayan. Thank you very much po. Ang naging mensahe ni Senator Juan Miguel Migs Subiri. Ito si Senator Migs, siya ay tumatayong Senate Majority Floor Leader. So isa nga siya doon sa mga sinasabing posibleng maging susunod na Senate President. Pero mabigat din ang laban dahil ang kanyang mga
katunggali dito ay si Senator Cynthia Villar at yung iba pang mga personalities din sa Senado. Okay, maakyat na rin dito sa entablado si Senator Alan Peter Cayetano, former House Speaker, at ang mag-introduce sa kanya ay si Commissioner George Erwin Garcia. Pakinggan natin si Commissioner Garcia. Hereby proclaim Alan Peter S. Cayetano as Senator-elect in the May 9, 2022 national and local elections to serve for a term of 6 years ending June 30, 2028 in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines. Done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, Saidamin B. Pangarungan, Chairman, Socorro B. Inting, Commissioner, Marlon S. Casquejo, Commissioner, Aimee P. Ferolino, Commissioner, Ray E. Bulay, Commissioner, Aimee S. Torrefranca Neri, Commissioner, George Erwin M. Garcia, Commissioner. Commissioner George Erwin Garcia at iniabot na niya kay Senator Alan Peter Cayetano yung kopya ng resolusyon at binuksan naman ito ni Senator Alan at nagpakuha na sila ng larawan, magkatabi sila ni Commissioner George Erwin Garcia. So at this point ay susunod naman na tatawagin, bibigyan ng tsansa yung pamilya nitong si Senator Alan. So kanina nakita natin kasi yung kanyang may bahay, si Mayor Lani Cayetano ng Taguig. And ito, makyat na sa entablado rin yung kanyang may bahay. Kasama nito si Senator Pia Cayetano. So dalawang Cayetano yung uupo sa Senado, Bombo Elmar, sa susunod na mga taon. Dito magkakasama sila na humarap sa mga commissioner ng full body at nagpakuha ng larawan, bit-bit yung resolusyon na nagbibigay ng panibagong mandato para dito kay Senator Alan Peter Cayetano na dating House Speaker, Bombo Elmar. So ito, photo opportunity para sa kanila and magbibigay din ng kanyang talumpati si Senator Alan Peter Cayetano. Pakinggan natin kung anong magiging laman ito, lalo't siya ay galing sa lower house and balik siya dito sa pinanggalingan niya rin. Sa panig naman ng mataas na kapulungan. Pakinggan natin si Senator Alan. Give you hope and a future. Yan po ang nasa Jeremiah 29:11. Jeremiah is a very respected prophet, not only by Christians, Jews, but also by Muslims. And while the message is clear na maganda ang plano ng Panginoon sa atin, many forget that the devil also has plans for us. Plans to steal, to kill, and to destroy. So nasa kamay po nating lahat, whether we will follow God's plan for us and our beloved country, especially for the suffering millions of Filipinos who are hungry and jobless, or whether we will be part of the destroying and killing. On that note, I'd like to thank, first of all, ang ating Panginoon Diyos na hawak po niya ang buhay natin lahat. Pangalawa po ay maraming pagpapasalamat sa ating pong Chairman at Commission on Elections dahil po tinupad nyo ang plano ng Panginoon na magkaroon ng clean, honest, and fair na eleksyon. Opo, it wasn't perfect, but wala naman pong perfect kahit sa ibang bansa. Salamat po sa aking pamilya, nandiyan po ang aking ate Pia, nandiyan po ang aking kaisa-isa, si Lani. My mom was supposed to come but she had to follow protocols dahil may sipon. Joel Montales, who's a brother to me, Patty and Jet, and of course, Brother Eddie na pangalawang ama na rin sa amin ni Lani. Thank you very much. Isa-isa po yung mga kaibigan po natin na nandito at na proklama. Alam niyo po, tinatanong ko si Senator Cheese, can I give up my 2 or 3 minutes dun sa mga tatakbong Senate President? Kasi nung eleksyon, Brother Robin, ikaw lang humahunting sa akin eh. Ngayon lahat ng tumatakbong Senate President, tawag ng tawag eh. Hinahanap na rin ako. So ang masasabi ko dun sa mga tumatakbong Senate President, I hate drugs. I hate isabong.
I hate inefficiency in government, and I hate it when we seem helpless. Actually, majority na tayo dito ngayon kasi nandito si Senator Cynthia Villar, nandito si Senator Pia Cayetano, nandito si Senator Bongo. So I know it's not a time and place for the Senate President. Yung tatlo ata ang tumatakbo ngayon na magsalita. But a strong, independent Senate that will help Malacanang when it needs help, but will also correct and fiscalize when they have to be told that something is wrong, is what our country needs now. God bless you. Mabuhay po tayong lahat. Thank you very much, Senator Cayetano. Moving on, our next... Ito yung katatapos na talumpati ni Senator Alan Peter Cayetano at medyo surprising na nabanggit niya yung tungkol sa Senate presidency. So at this point, umakit naman sa entablado si former DPWH Secretary Mark Villar at siya ang susunod na ipoproklama rito ng Commission on Elections. So pakinggan natin ang magiging mensahe nitong si Commissioner Ray Bulay para dito kay former Secretary Mark Villar, ngayon ay isa ng senador. This affair. We, the chairman and commissioners of the Commission on Elections, sitting and banked, as the National Board of Canvassers, do hereby proclaim the Honorable Mark Aguilar Villar as Senator-elect in the May 9, 2022 national and local elections. To serve for a term of 6 years, ending June 30, 2028, in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines. Done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, the Honorable Saidamen B. Pangarungan, Chairman. Signed, the Honorable Socorro B. Inting, Commissioner. The Honorable Marlon S. Casquejo, Commissioner. The Honorable Amy P. Ferolino, Commissioner. The Honorable Amy S. Torrefranca Neri, Commissioner. The Honorable George Erwin M. Garcia, Commissioner. And Ray E. Bulay, Commissioner. Attested by Bartolome J. Sena Cruz Jr., Executive Director of the COMELEC. Congratulations. Si Commissioner Bulay, yung nagbasa ng resolusyon at kumamay na siya dito kay now Senator Mark Villar. At photo opportunity, tinaas yung kamay ni Villar nitong si Commissioner Bulay. So ayan, magkakaroon din ng pagkakataon yung kanyang pamilya na umakyat sa entablado at magpakuha ng larawan. Andito yung isa sa binabanggit kanina ni Senator Alan, yung issue kasi dito, yung Senate presidency. So andito si Senator Cynthia Villar. Of course, nandito rin yung iba pa nilang mahal sa buhay na todo suporta naman ang pinakita dito kay now Senator Mark Villar. So, andito si former Senate President Manny Villar. At syempre, yung asawa at anak ni Senator Mark present din dito. So, pakinggan natin. Ito yung kauna-unahan magtatalumpati. Itong si now Senator Mark. Pakinggan natin siya, Bongbong Elmar. Sa buong Pilipinas, maraming salamat po at naging matagumpay ang ating eleksyon, lalo na po ang ating COMELEC dahil sa inyong sipag at tiyaga, naging tahimik ang ating eleksyon pero sumisigaw naman ang gawa at mahigit 80% ang bumoto nung nakarang eleksyon. Kaya congratulations po sa COMELEC at well-deserved for congratulations for a very job well done. Maraming salamat po. At nagpapasalamat po ako sa aking kasama ko po ang aking pamilya
Sila ay walang tigil, sumuporta sa akin ng kampanya. My wife and daughter, my parents, they're here. And of course, sa lahat na nagtiwala at sumuporta sa akin ngayong eleksyon, maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre ang aking mga colleagues sa Senate, congratulations also. I saw how hard you all worked and I know the quality of your character. So congratulations to you all. I wish you all the best and I look forward to working with you in this upcoming Senate. At sana po, tapos na po ang eleksyon, nananawagan po ako sa lahat ng ating mga kababayan na sana po lahat po tayo magkaisa at magsama-sama, magkapit-bisig para sa ating bansa. Kailangan natin ngayon dahil natamaan na tayo ng pandemya and now is the time for us to really be unified, to work together as one and make sure that we build a country that the Filipino deserves. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat. Yan si now Senator Mark Villar, former Public Works Secretary ng Duterte administration. So ayan, yan lang naging mensahe niya, Bombo Elmar. At may pagkakataon din na makapagpakuha ng litrato mamaya doon sa iba pang mga commissioner. At ito naman si Senator Chis Escudero. Pero ngayon, gobernador siya ng Sorsogon at tumakbo bilang senador, nanalo. Ayan. So kasama niya dito si Miss Heart Evangelista, ang kanyang may bahay na agaw pansin kanina. So ito, pakinggan naman natin at babasahin ni Commissioner ito si Commissioner teka, check natin. Lapitan ko lang konti, Bombo Elmar. To serve for a term of 6 years ending June 30, 2028 in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines. Done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, Saidamen B. Pangarungan, Socorro B. Inting, Marlon S. Casquejo, Amy P. Ferolino, Ray E. Bulay, Amy S. Torrefranca Neri, George Erwin M. Garcia, and attested by Bartolome J. Sinucruz, Executive Director. Yan, iaabot na ni Commissioner Ferolino yung kopya ng resolusyon dito kay now Senator Chis Escudero. Nagbabalik ito, parang balikbayan lamang, Bombo Elmar. At itinaas yung kanyang kamay. May I invite the family bilang and friends of Senator mandate Chis Escudero to sa join pagiging him on stage senador. for the photo Umakyat naman sa opportunity. kasalukuyan itong si Miss Heart Evangelista para samahan yung kanyang husband sa entablado para magpakuha ng larawan. Dala yung resolusyon ng Commission on Elections na nagsasaad ng 6 na taon na first mandate para dito kay Senator Chis Escudero. At yan, bumaba na si Miss Heart Evangelista sa entablado habang si Senator Chis magbibigay naman ng kanyang mensahe doon sa podium na inihanda ng COMELEC. Pakinggan natin si Senator Chis. Minsan may isang makatang nagsabi ng mga sumusunod na kataga. Sa araw daw ng halalan, tunay na nagkakapantay-pantay ang bawat Pilipino. Bawat Pilipino, mayaman man o mahirap, babae man o lalaki, nakapag-aral o hindi, may itsura o wala. Pagdating ng araw ng halalan, tigi-tigisa lamang tayo ng boto. Sa ginagalangan ko mga miyembro ng Commission on Elections sa panguna ni Chairman Pangarungan, sa mga miyembro at empleyado ng COMELEC na narito ngayon, sa mga kapulisan, miyembro ng Sandatahang Lakas, mga bisita at mahal sa buhay ng mga kapwa ko pinroklama sa araw na ito. Nais ko rin bigyan ng pagkilala ang mga miyembro ng Senadong naririto ngayon. Kabilang na si dating Senate President Manny Villar, Senator Cynthia Villar, Senator Bongo at Senator Pia Cayetano. Sa ating lahat, magandang araw po sa inyo. Ginamit ko po bilang panimula mga katagang yon para bigyang pagkilala ang napakagandang serbisyo at trabaho na pinakita sa atin hindi lamang ng Commission on Elections, hindi lamang ng inyong mga kawani, pero pati na rin ang ating mga kapulisan, guro, teacher at miyembro ng Sandatahang Lakas. Walang katumbas at hindi pwedeng ikaila
na isa na ito sa pinaka mabilis na halalang nakita natin na nagbigay daan para mabawasan din anumang pandaraya at anumang kaguluhan na pwedeng maganap o mangyari kaugnay ng isang halalan. Gagamitin ko rin pong pagkakataon ito para magpasalamat sa lahat po na nagbigay sa akin ng tiwala at paniniwala sa muli ko pong pagharap sa dambana ng balota nung nagdaang halalan. Pero pinapasalamatan ko hindi lamang ang bumoto sa akin, pati na rin po yung hindi bumoto sa akin. Dahil bilang miyembro ng Senado, tapat ko pong pagsisilbihan ng bawat isa sa inyo. Binoto man ako hindi, gusto man ako ayaw sa akin, inaaway man ako na nagdaang eleksyon o minamahal man ako, siyang dapat maging trabaho at tungkulin ng mga bawat isa sa ating bagong halal na opisyal anuman ang pwesto dito sa ating bansa. Nalalaman ko rin na isa to sa naging pinakamaiinit na halalan kumpara sa mga nagdaang taon. Mainit dahil maraming magkapitbahay, magkatrabaho, magkamag-anak na nag-away, nag-unfriend at nag-follow dahil lamang iba't ibang kulay ang kanilang dinadala kaugnay sa halalang ito. Ang akin pong hiling sana mula sa araw na ito, magsimula na ang paghilom. Sana, anuman ang kulay na inyo o ating dinala sa nagdaang halalan, palitan na lamang natin ang nag-iisang mga kulay na pula, asul, puti na may konting dilaw. Sana mga kulay na lamang na sumasagisag sa ating bandila ang ating dalin. Anuman ang kulay na sinuot o dinala natin sa nagdaang eleksyon, dahil sa dulo, pagbali-balik ta rin man, pare-pareho pa rin tayong Pilipino at pare-pareho pa rin tayong nakasakay sa nag-iisang bangka na ang pangalan o ang tawag ay Pilipinas. Sa muli, maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat. Yan ang mensahe ni Senator Chis Escudero at susunod na tatawagin ay si Senator Sherwin Win Gatchalian bilang may panibagong mandate para sa panibagong 6 na taon ng panunungkulan. So ito, Bombo Elmar, umakit na sa entablado si Senator Win at dito naman, siya naman yung susunod na babasahan ng resolusyon na nagdedetalye ng kanyang mandato sa mataas na kapulungan ng Kongreso para sa panibagong 6 na taon ng tungkulin. Etong si Commissioner si Chairman Pangarungan ang siyang magbabasa ng resolusyon para kay Senator Win Gatchalian. Pakinggan natin na Bombo Elmar. Cayetano. The National Board of Canvassers, we, the Chairman and Commissioners of the Commission on Elections, sitting in bank as the National Board of Canvassers, do hereby proclaim Sherwin T. Gatchalian as Senator-elect in the May 9, 2022 national and local elections, to serve for a term of 6 years, ending June 30, 2028, in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines, done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, Saidamin B. Pangarungan, Socorro Inting, Marlon Casquijo, Amy Ferulino, Ray Bulay, Amy Torifranca Neri, George Erwin M. Garcia, Commissioners, and attested by Bartolome Seno Cruz, Jr., Executive Director. Si Chairman Saidamin Pangarungan ang nagbasa ng resolution para dito kay Senator Sherwin Gatchalian. So iniabot na niya yung resolution at presentation nito ngayon, photo opportunity. So itinaas ni Chairman Pangarungan yung kamay ni Senator Win Gatchalian. At susunod dito ay papayagan naman yung kanyang pamilya na humarap dito sa entablado para sa photo opportunity. Nandito yung mga malalapit dito kay Senator Win, Bombo Elmar. Tinitingnan ko nga mabuti. Mukhang kilala ko tong nandito ngayon. Kung di ako nagkakamali, si Miss Isabel Oli nandito. Pati na yung iba pang malalapit dito sa pamilya Gatchalian.
So yan mga kabombo, yung ilan lamang sa bahagi nitong aktibidad. Photo opportunity pa rin ito. And then later on, yung speech naman ni Senator Win Gatchalian to give a para brief sa message. pasasalamat. Commonly, pasasalamat naman talaga yung detalye nito. Pero kanina, medyo naiba, no? Sige. Pakinggan natin si Pero Senator sa Win amin na lang Gatchalian. ho yun. Magandang gabi po sa inyong lahat. Una-una, congratulations sa ating mga kapwa senador. At congratulations sa COMELEC sa isang napaka maayos, malinis na halalan. Alam niyo po, gusto ko rin po bigyan pugay ang ating mga kaguruan, mga teachers ho natin, na nagbigay rin po ng oras at nakita ko po yung kanilang sakripisyo hanggang matapos at nagsara po ang presinto. Mga kasama, ako po ay nagpapasalamat sa sambayang Pilipino sa kanilang patuloy na pagtitiwala sa inyong lingkod. Gagamitin ho natin itong nalalabi na 6 na taon ho natin at ibibigay natin ang buong lakas natin para po maiangat ang dekalidad na pamumuhay po ng ating mga kababayan. Sa aking kampanya, isa lang po ang aking sigaw, edukasyon, dahil yun po ang aking paniniwala na ang ating bansa ay tunay na makakalaya sa kahirapan kung patitibayin ho natin ang sektor ng edukasyon. So muli, maraming salamat sa sambayan ng Pilipino. Maraming salamat sa lahat. Thank you very much, Senator Gatchalian. Si Senator Win Gatchalian. So, pagwawasto lamang si Miss Bianca Manalo yung present dito sa kasalukuyan. At ito yung kasama ni Senator Win Gatchalian dito sa entablado at nagpakuha ng larawan. So, ulitin natin si Miss Bianca Manalo. So, susunod na senador na sasalang dito para basahin yung resolusyon ukol sa kanya ay itong broadcast journalist na si Rafi Tulpo at si Commissioner Socorro Inting ang siyang nagbabasa ngayon ng kopya ng resolusyon. Pakinggan natin. Proclaim Rafi Teshiba Tulfo as Senator-elect in the May 9, 2022 national and local elections to serve for a term of 6 years ending June 30, 2028 in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines, done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, Saidamen B. Pangarungan, Chairman, Socorro B. Inting, Commissioner, Marlon S. Casquejo, Commissioner, Amy P. Ferolino, Commissioner, Ray E. Bulay, Commissioner, Amy Torrefranca Neri, Commissioner, and George Erwin M. Garcia, Commissioner. Congratulations, Senator Tulfo. So ito, iniabot na yung kopya ng resolusyon kay Senator, tawagin na natin Senator Rafi Tulpo. Siya yung pangatlo sa nakakuha ng mataas na bilang ng boto dito sa katatapos lamang na eleksyon. Now may I invite the family and friends So, of Senator itinas Rafi na yung Tulfo kanyang to join kamay, him on stage indikasyon for the ng photo opportunity. pagpoproklama dito kay Senator Rafi Tulpo. So, pakinggan naman natin yung magiging laman ng kanyang mensahe after ng photo opportunity. So, sa kasalukuyan kasi ay nandito rin yung immediate family members nitong si Tulpo para magpakuha ng larawan. So, open wide yung kanyang hawak na kopya ng resolusyon na nagbibigay sa kanya ng mandato para sa 6 na taong panunungkulan bilang miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso o dyan sa Senado at magbibigay na siya ng kanyang talumpati. Ating pakinggan yung kanyang mensahe rito sa pagkakataong ito, Bombo Elmar, si Senator Rafi Tulpo. Chairman of the COMELEC and commissioners of COMELEC, the men and women of COMELEC, the men and women of DepEd, the AFP, and PNP who made these elections a big success. Now,
Normally, speaking to a big crowd like this is like a walk in the park for me, having been a broadcaster for the past 20 years. But now, sort of, medyo kinakabahan ako. At the same time, excited. Excitement dahil nanalo po ako. Parang hindi nga ako paniwala eh. Palagi kong pinipisil yung pisngi ko for the past few days kung totoo ba ito nangyari, kung panaginip, ayaw ko na sana magising. On the other hand, kinakabahan dahil baka mamaya paglabas ko dyan, may magsabi, oy, bago ka lubusan maging senador, bago mag-open ang session, kutusan muna kita kasi ako'y napatulfo sa programa mo. Huwag naman sana. Anyway, jokingly aside, I would like to thank lahat ng mga bumoto at hindi bumoto sa akin. Yung mga bumoto sa akin, thank you so very much. I will never let you down. Papakita ko sa inyo na deserve ko po yung inyong tiwala sa pagboto sa akin. At doon sa mga hindi bumoto sa akin, I assure you, I guarantee na I will work hard para makuha ko po yung tiwala ninyo, para mapakita ko sa inyo na si Raffy Tulfo ay isang taong karapat-dapat na mahalal bilang isang senador sa Senado. Now, maraming nagsasabi sa akin, paano yan ngayon, Raffy, pagdating mo sa Senado, anong gagawin mo? At bakit mo iniwan yung programa mo sa Wanted sa radyo? Kasi nga naman po, sa Wanted sa radyo, marami po ako nagagawa. Kahit ko naman daw gawin, kahit hindi ako maging government official, yung trabaho ng isang opisyal sa gobyerno, which is magbigay ng tulong. Sabi ko sa kanila, well, isa sa mga dahilan ay sapagkat sa araw-araw na ginawa ng Panginoon, pare-parehong problema po ang aking na-enkwentro. At yung problemang yon, masakit na po sa tenga, masakit po sa dibdib. Palaging may nagsusumbong ng mga naapi, inaabuso at pinagsasamantalahan. Sila po ang isang dahilan kung bakit po ako kailangan mapunta sa Senado para this time mabigyan po sila ng hustisya, karapat-dapat na hustisya, matuldukan na po yung kanilang matagal ng problema. I assure everybody na I will work hard. Double time. Kung dati-rati po, bilang isa pong broadcaster doing public service and a private citizen, nagagampanan ko po ang aking trabaho at a 100% rate ang aking pong pagtatrabaho. Now, yung pagtatrabaho ko po bilang isang broadcaster for so many years, nagagampanan ko naman po ng maayos dahil nabibigyan ko po solusyon yung mga problema nilapit sa akin, yung in-expect po ng aking mga followers, subscribers at mga taong pupunta sa aking show. Now, nasa isa na po akong public servant. Magiging sweldado na po ako ng ating gobyerno. I will make sure na magdo-double effort na po ako. I will work hard at 200% nang sa gayon, yung pinapasweldo sa akin ng ating gobyerno ay maging sulit or more. So once again, maraming salamat po sa lahat ng bumoto at hindi bumoto sa akin. Maraming salamat po sa Panginoon. Maraming salamat po sa aking pamilya. My wife, Jocelyn. Of course, my daughter, Mar. Son, Ralph. My son-in-law, Tony Gary Tungol. Kabilang sa tinatawag kong ragtag team. If I remember correctly, 100 lang po ang miyembro ng aking campaign team. That's how small we are. Pero dahil sa awa ng Panginoon at sa pagsipag ng mga kasama ko, we made things happen. And that's exactly what I'm gonna do. I will make sure that I'll make things happen, not for 1 or 2 or 3 people, but for the Filipino people. There will be good things to happen dahil sa gagawing mga aksyon, gagawin ng mga batas ni Raffy Tulfo. Maraming salamat. Mabuhay tayong mga Pilipino. Tinig po yan ni Senator Raffy Tulfo at siya yung pangatlong
senador na nakakuha ng mataas na bilang ng boto mula dito sa tally o dito sa data ng NBOC. So yan mga kabombo, mga Castar Nation, ang naging laman ng kanyang speech. So ang next dito ay si Senator Loren Legarda. Siya ay kasalukuyang kongresista bago na-elect bilang senador muli. Balik siya sa mataas na kapulungan. Si Commissioner Marlon Casquejo ang nagbibigay ng mensahe o nagbabasa ng resolusyon para dito kay Senator Loren Legarda. Ating pakinggan. As a senator-elect in the May 9, 2022 national and local elections to serve for a term of 6 years ending June 30, 2028 in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines. Done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed on Norbert Chairman Saidamin B. Pangarungan, Commissioners Socorro B. Inting, Marlon S. Casquejo, Aimee P. Ferulino, Ray E. Bulay, Aimee Estor Franca Neri, and George Erwin M. Garcia. Attested by Bartolome J. Sino Cruz Jr., Executive Director. Congratulations. Yan yung maikling mensahe ni Commissioner Marlon Casquejo para dito kay Senator Loren Legarda. Naiabot na yung kopya ng resolusyon at photo opportunity para sa kanila bago yung talumpati naman itong si Senator Loren. So, itong si Senator Loren ay official din ng Kamara bago yung kanyang pagbabalik dito sa mataas na kapulungan ng Kongreso. At ngayon, nandito rin yung kanyang anak para samahan siya sa entablado at magpakuha ng larawan, Bombo Elmar. At parte ng pagkakataon nito, napayakap si Senator Loren sa kanyang anak at medyo emotional ito sa pagkakataon ito. Pero masayang-masaya, bakas na bakas sa kanyang mukha yung kaligayahan dito sa bagong mandato na ipinagkaloob sa kanya ng milyon-milyong bumoto, Bombo Elmar. Magandang So ito yung hapon po sa talumpati inyong ni Senator lahat. Loren, pakinggan natin. Chairman Saidamin Pangarungan, the esteemed commissioners of the Commission on Elections, the distinguished women and men of the Commission on Elections, maraming salamat po. Sa mga magigiting at dakilang frontliners nung halalan, ang ating mga guro, ang ating kapulisan, ang ating militar, sundalo, ang ating health workers, lahat po na nagtrabaho, maraming salamat sa inyong kabayanihan. Babatiin ko rin po si former Senate President Manny Villar, si Senator Cynthia Villar, si Senator Bongo, at si Senator Pia Cayetano na nandito ngayon. Isang masayang bati sa aking mga re-electionist at comebacking at bagong senador na excited na po akong makasama kayo sa trabaho. Noong 1998, ako po ang Benjamin of the House, pinakabatang senador. Aaminin ko, 38 years old ako noon. Bagitong-bagito, I look forward to my 4th term in the Senate po ngayon. Ang pinaka-senior po, hindi po sa edad, kundi po sa pang-apat kong termino sa Senado ngayon. Sigurado ako, marami akong matututunan sa mga first-term senators who will bring a fresh perspective to the current problems facing the Senate today. Masasabi ko po, maraming salamat sa 24,264,969 million voters. Maraming salamat. Duro gid nga salamat. Sa 108 million Filipinos po, inaalay ko po ang aking karanasan sa 3 termino sa Senado. Inaalay po naming lahat ang aming sipag at alam at sakripisyo po para maibsan natin ang mga pangangailangan ng taong bayan. And I can say that the problems of 1998 still persist today. Pero mas malala po ngayon dahil sa twin crisis facing us. Una po, ang ating pag-ahon mula sa pandemya. Nasisikapin po natin magiging green, sustainable, and resilient recovery from the pandemic. Pangalawa po,
tayo na sa gitna ng climate crisis in the decade of ecological restoration. Sisikapin ko po, kasama po ang ating magigiting at magagaling na senador, ng ating pag-ahon mula sa krisis ng klima ay mabigyan ng pansin. Maraming salamat sa Panginoon Diyos sa pagkakataong makapaglingkod ng muli sa taong bayan. Maraming salamat sa aking mahal na pamilya. Ang papa ko, 89 na po, kaya hindi makapunta rito. Papa, salamat sa pangampanya mo sa Antique at sa Laguna. Nanonood ang papa ko online. He's 89. Salamat kay Nanay Feli, ang aking Ilocanang nanay na walang tigil mga panya sa Ilocos Norte. Salamat sa aking anak, Leandro, sa buong pamilya ko. At salamat sa aking staff. Halos less than 10 lang po kami ng Ampanya at sa mga volunteers hanggang sa mga liblib na lugar. Sa mga hindi po nabanggit, lubos po ang aking pasasalamat. Hindi po madali bumalik sa Senado sa pang-apat na termino. Hindi ko po kayo bibiguin. Ang bawat isa po sa inyo ay makakaramdam ng ating lubos na pagmamahal at pagkalinga mula po sa akin at sa lahat po ng magagaling, magigiting na aking kasamahan sa Kongreso. Durugid nga salamat sa aking makasimonwa sa Antique, nakaintindi ng aking paglilingkod ng 3 taon po sa kanila ay kailangan palawakin para sa buong Pilipinas. Thank you. From the bottom of my heart, I can say that it is you, the Filipino people, who have continued to give me the inspiration to work for you once again. Madamo gid nga salamat, palangga ko kamo. Yan ang mensahe ni Senator Loren Legarda. Uy, balik na din siya sa Senado after ilang taon ng kanyang pagupo bilang mambabatas dun sa lower house bilang kinatawan ng Antique. So at this point, Bombo Elmar, ito na yung nakakuha ng pinakamalaking bilang ng boto. Ay siyempre ang tatawagin na pinakahuli dito ay si now Senator Robin Padilla. Umakyat na siya sa entablado, Bombo Elmar. At ang mag-i-introduce sa kanya ng yung resolusyon na nagbibigay ng mandato sa kanya ay isa rin dito sa mga commissioners ng poll body. At ating pakinggan sapagkat ang magbabasa nito ay si Chairman Saidamin Pangarungan. Ating pakinggan, Bombo Elmar, ang pagbasa nitong si Chairman Pangarungan ng resolusyon. The senator who topped the senatorial election. So, before I read the certificate of proclamation, I have the honor to introduce to you our next senator who topped the 2022 senatorial election, garnering more than 26 million votes. This is an overwhelming testament to the trust and confidence that the Filipino voters have reposed in him. His political career has only begun, but his interest and knowledge in politics has long been established. He is a strong proponent of social justice and good governance. This is evident in his push for the passage of the Security of Tenure and the End of Endo Act, as well as other grand plans to restructure government for the benefit of the people. As an incoming senator, he has expressed his desire to improve the wages of employees, specifically teachers and healthcare workers. These measures will undoubtedly benefit the working class, the common Filipino who have put their faith in the hands of someone who recognizes their struggles. As a Muslim brother, we share a common advocacy in safeguarding the welfare of every Filipino, including the underprivileged and the marginalized and our Muslim population. I am proud that prior to entering politics, he is always ready to provide much-needed help to a sector as vulnerable as ours.
To further such advocacy, he has established a preschool foundation for underprivileged Muslim children in Quezon City, among many other efforts to improve the lives of Muslim Filipinos. The public knows that he has overcome several challenges in life. Getting the top spot in the senatorial race is proof that one is not defined by their past performances or circumstances. Let us welcome our next senator, a Muslim brother whom I recognize by his Islamic name, Abdul Aziz, the Honorable Robin Hood Ferdinand Robin Carino Padilla. Tinawag na si Senator Robin Padilla. Bombo Elmar, ito na siya. Certificate of Proclamation, Republic of the Philippines, Commission on Elections, Intramuros, Manila, National Board of Canvassers. We, the Chairman and Commissioners of the Commission on Elections, sitting in bank as the National Board of Canvassers, do hereby proclaim Robin Hood C. Padilla as Senator-elect in the May 9, 2022 national and local elections to serve for a term of 6 years ending June 30, 2028 in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines. Done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, Saidamin B. Pangarungan, Socorro B. Entin, Marlon Casquillo, Amy Ferolino, Ray Bolay, Amy Torrefranca Neri, George Erwin M. Garcia, Commissioners. Attested by Bartolome G. Seno Cruz Jr., Executive Director. Ayan, nabasa na ni Chairman Pangarungan yung nilalaman ng resolusyon at iniaabot na niya sa mga sandaling ito kay Senator Robin Padilla yung kopya ng naturang resolusyon at ayan, kinukunan sila ng larawan bilang parte ng proseso dito, Bombo Elmar. Nakalahad yung naturang resolusyon at itinaas na ni Chairman Pangarungan yung kamay ni Senator Robin Padilla bilang indikasyon na siya ay proklamado na bilang senador ng ating bansa. So at this point, tumakit naman yung immediate family members nitong si Senator Robin Padilla. So present dito yung kanyang mga anak, syempre, at yung kanyang may bahay, namataan din natin kanina, si Mariel Rodriguez. Bombo Elmar? Si Robin ay at may pinakamarami na kaanak dito, umakyat at kaibigan, mga supporters. Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar. Sapagkat nandito rin yung, tama ka dyan, yung ibang mga taga-suporta ay binigyan na rin ng tsansa na umakyat dito sa entablado para sa photo opportunity na ito. Kasi wala naman ang ibang tatawaging senador, Bombo Elmar, dahil siya na yung pinakahuling tinawag dahil sa pinakamalaking boto na kanyang nakuha dito sa nakalipas na eleksyon. So, nag-peace symbol pa itong mga ito, Bombo Elmar. Si Senator Bongo kasi umakyat din ng entablado. Kabilang din siya dito sa mga humarap para sa photo opportunity. Ayan. So, Bombo Elmar, siguro mamaya ay may iba pang aktibidad dito. Baka mag-speech siguro. Pakinggan natin na Bombo Dennis. Baka mag-speech si Robin, siyang top notcher. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang pagbati po ng pagpapala, biyaya at awa ng Panginoong Diyos sa inyong lahat. Mga mahal kong kababayan, ako po ay nagpapasalamat unang-una sa Panginoong Allah, pangalawa po sa COMELEC, sa lahat po ng bumubuo, sa ating pong mga commissioner, sa ating pong mga magigiting na kalalakihan at sa mga magagandang dalaga, ginang, sa lahat po ng kasundaluhan, sa mga pulis, at sa mga bayaning guro,
Isa pong karangalan para sa akin ang mapabilang po sa isang halalan na nagpapakita ng isang napakalinis na halalan. Maraming salamat po. Ang akin pong pagkapanalo ay isa pong simbolo ng pagkakaisa ng mga Muslim at Kristiyano. Sa loob po ng matagal na panahon, halos umabot po ang 30 taon, wala pong Muslim na naging senador na. Sa akin pong mga pinuntahang, mga sortie, rally, ako po'y nakiusap sa ating mga kababayan, sa inyo, na sana mabigyan niyo po ng pagkakataon ang inyong mga kapatid na muling magkaroon ng representasyon sa Senado. At inyo pong binigyan ng pagkakataon ang inyong mga kapatid. Ako po'y nagpapasalamat sa lahat po ng mga Katoliko, sa lahat po ng mga pari, sa lahat po ng mga madre, at ako din po'y nagpapasalamat sa kapatiran ng Iglesia ni Cristo, kay Ka Eduardo Manalo, sa Kingdom of Jesus Christ, kay Apollo, kay Pastor Apollo Kibuloy, at siyempre po kay Brother Mike Bilarde ng kapatiran ng El Shaddai. Lahat po ito, lahat po kayo, ipinakita po ninyo ang pagbubuklod natin bilang mga Pilipino. At inyo pong itinaas ang mga kapatid nyo pong mga Muslim sa matagal ng panahon ay humihingi ng pansin. Ako po'y buong pusong nagpapasalamat sa inyo. Ngayon naman po, ako po'y kumakatok sa puso ng aking mga kapatid na bagong halal at siyempre po sa mga nakaupo ngayon, katulad po ng aking mahal na kaibigan na si Senator Bongo. Idol, ikayo po ang nagdala sa akin dito. At siyempre po kay mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sa akin pong pamilya, sa akin pong asawa, isa lang po ang asawa ko, si Mariel lang po. At sa akin pong mga kapatid, sa akin pong mga kaibigan, Kuya Ipe, Salvador, ang tanging ko pong hiling ngayon, yung pong 26 plus million na mga bumoto po sa akin, naniniwala po sila sa aking plataforma. At yun po ang reforma sa ating saligang batas. Hinihingi ko po sa inyo, mga kapatid ko sa Senado, atin pong bigyan ng pagkakataon ang reforma. Hinihingi na po ito. Narinig ko po ang napakadaming patungkol sa sweldo, patungkol sa trabaho, patungkol sa edukasyon. Lahat po yan nakasalalay kung atin pong haharapin ang pagreforma sa saligang batas. Bilang panghuling salita po, dahil 2 minuto lang to, gusto ko pong malaman nyo na it's late in the evening. I feel wonderful tonight. Maraming salamat po. Si Robin Padilla na ngayon ay isa ng senador, Bombo Elmar. So masanay ka na, tatawagin na natin siyang Senator Robin Binoy Padilla. Bombo Elmar? Senator-elect. So ayan Bombo Dennis So hinaluan pa niya ng pagiging komedyante, katulad naman ng seryoso din kanyang victory speech at thank you speech sa Bombo Dennis, Pero hindi pa rin niya naisantabi yung kanyang pagbibiro. So talaga namang Bombo Dennis. So 12 ang mga senador, senator-elect na ang naproklama ngayong gabi. Anong susunod ditong programa pa, Bombo Dennis, inasahan natin? Oo, may press conference yung Commission on Elections after nito, sapagkat malaking breakthrough yung naisagawa ngayon. Ito yung, kung hindi ako nagkakamali, ito yung kauna-unahan na nagkaroon ng kumpletong proklamasyon sa mga nakalipas na halalan. Kumpleto, agad-agad. Yung hanay ng mga senador, 12 ang naiproklama,
Kasi dati, Bombo Elmar, naging controversial yung pagpoproklama dahil yung 11 and 12, hindi agad na isasama yan sa mga nakalipas na panahon dahil yung margin sa pagitan ng dalawang, minsan tatlo pa nga na naglalaban-laban doon sa huling bahagi ng Magic 12. Kung matatanda natin, si Senator Leila de Lima dati ay nandun sa pwesto na yun, dulo, at may complaint. Itong panig ni ngayon ay Senador Francis Tolentino. Ganyan yung masalimot yung dulong bahagi niyan. Pero at this point kasi ay kumpletong naiproklama yung 12 mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso na uupo sa susunod na 6 na taon, Bombo Elmar. Hindi ito pangkaraniwan dahil iniiwasan nga yung kontrobersiya doon sa nalalabing mga boto na hindi pa nabibilang. Kasi yung sa Lanao ay hindi pa naman natatapos, Bombo Elmar, kaya lang hindi na raw ito magganap na makakaapekto sa kabuuan ng bilang ng boto para doon sa nasa last spot ng Magic 12 na mga senators. Bombo Elmar? Sige, Bombo, at siguro hudyat na rin ito ng pagtatapos at tayo rin mag-e-intro na rin tayo at pumasok na rin tayo sa programang Bombo Network News. I understand, John Bombo Dennis, kumakanta na yung Comelec Coral, hudyat na rin ng pagtatapos sa ginanap naman nila pagproklamasyon. Maraming salamat, Bombo Dennis, dyan sa inyong lugar. Babalikan namin kayo dyan, kasama ating Bombo News Team, Star FM News Team dyan sa may bahagi naman ng CCP Complex Pasay City. Maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa ating mga update, mamaya may mga karagdagan pa tayong impormasyong ihahatid dito pa rin sa ating coverage team ng Bombo Radio Philippines. Back to you, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat si Bombo Dennis, Bombo Gerald, Bombo Raymond Tinasa. Babalikan namin kayo ngayon dyan. Samantala, magandang gabi po Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Evening Edition. Araw na po ngayon ng Miyerkules, Mayo 18, 2022. At ngayon po ay tuloy na tayo sa ating programang Bombo Network News. Sa ulo ng ating mga balita, dalawang mga senador na nanalo sa nakalipas na halalan, formal nang iprinoklama ngayon ng COMELEC. Ang poll body naman itinuloy na rin ang pagdideklara ng rankings. Hindi na raw makakaapekto sa mga nakuhang boto na gaganaping special elections doon sa may Lanao del Sur at sa may Shanghai, China. samantala sa iba pa natin mga headlines, ang Supreme Court natanggap na rin daw ang ikalawang petisyon na pumipigil sa canvassing daw ng Kongreso sa mga boto at proklamasyon bilang Pangulo naman itong si Bongbong Marcos. Si dating Labor Executive Tots Ople naman, pinag-iisipan pa ang alok na pamunuan ng bagong Department of Migrant Workers sa ilalim ng incoming Marcos administration. Samantala naman, daang-daang mga pulis umabot sa 800 muling magisilbing Special Board of Election Inspectors sa special elections sa darating na yan ng Mayo 24 doon naman sa Lanao del Sur. Si Presumptive President Marcos at Presumptive Vice President Duterte Carpio asahang dadalo sa mass oath-taking ng One Cebu Party. At sa atin namang police report, Mr. doon sa Iloilo abay patay matapos barilin ang kalaguyo umano ng kanya misis. Yung suspect naman ay gumanti raw matapos daw minartilyo ng biktima. At sa international news ng Finland at Sweden, formal lang nagsumite ng aplikasyon para umanib sa NATO. At sa atin namang sports balita, kuha tayo ng latest na medal tally sa nagpapatuloy pa rin ang Southeast Asian Games doon pa naman sa bansang Vietnam. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Ilmaraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Star Nation, formal na ngang dineklara ngayon at prinoklama ng Commission Elections sa COMELEC itong mga nanalong 12 mga senador kaugnay po naman sa nakalipas na halalan. Formal na rin nga silang nanumpa ngayon at ginarin ay binigay sa kanila yung kanilang pagpapatibay naman doon naman sa kanilang mga nakuha at nakalap na boto nitong nakalipas na halalan. Samantala, ang Commission Elections sa COMELEC itinuloy na rin yung pagdedeklara ng rankings. Hindi na raw kasi makakapekto doon sa mga nakuha ang boto yung gaganaping special elections doon po naman sa may bahagi ng Lanao del Sur, kasama naman yung bahagi naman ng Shanghai, China. Kung pa sa naturang mga kaganapan, balikan natin ang ating Bombo Radio at Star FM News Team dyan pa rin sa may COMELEC Command Center sa lungsod ng Pasay. Bombo Gerald, kumusta ngayon dyan ang sitwasyon? At babalikan kita nga dyan, Bombo Gerald, ulip dyan pa rin sa may bahagi ng COMELEC Command Center.
Samantala, kabilang naman sa naging agaw pansin sa mga naging talumpati kanina sa 12 mga nanalong senador, ang number 1, ang aktor na si Robin Hood Padilla. Kung dito nagbigay tribute din naman ito nga si Chairman Pangarungan kung saan siya nga ay nagpakilala kay Robin Padilla. Ang dito kay Robin, napakalinis daw na naganap na halalan at ayon sa kanya, yung kanyang panalo raw ay simbolo naman ng pagkakaisa ng mga Muslim at ginarin ang mga Kristiyano. Balikan pa natin ang makaganapan doon sa hindi mga nakapanood at nakapakinig kanina sa ginawa nating special coverage. Bombo Gerald, please come back, Bombo Gerald. Bombo Elmar, sa mga sandaling ito ay nasa stage pa itong mga bagong proklamang mga senador at talagang yung mga magkakaibigan dito nakakatuwa Bombo Elmar, sina Senator Mick Zubiri at sina Joel Villanueva ay sila yung mga naghaharutan dito sa stage sa ngayon dahil mag-seatmate daw ito mga to. Maging yung ilang senador ay talaga namang nagtatawanan sila at masayang-masaya pagkatapos nga ng proklamasyon. So kanina nga Bombo Elmar ay isa-isang dumating itong mga ito dakong alas 3 pasado. Unang dumating itong si Senator Joel Villanueva na siya yung pinakauna kanina. Sinundan yan siyempre ng ating KBP National President na si Bombo Herman Basbanyo para dumalo rin dito sa isinagawang proclamation. Pangalawang dumating itong si Senator Mig Zubiri at itong si Senator Mark Villar. Dahil naiproklama na sila Bombo Elmar ay senador na yung tawag natin sa kanila. At sumunod pang-4 kanina si Senator Win Gatchalian, pang-5 si Senator Loren Legarda, pang-6 itong si Senator Tulfo, pang-7 si Senator Hontiveros, pang-8 si Senator Jinggoy Estrada, pang-9 si Senator Escudero, pang-10 na dumating itong si Senator si Robin Hood Padilla, pang-11 si JV Ejercito at pang-12 huling dumating si Senator at dating House Speaker Cayetano dito pa rin sa venue dito sa The Forum Tent dito pa rin sa Pasay City. So halos pare-pareho lang naman Bombo Elmar yung proseso kanina ng mga ipinoklama dito at mayroon tatawag sa kanila sa pamagitan ng mga COMELEC commissioners dito pa rin sa Commission on Elections, Bombo Elmar, at yung mensahe naman na ng mga ipinoklamang mga senador halos pare-pareho lang, nagpasalamat dito sa kanilang mga supporters at sa COMELEC dahil dito pa rin sa maayos na halalan. Kanina inintroduce ni ng commission itong si Commissioner Ray Bulay itong si Jingo Estrada. Bale patras Bombo Elmar yung proclamation na una itong number 12 si Senator Jingo Estrada inintroduce yan ni Commissioner Ray Bulay at sumunod si Senator Risa Hontiveros na inintroduce naman at iprinoklama ni Commissioner Amy Mary at pangatlo kanina na umakyat sa stage itong si Senator JV Ejercito at iprinoklama naman siya ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo. At sumunod dyan si Senator Joel Villanueva, iprinoklama siya ni Commissioner Amy Ferolino. Sumunod dito si Senator Mig Zubiri at yung nagproklama sa kanya si Commissioner Socorro Inting. Sumunod dyan si Senator Alan Peter Cayetano na iprinoklama naman sa pamamagitan ni Commissioner George Garcia. At sumunod dyan si Senator Mark Villar na dating DPWH Secretary at si Commissioner Ray Bulay yung nag-introduce at nagproklama sa kanya. Sumunod dito si Senator Chis Escudero, si Commissioner Amy Ferolino naman itong nagproklama habang itong si Commissioner or COMELEC Chairman Pangarungan naman itong nag-introduce kay Senator Win Gatchalian. Sumunod dyan itong si Rafi Tulfo na inintroduce at itinaas yung kamay sa pamagitan ni Commissioner Inting. At si Senator Loren Legarda nag-proclaim sa kanya itong si Commissioner Marlon Casquejo habang itong si Robin Padilla naman ang nagtaas sa kanyang kamay at nagproklama kanina ay si COMELEC Chairman Saidamen Pangaruman. Pagkatapos nito Bombo Elmar yung isa-isang proklamasyon ay umakyat minsanan sa stage itong mga senators, bagong senador at itinaas yung mga kamay. Medyo kakaiba ngayon Bombo Elmar dahil
dahil yung naranasan natin naganap na mga proclamation dati dito sa COMELEC sa Forum 10 pa rin na nagsisilbing command center ngayon ng COMELEC na tumatayo itong COMELEC nga na National Board of Canvassers. Dati, Bombo Elmar, pagkatapos yung proclamation, tatawagin sila isa-isa pagkatapos mayroon ng ambush interview. Sa ngayon, binigyan sila ng 2 minuto lamang dapat, Bombo Elmar, na speech, pero hindi nasunod yan dahil yung iba mahahaba, Bombo Elmar. Kaya yung alas 4, sinasabi kanina mga 30 minutes lang matatapos na, at umabot ito ng alas 6 sa Bombo Elmar. Kanina yung last na speech ni Senator Robin Padilla ay 2 minutes before mag-alas 6 na, at dahil sa pagkanta niya dito sa mga campaign rallies, yung huling sinabi niya kanina ay it's late in the evening na daw, at I feel wonderful tonight. Yun yung sabi niya, Bombo Elmar, na siya naman na yung pinakahuli na nagsalita kanina dito sa proclamation patras. So yung number 1, siya yung pinakahuli naman, Bombo Elmar, na nagsalita kanina dito pa rin sa proclamation ng 12 senador sa Forum 10 dito pa rin sa Philippine International Convention Center dito sa Pasay City, Bombo Elmar. Bombo Gerald, liban dyan sa 3 nabanggit na mga bagito ng mga senador ngayon, pero sabi nga nito, malaking hamon para sa kanila, itong si Senator-elect Robin Padilla, Raffy Tulfo, at ginaritong si Mark Villar. Isa pala dyan sa pinakabeterano daw na inaamin itong si Senator-elect na si Loren Legarda. Siya pala ang pang-apat na itong termino, 4th term na. Isa rin sa umago ng aking pansin sa mga talumpati nila kanina, itong si Senator-elect Escudero, Senator-elect Villar, at itong Senator-elect Meg Zubiri, actually relationist, Zubiri. Ang panawagan nila ay maghilom na yung sugat, at magkabalik-balik na ulit, ibigan na ulit dahil sa matindi yung dinaanan ng ating bansa sa pagkahiwa-hiwalay, pagkawatak-watak ng marami nating kababayan dahil sa matindi itong kampanyahan, Bombo Gerald. Isa rin pa sa ating napansin dito, ang binabanggit naman ni Sir J. Versito, hindi niya akalain na magwawagi daw siya. So milagro daw yung kanyang pagbabalik sa Senado dyan, Bombo Gerald. Tama, Bombo Elmar, si Senator Loren Legarda, ang sabi niya kanina, siya yung pinaka-senior na senador, pero hindi sa edad daw. 38 years old daw siya nung nag-start ng first term niya, Bombo Elmar. 1998 yan, at sinasabi niya kanina, pareho lamang daw yung problema noon na hanggang ngayon, pero mas matindi ngayon dahil ang kalaban natin ngayon, pandemic, itong COVID-19 pandemic, maging yung climate change. Yan yung gusto niyang solusyonan na. At ito nga, Bombo Elmar, nakapagtataka rin dahil nasa 10 lang daw itong kanyang staff na nangampanya dito kay Senator Loren na pang-apat na termino. At si Senator Chis Escudero nga kanina, ito yung medyo sabihin nating nakakatawain yung kanyang talumpati, Bombo Elmar, dahil ito nga, kailangan na daw magkaisa dahil mayroon yung mga magkaibigan dyan, mayroon yung makakarelate talaga dito, Bombo Elmar, mayroon daw yung mga nag-unfriend sa Facebook to, sigurado, Bombo Elmar, mayroon yung mga nag-unfriend, mayroon yung mga nagkagalit-galit, pero sa kabila ng iba't ibang kulay na kanilang sinuportahan noong election, ang sinabi ni Senator Escudero, dapat magkaisa na at yung bandila lamang daw ng Pilipinas na nakulay sundin, asul, pula, puti, at mayroon daw konting dilaw. Yun yung sinabi niya kanina. At dahil tayo nga mga Pilipino, Bombo Elmar, ay iisa lamang yung mensahe nila pagkakaisa dahil sabi ni Senator Chis Escudero, nakasakay daw tayo sa iisang bangka. Actually may kantang iisang bangka, Bombo Elmar, at ang pangalan nga, ang tawag dito ay Pilipinas. So kanina yung mga nagbabalik pa, medyo naungkat din kanina ni Senator Cayetano itong issue ng Speaker, itong Senate President, at sabi nga niya, may mga tumawag sa kanya, pero ang sabi niya daw ay ayaw niya dito sa Senado ngayon yung sabi niya kanina ay hate drugs, isabong maging yung inefficiency. So yan yung medyo yan yung nabanggit kanina ni Senator Chis Escudero. Kaugnay naman
dito sa kanilang proklamasyon ngayong gabi dito sa PICC. So nagsilabasan na, Bombo Elmar, ano yung ibang mga senador. Nakikita ko ngayon, ini-interview nila Bombo Raymond itong number 1, si Robin Padilla na umuulan, Bombo Elmar, at may nakapayong naman siya pero nagmamadali silang lumabas dito sa exit. May exit kasi, Bombo Elmar, na itinalaga itong COMELEC para sa media at meron din para dito sa mga senador. Yung kanyang may bahay na si Mariel Rodriguez, yung biro nga niya kanina, itong si Robin Padilla na mag-isa lang daw itong kanyang asawa si Mariel Rodriguez. Nauna na at hindi na nagpa-unlock ng panayam, Bombo Elmar. Tanging itong si Binoy, itong action star na paborito mo, Bombo Elmar, yung ini-interview na ngayon dito pa rin sa labas ng Philippine International Convention Center. At sa loob, Bombo Elmar, may mangilan-ilan pang mga tao dito at yung iba nagpapa-picture pa dito sa mga nanalong senador. Hindi natin alam kung paano yung sistema, Bombo Elmar, ng paglabas nila, kung kanya-kanya. Dahil kanina napansin natin medyo systematic yung pagdating nila. Nung dumating yung isa, sunod-sunod na silang dumating dito. Siguro may coordination sila para hindi sila dumugin ng mga supporters dito. Isa-isa at talagang mahirap lapitan, Bombo Elmar, dahil may mga protocols doon sa pwesto natin na una kanina pinaalis tayo doon dahil ang sinasabi nga nila ay mayroong place para sa media at ito, smooth naman yung naging kinalabasan ng proclamation ng 12 senador at kaunti lamang yung mga tao dito, Bombo Elmar, kayang-kaya namang na-accommodate dito sa Forum 10 sa PICC, Bombo Elmar. Bombo Gerald, balikan ko lamang yung sinasabi ng COMELEC, hindi na makaka-apekto kung meron pang special election sa number 12 at number 13. Lalo't pinangalanan na si Senator Jingo Estrada bilang panghuli, nasa top 12 siya at number 13. So yan na, isinara na yan, yung usapin na yan, Bombo Gerald? Oo, Bombo Elmar, dahil base sa kanilang computation, wala nang habol itong number 13 kahit makuha niya lahat yung boto galing naman doon sa mga lugar na hindi pa nabibilang yung mga certificate of canvass. So wala nang epekto, Bombo Elmar, kung yan ay bibilangin. Kaya naman ay yung kanina na i-proclaim na yung 12. So yan na yung final, Bombo Elmar, at yung number 13 at number 12 ay hindi na sila magbabanggaan pagdating ng mga boto na galing doon sa iba't ibang lugar at dito sa party list group lang nire-reserba itong naturang mga bilang dahil marami pa ring mayroon pa rin, Bombo Elmar, epekto sa party list system, party list group, itong mga natitira pang mga boto para dito sa party list group. Sa senador wala na, Bombo Elmar, so yung 12 na yan na iprinoklama kanina, sila na yung talagang senador na uupo dito pa rin sa susunod na Congress. Dito sa Pasay City kanina or dito sa PICC kanina ay nandito na yung 12 na yan na na-proclaim na rin, Bombo Elmar. Just last point, so ulitin natin, wala na ring proklamasyon bukas muna, pinagpaliban ng mga party list. So next week na yan, Bombo Gerald, wala na bukas. Wala na bukas, Bombo Elmar, dahil kailangan talagang hintayin na maibiyahe lahat at mabilang lahat yung mga boto dahil malaking bagay doon sa 2% na makukuha ng mga party list group para maiproklama sila na party list na magiging kinatawan doon sa Kongreso. So next week, hindi pa rin sigurado kung anong araw next week. Basta abangan natin, basta ngayong ngayong linggo, Bombo Elmar, itong mga senador lang yung iprinoklama. Wala nang ipoproklama sa ngayong linggo na mga party list groups. Bukas sana yan, Bombo Elmar, pero una nang sinabi ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan na ipagpapaliban muna dahil kailangang hintayin talaga yung mga boto sa iba't ibang lugar sa ating bansa at may epekto yan dito sa mga naghahabulan pa rin dito sa upuan doon sa Kongreso. Kaya next week, abangan na lang natin, Bombo Elmar, kung anong araw din yan at syempre ay i-cover din yan ng buong perso ng Bombo Radio Philippines, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat dyan sa mga recap at mga highlights sa katatapos lamang itong proklamasyon, mga winning senators. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Gerald.
At live mula pa rin dito sa Philippine International Convention Center sa Pasay City, Bombo Gerald D. ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba pang mga balita, nadagdagan pa ng 3 ang bilang ng mga validated election-related incident na naitala ng Philippine National Police. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, umakyat na sa 27 ang validated na election-related incidents ang kanilang naitala. 7 dito ang galing sa Region 9, 6 mula sa Region 3 at 5 naman sa Cordillera Region. Meron ding 4 na naitala sa Region 1, 3 sa Bangsamoro Autonomous Region at tig-isa naman mula sa Region 7 at Region 10. Pero ayon kay Colonel Fajardo, mas mababa ang mga bilang na ito kung ikukumpara naman sa mga nakalipas na halalan. Nasa 6 na po na election-related incidents ang naitala noong 2019 midterm election habang nasa 133 naman ang naitala noong taong 2016. Samantala naman sa ibang balita, natanggap na raw ng Supreme Court ang ikalawang petisyon na humihiling daw para sa Temporary Restraining Order o TRO sa canvassing ng Kongreso sa mga boto at proklamasyon bilang Pangulo nitong si Presumptive President Bongbong Marcos Jr. Sa 75 pahinang petisyon ng grupo, hinihimok din ang Supreme Court na deklara daw ang kandidato na may pinakamaraming votes na si Vice President Maria Leonor Herona Robredo bilang panalo sa katatapos na halalan kung mabaliktad ang ruling ng COMELEC. Ang mga petitioners na naghain ito ng ikalawang petisyon ay pinangunahan ni Bonifacio Parabuak Ilagan, Saturnino Cunanan Ocampo o Sator Ocampo, Maria Carolina Pagaduan Araulio, Trinidad Ripuno, Jonah Carino, Elisa Lubi at Liza Mazan na pawang mga miyembro ng Campaign Against the Return of the Marcoses and Martial Law o KARMA. Kasama yung mga martial law survivors, ilang mga religious groups at mga youth rights advocates. Ay Supreme Court, ang unang petisyon inihain ng Mayo 16 na na-assign naman sa isang hukom na magasagawa ng inisyal na pagsiyasat ay magsusumite ng rekomendasyon sa plea, itong apila para naman sa Temporary Restraining Order. Sa kanilang petition naman, inihayag ng mga ito na bigo daw umano si Marcos na maghain ng kanyang income tax returns sa 4 na magkakasunod na taon nung siya ay nanungkulan pa lamang bilang vice-gobernador at gobernador ng Ilocos Norte mula taong 1982 hanggang 1985 na hindi raw maituturing na isang simpleng omission lamang. Inaasahan naman ang kalawang petisyon ay consolidated sa unang kaso. Subalit ngayon, ang justice na in charge dyan sa Supreme Court sa petisyon ay hindi pa nagasumite ng plea for TRO sa una namang natura namang hiling na petisyon. Samantala, nasa proseso pa lamang ng pagdidesisyon at konsultasyon si dating Labor Undersecretary Susan Tutz Ople kung tatanggapin ito ang alok ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pamunuan ang Department of Migrant Workers. Ito ay kasunod na rin ang pagkumpirma ni Ople na isang advocate din ng Overseas Filipino Workers na inalok nga siya ng posisyon sa ilalim ng papasok na Marcos administration. Sinabi din nito na humbled at nagpapasalamat siya sa alok ni Presumptive President Marcos na pamunuan ang bagong departamento para alagaan ang mga overseas Filipino workers at lumikha ng mga programa para sa kanilang pamilya, lalo na sa mga anak ng migrant workers. Sa ngayon, tanging sina Presumptive Vice President Sara Duterte na inalok na pamunuan ng Department of Education at dating Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairman Benhur Abalos bilang kalihim naman ng DILG ang kumpirmado pa lamang na tumanggap ng posisyon sa gabinete ng papasok na administrasyon. Samantala naman sa iba nating mga balita, nanatili daw nakataas pa rin sa Alert Level 4 o ang Mandatory Evacuation Order para naman sa mga Pilipino sa 4 na rehiyon doon sa bansang Ethiopia dahil daw sa nagpapatuloy na large-scale internal conflict o full-blown external attack. Sinalabas na advisory ngayon ng Department of Foreign Affairs o DFA. Yung mga lugar na nasa Alert Level 4 ay sa Tigray, yung Afar, yung syudad din ng Amara at Gomos region sa northern Ethiopia. Busod nito, inabisuhan ang mga Pilipino na limitahan muna ang non-essential movements at iwasan yung mga public places sa 4 na riyon at maghanda rin para sa agarang paglilikas kung sakali. Samantala, ibinaba na rin ng DFA sa Alert Level number 2 yung 6 na riyon na kabilang dito yung Oromia na tinatawag. Yung kabilang dito yung mga syudad ng Addis Ababa, yung Deridawa, Sumali,
at Southern Nations, Nationalities and People Region of SNNPR, yung Gambelia, Harari at Southwest Regions na tinatawag. Ayon sa DFA, dinideklara ang Alert Level 2 sa mga lugar na may real threats sa buhay, seguridad at property ng mga Pilipino mula sa kaguluhan sa loob at labas ng isang bansa. Sa ilalim naman ng ikalawang alerto, inaabisuhan dito yung mga Pilipino ng restriksyon sa mga non-essential movements, iwasang magpunta sa matataong mga lugar at maghanda rin para sa evacuation kung kinakailangan. Sa ilalim din ng Alert Level 2, pinapayagan lamang ng Department of Labor and Employment yung mga OFW na mayroong existing contract o mga balik manggagawa na sa nabanggit naman na 6 na mga rehiyon. Samantala naman, bumaba ng 50% ang naitalang krimen sa Pilipinas sa nakalipas na 5 taon sa ilalim po yan ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Iniulat ni Department of Interior and Local Government o DILG Undersecretary Epimaco Densing III na ang naitalang insidente ng krimen mula noong taong 2016 ay nasa 1.35 milyon na kalahati ng 2.7 milyon na naitala noong taong 2010 hanggang 2015. Ayon sa DILG official na nakatulong ang drug war ng Duterte administration para mapababa ang crime rate sa bansa kung saan karamihan nga sa mga offenses na nakomit sa nakalipas na mga taon ay may kinalaman sa illegal na droga. Anya, ilang mga laboratorio din ng illegal na droga ang itinigil na ang kanilang operasyon at ilang mga drug lords ang linisan na rin ang Pilipinas sa ilalim ng panunungkulan ni Pangulong Duterte. Sa kabila naman ito, umani ng samut-saring batikos ang war on drugs ng kasalukuyang administrasyon maging sa ibang bansa dahil na rin sa mga naitalang napatay na drug suspect kung saan ayon sa ilang human rights groups aabot sa 30,000 ang death toll sa drug war ni Duterte. Ngunit sa gitna naman ng mga kritisismo at investigasyon sa posibleng paglabag sa karapatang pantao, patuloy naman na naninindigan ang Pangulong Duterte na wala siyang dapat na ihingi ng patawad kaugnay sa kanyang kampanya laban sa ilegal na droga. Samantala, balikan natin yung katatapos lamang na proklamasyon sa 12 nanalong mga senador. Ang tawag sa kanila ngayon ay Senator-elect na, no? Matapos rin na ideklara ng COMELEC ang panalo ng kanilang mga bilang na nakuha naman ng mga boto. Ang chairman mismo ng Commissions on Elections sa COMELEC ay pinagmamalaki niya na ito daw yung pinakamakasaysayan, pinakatahimik daw sa kabuuan nitong lakilipas lamang na halalan. Balikan natin ang ating Bombo Radio at Star FM News Team dyan pa rin sa Command Center ng COMELEC sa may bahagi ng Pasay City. Bombo Raymond, kumusta na ngayon sitwasyon ngayon dyan, Bombo Raymond? Bombo Ever, eto at unti-unti nang nagsisialisan yung mga bago, senators-elect. Matapos ang kanilang panunungkulan. Bombo Raymond, mamaya galaw ka ng kaunti muna, Bombo Raymond, babalikan kita dyan, kaugnay pa rin dyan sa ating pagantabay itong katatapos lamang na pagproklama dyan sa mga, ang problema talaga dyan yung signal, bagamat napaka-high-tech dyan sa lugar dyan, sa COMELEC, yung lugar kasi nila, napakahirap ng data dyan, napakahirap dyan itong kanilang internet at maging yung tawag sa telepono ay apektado dyan sa lugar naman ng ginaganap na command center ng COMELEC. Kaya ito na yung mga naging reklamo rin ng ilang mga nasa lugar na nagko-cover dyan at ilang pang mga opisyal sa turak ng lugar dyan naman sa COMELEC. Lalo dyan may bahagi naman ng CCP complex. Balikan kita si Bombo Raymond. Bombo Raymond, please come back. Okay, Bombo Elmar, Bombo Ever, kumusta na ang aking signal dyan? Okay, kasing gwapo mo na yung signal mo, Bombo Raymond. At least maayos na, sabi ko nga kanina, Bombo Raymond, matagal ng problema yung lugar ng COMELEC dyan na ganun talaga, yung internet at itong cellphone signal dyan na, Bombo Raymond. Please come back. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, ang paniwala nga natin ay baka dahil nga maraming mga VIPs at siyempre kakaproklama yung 12 na
kumbaga senators-elect, baka nagkaroon ng signal stretching o kaya ay signal jamming dito sa area dahil nito mga nagdaang mga araw, yung sa reporting naman natin ay hindi naman nagkaroon ng ganitong kalala na problema sa signal ng komunikasyon. Pero ngayon, lalo pat patuloy na umaambon dito ngayon sa bahagi ng PICC Forum tent dito sa Pasay City, Bombo, Elmar. At ngayon, si pinakabago na sitwasyon ay nakaalis na halos lahat ng bagong proklama ng mga senador dito at nagsisiuwi na rin sila at yung iba ay nagbibigay. Bukas, meron tayong mga panayam din, partikular kay ngayon ay Senator-elect Robin Padilla at ma-recap natin yung kanyang ating panayam kanina lamang kaugnay sa kanyang sinusulong na federalismo o pagbabago sa ating saligang batas, Bombo, Elmar. No? At pero kanina ay naging kumbaga maganda yung naging mensahe ni COMELEC Chairman Saidamen Pangan kung saan ay kanyang pinagmamalaki na ito na for the recent years ika nga ay nakapagtala tayo ng pinakamalaking turnout kung saan ay umabot sa mahigit 83% nga yung naitala na voters turnout sa katapos lamang na national and local elections. At kaugnay nito ay sinabi ni Chairman Pangarungan na siya nagpapasalamat lalo na hindi lamang sa kanilang hanay kundi partikularmente sa mga guro na talagang nagsakripisyo para matiyak yung kumbaga maayos na pagsagawa ng halalan. Gayon din yung mga AFP, PNP, Coast Guard at ilan pa mga uniform personnel na tumiyak talaga para maging payapa. Kaya nga ito raw yung halalan ay nakapagtala ng pinakamababa na uri ng karahasan sa Hell Bombo, Elmar. At pero pinasalamatan at pinuri nitong ni Chairman Pangarungan pumila sa katirikan ng araw, nagtyaga para lamang makaboto sa kanilang mga gusto na iluklok sa pamahalaan. Na ito ang bahagi ng bahayag ni COMELEC Chairman Pangarungan. Bombo Raymond, puro talagang in fairness sa mga coverage na tagal natin sa halalan, talagang dati talagang mas matindi Bombo Raymond, yung mga nangyayaring karahasan at gina rin Bombo Raymond, yung turnout na lamang na binabanggit mo na yan. Nakita natin sa nakalipas na halalan, hindi ganun katindi yung mga insidente, yung mga sabi nga rito, yung may mapagkapaliban ng halalan doon, mas maraming lugar Bombo Raymond kumpara sa ngayon. So siguro, tama lamang yung pagbibigay ng tribute dyan ni Chairman Pangarungan na Bombo Raymond. That's right. Ang naitala lamang na medyo marami-rami. Kaya nga hindi pa magkaroon ng special elections o kaya ay doon sa bahagi ng Lanao sa Mindanao, Bombo, Elmar. Doon nga sa amin din sa Region 1, Region 2. Kumbaga kumpara sa mga nagdaang mga eleksyon na talagang naging normal na yung patayan, ambush doon, dito. Ngayon, sa awa ng Diyos ay kumbaga minimal na lamang. Kung dati ay 10, ngayon ay nasa 2 kaso na lamang ng mga naitala ng mga karahasan. So talagang tama naman yung naging obserbasyon ni Chairman Pangarungan na Bombo, Elmar, at talagang ito na on the recent history ng Philippine elections ay napagtala tayo ng ika nga ay highest voters turnout at saka yung pinakapayapa na halalan, Bombo, Elmar. Bombo Raymond, maraming inibitahan dyan kanina, yung COMELEC, maging yung Senate President, maging yung dyan sa Malacanang at iba pang mga incumbent. Sinong napansin mo dyan na dumalo lamang, Bombo Raymond, na mga, aside from Senator Bongo, na incumbent Senator Bombo Raymond? Well, siyempre, narito rin kanina yung kapatid ni now, newly proclaimed Senator-elect Alan Peter Cayetano, si incumbent Senator Pia Cayetano, Bombo, Elmar. Dumating siya kanina at talagang sa kanilang photo opportunity, kabilaan pa silang humalik sa pisngi itong si Senator Pia at nang may bahay ni Senator Alan na si Lani Cayetano, Bombo, Elmar. At well, lahat naman actually, maging itong si Pangulo Duterte. Hindi siya dumalo. Pero inimbita siya, no? Hindi dumalo. Actually, lahat kabilang sa mga inimbitahan ay si Pangulo Duterte, Vice President Leni Robredo, at itong si Senate President Tito Soto III, naimbitahan, maging si House Speaker Velasco, pero hindi sila nakadalo na. Siguro, yung iba ay ayaw namang umagaw pa ng kumbaga moment ng mga ipoproklama ng mga bagong senador, Bombo, Elmar.
Okay, so ngayon, although ito, Bombo Raymond, naproklama na sila ngayon, pero hindi pa sila magtatrabaho, Bombo Raymond. Abot pa yan, mga July na sila, Bombo Raymond. That's right, doon sa kanilang pagbubukas ng pagbubukas ng 19th Congress, kung hindi ko magkakamali, Bombo Elmar, kasabay na rin yan ng State of the Nation address ni Pangulong Duterte, kung hindi ko magkamali, dyan, Bombo Elmar. Sige, Bombo Raymond, maulan pa ba dyan ngayon sa Pasay City? Bago ka magpaalam, kumusta ang lagay ng panahon? I-correct ko lang pala, Bombo Elmar, pagkatapos silang by June 30, by July 1, magsimula na rin pala. Tama. Kumbaga, formalidad na lang yung joint session sa kasabay ng usually ay 4th week ng July. Yung kauna-unahan naman na State of the Nation ng bagong halal na Pangulong ng Republika, Bombo Elmar. Sige, bago maputol uli yung linya mo, Bombo Raymond, maraming salamat sa mga updates na yan. Okay, live. Kasama pa rin yung buong coverage team ng Bombo Radio Philippines sa Star FM. Ito po si Bombo Raymond Tinasa mula rito sa PICC Forum 10. Nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, abangan pa yung mga updates naman sa nakatagda na mga gagawing special elections kung ilan dito yung mga pulis na itatalaga. Yan po ay sa Mayo 24 at sa ating police report din isang mister na napatay daw ng mister ng Kalaguyo ng kanyang misis. Pero bago ang mga balitang yan, samantala muna sa mga paalala. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salbabidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, kuha muna tayo ng update sa paghanda rin ng PNP sa magaganap din na special elections doon sa may lugar ng Lanao del Sur. Si Bobo Adali Soberano may mga detalye pa. Nasa 800 na mga police personnel ang muling ide-deploy ng Philippine National Police para magsilbing miyembro ng Special Board of Election Inspector sa gagawing special elections sa 12 barangay sa Tubaran, Lanao del Sur sa darating na Mayo 24. Ito ang inihayag ni PNP Director for Operations Major General Val de Leon kasabay ng pagsabi na mahigpit ang koordinasyon ng PNP sa COMELEC at AFP upang masiguro na hindi magkakaroon muli ng failure of election. Matatandaan noong May 9, humigit kumulang 1,000 pulis ang nagsilbing Special Board of Election Inspector sa Cotabato City at ilang lugar sa Maguindanao dahil sa security concern. Ayon kay De Leon, bumalangkas na sila ng plano para mapigilan ang paggamit ng mga tiwaling politiko ng mga flying voters. Tiniyak naman ni General De Leon na hindi makakalusot ang mga flying voters sa ngayong special election. Samantala, ayon naman kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, in place na ang ipapatupad nilang seguridad sa bayan ng Tubaran at naghihintay din sila ng resolusyon ng COMELEC para sa special election sa iba pang bayan sa Lanao del Sur. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. Nakalatag po doon, more or less mga around 800 mahigit po yung ating personnel na tututok po doon sa gagawing special election dyan sa probinsya ng Lanao del Sur. Mangyayari po yung special election, particularly sa Tuburan, Lanao del Sur this coming May 28 involving 12 barangays. 24, May 28, May 24 I should say. Tapos involving 12 barangays. Iniintay na lang sir natin yung resolution na i-issue ng COMELEC pertaining doon sa Butig at saka sa Binidayan. Maliban doon sa pagdadagdag natin ng puwersa, we continuously cooperating and coordinating doon sa mga contending parties. Alam natin na doon sa national election siguro hindi na masyado magkakaroon ng epekto itong special election, but doon sa local medyo magkakaroon pa siguro ng
ng difference dahil more or less mga around 8,000 pa yung mga ine-expect nating papasok na mga boto doon. It may spell a difference doon sa local. So yung atin namang mga local candidates doon, sila na mismo naman ang nag-request doon, particularly sa Tuburan, na i-postpone yung election because nga nagkaroon ng reclustering yung precincts doon na pagsama-sama yung mga pamilya na mga individual na medyo may iringan. So they deem it necessary na i-postpone para nga mas lalong hindi dumanak yung dugo doon at mag-escalate to further gulo doon. So yun ang expect. Nag-commit naman yung mga contending parties and the COMELEC is in control of the situation. Under COMELEC control yung area. If the COMELEC would require us to add more troops on the ground, then the PNP and the AFP is ready to respond. Sa ngayon, wala pa tayong nare-receive na any serious threat, particularly dyan sa probinsya ng Lanao, at patuloy pa rin naman yung ginagawang intelligence build-up and monitoring at gathering ng pinagsanib na puwersa ng PNP at AFP para nga masiguro na yung ating mga kababayan doon come May 24 ay makakalabas at maikakash yung vote nila nang walang pinangangambahan sa kanilang safety and security. Si PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala muna sa ibang balita, pansamantalang nanatili doon sa lugar ng Manila City Hall ang kilalang kolumnista at broadcaster na si Ramon Tulfo. Una rito, inaresto daw ng mga tauhan ng Manila Police District itong si Tulfo dahil sa kasong cyber libel. Sa pagkipag-ugnayan ng Bombo Radio Philippines kay Manila Police District spokesperson Major Philipines, bandang alas 10:05 kaninang umaga ay nanghainan ng warrant of arrest si Tulfo sa loob mismo ng quadrangle ng Manila City Hall na mga tauhan ng Special Mayor Action Team. Nahuli si Tulfo nang siya'y dumalo naman sa hearing sa Manila Regional Trial Court kaugnay sa kasong libelo na isinampa laban sa kanya. Sinabi ni Major Ines, si Tulfo raw ay naharap sa dimanoy paglabag dito naman sa Cybercrime Prevention Act of 2012 at ang tuturang warrant ay inisyu naman ni Judge Maria Victoria Soriano Villadolid. Ito po yung presiding judge ng Manila Regional Trial Court Branch 24. Naka-detain pansamantala pero doon lamang sa may opisina itong si Tulfo dyan sa may City Hall. Ang tawag dito ay SMART na grupo na siyang umaresto sa kanya. At ito'y base naman sa inisyong bench warrant na tinatawag ng Manila RTC Branch 24. Kung malala, una nang sinabi ng kapatid niyang si Rafi Tulfo na nakatakdang iproklama naproklama kaninang hapon doon sa Pasay City na nais niyang i-decriminalize itong kasong libelo at sa oras na mangyari ito ay wala nang kulong sana na parusa at kailangan na lamang magbayad ng civil damages. Itong si Ramon Tulfo ay isang columnist sa newspaper. Dati po siyang special envoy for public diplomacy ng Pangulong Duterte doon po naman sa bansang China. Sa iba namang mga balita, tinanggal na mula sa listahan ng iniimbestigahan ng Department of Justice ang nasa 29 na kaso ng extrajudicial killings at torture dahil sa kawalan ng testigo. Ayon kay Justice Secretary Minardo Guevara na mayroon silang mga lumang mga kaso na walang mga witnesses sa kabila ng masinsinang pag-iimbestiga ng kanilang Special Investigation Team at marami din na niyang kaso kung saan ang mga complainants ay hindi na rin nagtuloy na maghabla pa ng kaso. Ayon kay Guevara, ang oldest case na kanilang hinawakan ay noon pang taong 2002. Karamihan sa mga kaso na hinawakan ng binuong Interagency Committee on Extrajudicial Killings, Enforced Disappearance, Torture at iba pang mga grave violations to the right of life, liberty and security of persons sa ilalim yan ng Administrative Order number 35. Sinabi din ni Guevara na iniimbestigahan din ang naturang mga kaso ng Interagency Special Composite Teams mula sa Department of National Defense, Armed Forces of the Philippines, DILG, PNP, NBI at kasama na rin ang Commission on Human Rights. Sa kasalukuyan ay mayroong 352 na kaso na may kinalaman naman sa anti-drug operations ng PNP mula noong taong 2016 ang na-review na ng Department of Justice. Noong October 2021, inilabas
Pinalabas ng ahensya ang review nito sa 52 na war on drug cases na nagpapakita na ilan nga sa mga napatay na sospek matapos umano na barilin ng police officers ay negatibo naman sa gunpowder nitrates. Samantala, ang pagpapalabas naman ng resulta ng review ng DOJ sa nalalabi pang mga kaso ng anti-illegal drug campaign ng Pangulong Duterte ay inaantay pa sa ngayon ang approval na magmumula sa outgoing president. Samantala naman, sa ibang balita, inanunsyo ngayong araw ng Department of Health o DOH na maaari na rin magpabakuna ng ikalawang booster dose itong mga health workers natin kasama mga senior citizens sa Pilipinas. Sa isang statement, sinabi ni Department of Health Undersecretary Merna Kabutahi, ito'y matapos daw ang masinsinang pag-aaral at konsiderasyon sa mga available evidence. Agad daw sisimulaan itong pagrolyo ng ikalawang booster para sa mga frontline healthcare workers at mga senior citizens. Itong mga aprobadong bakuna na gagamitin naman para sa ika-4 na dose laban sa virus ay ang Pfizer vaccine at Moderna vaccine. Ayon pa sa Department of Health, ibibigay ang ikalawang booster dose 4 na buwan makalipas naman na maturukan ng una namang booster dose. Ang naturang health news, itid po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Samantala, ginawaran naman ng United States Embassy sa Manila ang ambassador or ginawaran ng Ambassador Woman of Courage Award si Ana Patricia Non na nakilala si kanyang inisyatibong Maginhawa Community Pantry sa kasagsagan niya ng lockdown dahil sa COVID-19 pandemic sa Pilipinas. Ito nga pagkatapos ng award ay naiginawad ni Chargy Dafor Heather Variaba ang naturang award na kumikilala kay Non sa kanyang inisyatibo na nakapagbigay ng inspirasyon sa mga Pilipino na magtulungan sa gitna ng pandemya. At kaugnay pa nga niya ay nagpasalamat naman si Non sa US Embassy sa natanggap na pagkilala sa kanyang inorganisang community pantry sa pamamagitan ng isang social media post. Kung maalala nga, si Patricia Non ay isang UP alumna na unang nakilala sa paglatag ng isang bamboo cart na naglalaman ng mga samut-saring food items gaya ng mga gulay, canned goods at iba ba sa may Maginhawa Street sa Quezon City noong Abril 2021 na ipinapamigay ng libre sa sinuman na nangangailangan upang matugunan ang kagutuman sa kanyang komunidad. At kaugnay pa rito, agad naman na naging viral ito ang Maginhawa Community Pantry na hanggang sa lumawak pa ito at nagkaroon ng mas maraming community pantries sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Samantala muna sa ibang balita, sa probinsya naman lalo dyan sa Iloilo, abay, isang mister daw ang pinatay ng kalaguyo ng kanyang misis. May ibang detalye dito ang Bombo Radyo Iloilo. Patay ang isang mister matapos barilina ng kalaguyo umano ng kanyang misis sa bayan ng Putotan, Iloilo. Ang biktima ay si Danny Asuelo, 44 anyos, magsasaka at residente ng Barangay Dawis, Putotan, Iloilo. Ang suspect naman ay si Leo Sapilino, 47 anyos, driver ng harvester at residente ng Barangay Hamabalod, Putotan, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Staff Sergeant Rafi Gonzales, investigadora ng Putotan Municipal Police Station, sinabi nito na nanonood ng telebisyon ang biktima kasamang 6 pa na mga anak nang makarinig ng makahol ng aso. Nang lumabas ito sa kanilang bahay, nakarinig ng putok ang mga anak ng biktima hanggang sa bumalagta na lang at may tama na ng bala sa leeg ang kanilang ama. Dinala pa sa ospital ang biktima, ngunit tineklarang dead on arrival. Kaagad namang tumakas ang suspect matapos ang krimen. Napag-alaman na nagugat ang galit ng suspect matapos minertilyo ito ng biktima sa ulo. Ito'y matapos nahuli ng mister ang kanyang misis at si Sapilino na nagtatalik. Nakarelasyon ng misis ng biktima, yung suspitsado natin. Nangyari yung pagmartilyo ng biktima sa suspect noong 2019 kasi nahuli ni Mister, yung biktima, at saka yung si Leo Sapilino dun sa loob ng bahay na may nangyayari sa kanyang dalawa. Sa nangyari sa kanya na tinalo ng martilyo, doon na pumasok sa isip ng suspitsado na gumanti. Si Police Staff Sergeant Rafi Gonzales. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo!
Standby rin dyan sa Bombo Radio Cebu. Samantala muna, ipinag-utos ng Philippine National Police o PNP ang pagpapasara ng 6 pang mga isabong o online cockfighting websites na nanatili namang operational sa kabila ng direktiba ng Pangulong Duterte na pagpapahinto ng operasyon ng isabong. Ayon dito kay PNP spokesperson Colonel Jane Fajardo, nag-request na rin ang PNP cybercrime units para naman sa pagpapasara na naturang isabong sites at nagsagawa na rin sila ng case build-up. Samantala, aminado naman ang PNP na pahirapan pa rin para sa kanila yung pagpapasara naman sa mga nagsulputan pa rin mga online sabong websites. Ito dahil sa hindi pa nila kilala yung operator ng mga ito. Ayon pa dito kay PNP spokesperson na Colonel Fajardo na base daw doon sa pagtataya ng anti-cybercrime group, posibleng abutin pa ng 2 linggo yung pagpapasara sa mga isabong websites. Sa kasalukuyan na niya ay nagsasagawa na sila ng case build-up at nakipag-ugnayan na rin sa mga service provider para naman sa pagtukoy pa sa mga nasa likod naman at tura namang sabungan sa magitan naman ng internet. Pagtutunan naman nila ng pansin din yung mga social media activities ng mga ito dahil sa nandito raw yung tayaan at wala naman sa actual na mga betting sites. Samantala dahil daw sa muling paglutang ng mga isabong, sinabi pa ng PNP na magsasagawa pa sila ng inspeksyon din sa gadget ng mga pulis na naka-duty. Abay doon sa kanilang mga istasyon para matiyak na wala naman silang mga tauhan na malulong pa rin sa sugal lalo na sa isabong. Muli namang nagpatupad ng rigodon sa mga matataas na opisyal ng Philippine National Police base sa permadong reassignment order ni Police Major General Herminio Tadeo Jr. na siyang Director for Personnel and Records Management. Nasa 9 na opisyal ang malilipat sa ibang pwesto. Epektibo po yan ngayong araw. Kasama sa balasahan sina Police Brigadier General John Arnaldo na mula sa Directorate for Communications Technology and Management ay ginawang Director ng National Police Training Institute. Si Police Brigadier General Lawrence Coop naman mula sa Directorate for Personal Records and Management ay itinilagang hepe ng Civil Security Group. Si Police Brigadier General Oliver Inmiodas naman ang hepe ng Integrity Monitoring and Enforcement Group ay inilipat sa Area Police Command ng Eastern Mindanao bilang Deputy Commander. Si Police Brigadier General Jonel Tomo naman na mula sa Directorate for Logistics ay inilipat sa Area Police Command ng Southern Luzon bilang Deputy Commander. Si Police Brigadier General Samuel Nacion naman na mula sa PNPA ay inilipat sa IMEG. Si Police Brigadier General Emmanuel Peralta na mula sa APC Southern Luzon ay inilipat naman sa DITCM. Si Police Brigadier General Sidney Villaflor na mula sa CSG ay inilipat sa Directorate for Logistics. Si Police Colonel Joseph Arguelles naman na mula sa PNP Training Service ay nilipat din sa DPRM at si Police Colonel Christopher Berong na mula sa Area Police Command ay inilipat naman sa PNPA. Samantala naman si Bang Balita, dyan naman sa lalawigan ng Cebu, ayon dito sa mga nanalong lokal na mga opisyal dyan, ay inimbitahan nila na dumalo rin doon itong si Presumptive President Bongbong Marcos Jr. at Presumptive Vice President Mayor Sara Duterte. At may nakuang impormasyon dito ang Star FM Cebu. Umaasa ngayon si Cebu Governor Gwendolyn Garcia na dadalo sina Presumptive President Ferdinand Marcos Jr. at Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio sa mass oath-taking ng mga nanalong kandidato sa May 9 local and national elections sa ilalim ng One Cebu Party. Sa isang press conference, sinabi ni Garcia na inimbitahan nila sina Marcos at Duterte Carpio sa inaugurasyon. Nagtatanong na umano ang Presumptive Vice President kung kailan ang schedule ng oath-taking dahil balak pang dumalo nito sa event. Of course, we will extend that invitation. I hope na his schedule will permit. But as I said prior to even the election, Presumptive Vice President Inday Sara had already asked when the inauguration of One Cebu would be done. Because she will come. Because I think she was already planning on that schedule. I hope they can make it, but we would understand kung busy kayo.
Bahagi ng pahayag ni Cebu Governor Gwen Garcia. Gayunpaman, hindi pa inilabas ang eksaktong petsa at detalye ng oath-taking. Matatandaan na parehong inendorso ng One Cebu ang Marcos Duterte tandem sa nakaraang halalan kung saan nakakuha ito ng kabuang humigit kumulang 3 milyong boto sa isla ng Cebu. Samantala, dagdag pa ni Garcia na nagpaabot na rin umano ng labis na pasasalamat sa mga Cebuano si Marcos dahil sa ipinapakita nitong suporta sa kanila. Yeah, to express his, overwhelming thanks to Cebu. You know, he had never won before in Cebu. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, sa karagdagan pang balita, aprobado na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ang petisyong karagdagang arawang sahod sa 3 rehiyon sa bansa. Ito ang Ilocos Region, Cagayan Valley at Caraga Region. Kinumpirma ito ngayong araw ng Department of Labor and Employment kasunod ng pag-aproba kamakailan ng RTWPB sa NCR ng 33 pesos na increase sa minimum wage ng mga manggagawa sa Metro Manila, habang 55 pesos naman hanggang 110 pesos ang taas sa sahod para sa mga manggagawa sa Western Visayas. Magiging epektibo ang taas sahod sa Metro Manila at Western Visayas mula na po yan sa Hunyo 3. Pinasalamatan naman Labor Secretary Silvestre Bello III ang wage board sa Ilocos Region, Caraga at sa may Cagayan Valley na nakinig sa kanyang panawagan na expedite ang pag-review sa kasalukuyang minimum wage at marisolba na rin ang petisyon sa hirit na wage increase sa kanilang jurisdiksyon. Base naman sa naging desisyon ng RTWPB sa Ilocos Region, ang wage increase mula sa 60 pesos hanggang 90 pesos ay magiging or sisimulang niyang ibigay sa 2 hanggang 3 tranches. Sa orasan niya na makumpleto na ang tranches, ang daily minimum wage rate sa rehiyon ay papalo na sa 340 pesos hanggang 400 pesos. Gayon din para sa mga domestic workers sa mga lungsod at nasa first-class municipalities, magkakaroon na rin ng 500 pesos at 1,500 pesos na buwanang wage increase, kung kaya't ang mga bagong monthly wage rate ay papalo po yan sa 5,000 pesos. Sa Cagayan Valley Region naman, inaprubahan na din ang taas sahod mula sa 50 pesos hanggang 75 pesos, kung saan inaasahan nga na tataas ang magiging arawang sahod ng 400 pesos hanggang 420 pesos. Sa Caraga Region naman, inaprubahan na din ang 30 pesos na wage increase, kung kaya't inaasahan na ang bagong daily wage rate sa rehiyon ay aakyat pa sa 350 pesos. Ayon pa kay Bello, ang bagong daily na minimum wage rate ay magiging epektibo sa oras na maging i-implementa na rin ang wage order para sa private establishments at mga manggagawa sa may Butuan City at sa probinsya ng Agusan del Norte, Agusan del Sur at sa may Surigao del Sur. Mamaya abangan pa sa ating special na balita o kaya naman sa ating sports balita ang update naman doon sa latest naman sa medal tally doon naman sa nagpapatuloy pa rin na Southeast Asian Games at na rin sa sitwasyon naman ng paglalaro ng ating mga atleta kaugnay pa rin sa kanilang pakikipaghamok pa rin kung saan bago magtapos naman sa Mayo 23. Bombo International News. Formal na ngang nagsumite ng aplikasyon ang 2 Nordic countries na Finland at Sweden para umanib sa North Atlantic Treaty Organization o NATO na isa sa itinuturing na biggest geopolitical consequences ng Russian invasion sa Ukraine. Personal na tinanggap ni NATO Secretary General Jens Stoltenberg ang membership application ng karatig na Nordic countries sa mismong headquarters ng US-led defensive military alliance sa Harin sa Northeast Brazil. Pinuri din ng NATO official ang naging hakbang ng Finland at Sweden bilang isang historic step. Nakatakda namang makipagkita bukas Mayo 19 sina Finnish President Sauli Niinisto at Swedish Prime Minister Magdalena Andersson kay US President Joe Biden sa Washington para pag-usapan ang membership application ng kanilang bansa at para na rin sa seguridad ng European countries. Bombo Sports News.
Abay, naging matumal ngayong araw ang pagpasok ng gold medal para naman sa Pilipinas sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games doon po naman sa Hanoi, Vietnam. Inaasahan hanggang mamaya ay makahabol pa ang ilang mga laro para makadagdag naman dito sa Pilipinas. Sa ngayon, ang Pilipinas natili pa rin sa ikatlong pwesto na meron ng nakatipon na 36 gold medals. At humahabol tayo doon sa pangalawang pwesto na Thailand na merong 46 gold medals. Ang Vietnam talagang hindi na ito mahahabol. Host Vietnam meron ng 108 mga gold medals. At ang humahabol din sa Pilipinas na sa pang-apat na pwesto, abay itong Singapore meron ng 34 gold medals. Ang Indonesia 33 gold medals. Ang Malaysia 24 gold medals. Ang Myanmar number 7, number 8 ang Cambodia, number 9 Brunei, number 10 ang Laos at Timor-Leste. Sa kapapasok lamang na balita, ang billiards legend na si Efren Bata Reyes ay nagkasya lamang sa bronze medal sa one cushion carom event sa nagpapatuloy pa rin na Southeast Asian Games. Samantala naman, si nating mga balita, doon pa rin sa Southeast Asian Games, itong dance sport daw na nagbulsa ng 3 gold medals. Abay, ibinahagi naman sa mga viewers natin at mga listeners yung naranasan daw nila doon sa Vietnam para naman manalo. At may nakuang impormasyon dito ang Star FM Bacolod. Masayang ibinahagi ng magkasinta ang dance sports duo na sina Ana Nuwalya at Sean Aranar na unti-unti pa lang nagsisink in ang panalo nila na 3 gold medals sa 31st SEA Games sa Vietnam. Ngayong nakauwi na sila ng Pilipinas at inuulan ng pagbati mula sa mga kababayan. Sa panayan ng Star FM Bacolod kina SEA Games gold medalist Ana Nuwalya and Sean Aranar, naging hadlang umano sa kanila ang hard lockdown sa bansa dahil sa COVID-19 kaya matagal din silang na hindi nakasali sa ibang kompetisyon. Bali, may plano na kami and then biglang nagka-pandemic. Na-pause lahat. Nawalan kami ng mapapractice na studio. Pinagbawalan kami mag-practice dahil yung sport namin hindi niya namimit yung social distancing. So, naging hadlang nito sa pag-prepare namin sa mga susunod na competition. Dagdag pa nilang may mga kulang sa paglaban nila sa Vietnam, ngunit hindi ito naging hadlang para naman mag-uwi sila ng 3 gold medals. Lahat talaga kami palaban. Totoo talaga na pagdating namin sa SEA Games, hindi kami fully equipped. Kumbaga, costume, hindi katulad ng 2019 SEA Games, yung training, hindi kasi katulad dati. Kumbaga yung bala na dala namin, hindi talaga sapat. Pero sarili-sarili namin, minomotivate namin yung fighting spirit namin. Talagang lalaban kami, papakita talaga namin. Itong mga pagkukulang na to, hindi to yung hadlang para tumigil kami dito sa ginagawa namin para sa bansa. Si Nuwalya at Aranar ay nanalo ng 3 gold medals in the hashtag SEA Games 31 dance sport events of Single Standard Dance Tango, Single Dance Standard VNS Waltz at All 5 Dances Standard. Ako po si Ana Nuwalya. At ako po si Sean Aranar. On 95.9 Star FM. It's all for you. Basta radyo, bombo. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang palitan naman sa piso kontra dolyar. Abay, mahina pa rin ang piso at ayon dito sa Bangko Sentral, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ng 52 pesos and 44 centavos. Singaporean dollar naman ay 37 pesos and 89 centavos. Yung Hong Kong dollar, 6 pesos and 68 centavos. Yung euro, 55 pesos and 34 centavos. At itong Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas, 13 pesos and 98 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito po muna ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body.
strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Evening Edition. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang nagatid na mga balita. Si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 4 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, bilog nga kalibutan, nagapalag na paratuntunan, zona libre. Karon dia daw sang Miyerkules, petsa 18 sa bulan sang Mayo tuig 2022. Sa ato sa ring nga pagpangalagan pagulop dahil karon nga gabi, may kopod na liwatan yung alagad Bombo Ponce Espino. Tugtog magitala sa 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagkuan nga mga balita, balita lokal, balita national. Balita sa luwasang pungsod, pila ka mga dalagkuan nga mabalita sa patag sinampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aupdan man sang bugo sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa mga tagman sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagranabo assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan pagtama-tanan sa ato sa ring nga makota mataga promatita abroad, mga pinanggata nga marigrense kag mabakulod noon nga dito sa lasang pungsod. Nagkalataw na karaga pamati pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. Pwede ka mo, no? Diin ka man nga bahin sa party sang kalibutan, diin ka man nga bahin sang pungsod Pilipinas, basta may ara ka lang sang data, may ara ka sang wifi connection, internet connection. Makalantaw na kamo sang maka-update na kamo sa matag adlaw sa tanan sa mga live nga papalatuntunan sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. No, i-type nyo lamang aton official account ang Bombo Radio Bacolod sa YouTube ina kag sa Facebook. No, live nga mga palatuntunan. Kag syempre, kalakip na dira ang pagpabati naton sang mga dekalidad nga drama. So di sa mga kauturan naton sa 630 kHz nga way sang Facebook, way sang Wi-Fi. Di area, no? Pwede ka mo da, no, makapamati sa 630 kHz sa aton nga radio dial. Di sige, antes ang tanan pasalamatan Andres Bombo Dinis, no, nga nag-rescue sa aton kagabi. Bangod ban sa pila ka importante nga mga helikoton naton, no? But subong balik na kita sa aton nga pagpangalaga. 6 minutos sa nakaligid sa takna alas 7 sa gabi. Anong labing talon pang doon, pila ka madragkuanta nga mga balita sa aton nga mga top stories of the day, madragkuan nga mga balita national. Ang aton sa makabanan nga 12 ka mga senador, no, ang naproklamar na. No, so officially ang Commission on Elections nag-proclaim, no, sang 12 ka mga newly elected nga mga senators sang pungsod Pilipinas. Ini ang ginakipan ng Day Padilla, Robin, no, Loren Legarda, kwanisa, no, ng according to the highest votes. No, sa pinakataas, Robin Padilla number 1, Loren Legarda number 2, Senator Win Gatchalian number 3, si Rafi Tulfo, no, Midjaman, number 4 Senator Win Gatchalian, number 5 Senator Chis Escudero,
Senator Mark Villar, Senator Alan Peter Cayetano, Senator Migs Zubiri, Senator Tess Daman, no? Joel Villanueva, Senator JV Ejercito balik na sa Senado. Senator Risa Ontiveros nakasulod gid, no? Kag si Senator Jinggoy Estrada, no? Ang may kaso nga plunder because ang sining because man sang sining involvement sini, no, sa illegal nga pag-release sang pondo alin sa Priority Development Assistance Fund o kon PDAP. Naging course through sa kay Janet Lim na pulis pero nagdaog pa. O may kaso ni siya, no, pero nakapiansa lang, no, sa diri makam pero ano mo na ang tao ang mga Pilipino gabuto Japon sa iya. Demokrasya man bay diri sa pungsod Pilipinas bisan preso kaya pwede kaya nga butuhon ka magdaog ka. Sa una si former Senator Antonio Trillanes the fourth, no, preso man to sa nga nagpadalagan, nagpapili sa after sa Oakwood mutiny, so nagdaog man. Muna kinalain diri sa bahin sa pungsod Pilipinas bisan may mga kaso o may ara man gani mga senador man gani nga may upod ni Jinggoy Estrada sa kaso nga plunder. Ang kaso nga plunder, criminal case ina, no, para sa pag-insindi sa aton nga mga kauturan. O kag sa aton sa nga mga kabombo, o si kuan bala ang artista man Senator Bong Revilla. Nga nagkabit-kabit man last 2019 election nga ika-12 man ni sabla mo. 12 o kon 11 kay si Nancy Binay do ika-11, no? So daog man sa Japon may mga kaso ni nga plunder. Ambot ko nakita na sa mga Pilipino pagbutar nila nga may mga kaso kriminal ning nga pagkatubang because sa pagpangawat. Issues ang korupsyon, no, sa kabansang gobyerno. Pero nga ang ginabalik ta para subong ako na pamangkot man niya, no? Udlaw ay mangita mimo pero nga amoy ni ang nagakatabo subungaw, no? Kundi itong preso ka may criminal case ka gadaog ka pa. Sige, soran ta na karon dugang iya makabanan ba? Grabe, no? Ang mga score ni nila karon score, mga boto nila. No, hibaloon ta ni karon, no? Diri isa-isahon ta 12 ini ka mga senador. Isa lang nakalusot nga oposisyon, no? Si Senator Risa Ontiveros for her second term as Senator of the Republic of the Philippines. Pamangkot man sang halos kadam antes ano yang proklamasyon sang presidente kag vice presidente. Kay na proclaim ang mga senador dapat isunod naman ni ang presidente kag vice presidente para nga matapos naman ning mga ginios-gios ang tanano. Kay kompensaron naton, no, si BBM may another naman nga ang iyang ang petisyon, no, sa diri kaso sa pag-disqualify sa iya. Gindulog na makabanan sa Supreme Court. Ato na to subong sa bahin sang Korte Suprema. Natapos ng eleksyon muning nahambal sa pila ka mga political analyst naton, no, basta matapos na ganing eleksyon kag ma-disqualify or hindi ma-disqualify sa bahin sang Commission on Election sa naglanain nga division kag isaka ini sa bahin sang Korte Suprema, no, kag ma-desisyonan, no, so kag pabor nga sa disqualification ni BBM sa pamatsyagan nyo ang matabo, no? So base kung magginamo naman ang ining mga Pilipino, ang bilog nga pungsod Pilipinas. Di ka ba'y pangaindi lang, ano? So ako na sa mga maestrado naton iya makabanan, no? Kwanunta, no, nang isituit gid nga may ara sang kabilinggan, no, o kon makadesisyon gid kamo sa bahin sang sining kaso nga gindala naman sa mga petitioners dira, no, sa bahin sang Korte Suprema. Sige, no, so pero muna ginasiling tang so kung aran ang kaso, no, so magakuan pa niya, magalawig pa basi matapos pagkaroon ng term. Basi matapos pa ng term ni Bongbong Marcos kag madesisyonan nina o kung hindi na gid gani madesisyonan. Amo ni mabudlay kay basi bla, no, ang worst case scenario, no, mag-abot diri sa pungsod Pilipinas.
So ti ko maproklamar na ni matapos na, no? So pero ti may mga istorya man kita nga nabatian, no? Nga ang ining padulong sa mga petitioner sa Supreme Court isa man ka senaryo. Pero ti hibalon ta kag panilagan ta obserbarante kung ano gid ang magakalhanabo, no? Kay ti according sa to constitution amo na ginasiling nila nga ti kuno daw mabulos si Kwan, no? Daw mabulos si Vice President Inday Sara Duterte, no? Bilang presidente. Pero ti klaro naman ina, no? Sa aton siring Kwan nga konstitusyon, no, ngati ko sa rule of succession, no, kung ma-disqualify si BBM, no, kung ma-disqualify sa rule of succession, masaka ang vice presidente. So kung masaka ang vice presidente, no, kag wala pa, no, sinidiri nakapungko sa sulod sang 4 ka tuig, no, ang presumptive president pa si BBM, hindi sa pwede ka per-elect, no? Dulaon na sa paminsaron nyo, no? Nga ti kung ma-disqualify si BBM, no? Si Sara ang pungko, no? So and then pwede sa ka per-elect by 2028, no? So ti according sa mga explanation sa mga mangin alamon naton nga mga abogado, no? Nga kung hindi kuno maka 4 years, no? Pungko, no? Isa ka winning candidate like sang presidente, no, asang pungsod Pilipinas, hindi pwede makapare-elect, no, ang nagsaksi o kon ang nagbulos, no, sa iya. So dapat kung gustugin ko no ni Vice President Sara Duterte Carpio, no, nga ti magdugay pag isa sa pwesto 2028 plus another 6 years, no, 34 na no, so hulaton gid ani padesisyonon gid nga ti makalabot sa 4 ka tuig ang pagpungko ni BBM. Sige, damo pa na nga mga kwandira, no, nga mga diskusyonan ay kag siyempre mga argumento, no, sa bahin sang sining nasambit iya nga kaso ni presumptive President Bongbong Marcos. Oras sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7. Aliton kita sa mga dalagkuan naton nga mga balita lokal. No, diri sa aton sa pagparagad, so may ara kita kuno sang power rate decrease. May pagdubo kita sa balayran sang kuryente, no, sa mga konsumidores sa diri makabaran sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. Kag at the same time sa palabuton sini nga Domingo may malapnagon kita nga burnout diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, no, especially sa downtown area, no, kay iti may preventive maintenance naman diri ang National Grid Corporation of the Philippines o kon ang NGCP. May interview diri sa Bomboan si Dor Sodia sa kay Miss Malu Paroco, no, ang aton sa Co-op Promotions Head, no, sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. Tang report man karon iya makabaran ni Bombo dinhi sa Rubica. Diri sa aton siring pangalagad, no. So ang ining pahayag, no, sa aton siring gobernador, no, sang probinsya sang Negros Occidental, Governor Bong Lacson, no. So hindi man sa gyapon kuno maka-close ang border naton sa Iloilo, pisar pa nga may kaso na sang Omicron dito sa syudad sang Iloilo. Ti ari naman, no, daw na nervyos naman kamo, na paranoid naman kamo, no, sang Omicron nga ina, nagabalik na ta di sa normal nga malikuton ta, sagad yung panakasapak si COVID. Ano gid ang lain now? Oy man sang lain kung vaccinated ka na imo iya, di ba? O agree man kamo, agree o kung disagree. Sa bahin sa aton sa ringa mga at the same time sa aton sa ringa mga kabombo. Bubuo na ta. Kita mo obserbasyon naton diri gani sa bahin sang syudad sa Bacolod, way na gana tawo magpabakuna. Natapos lang ang eleksyon, way na gana tawo magpabakuna. So may mga obserbasyon man diri, no, si Vice Mayor Elcid Familiaran. So buloon tani karon, no, kay ti daw hindi gid naton mapuwersa ang tawo, hindi na ginaton mapersa ang tawo nga magbaton sang bakuna. Di ano pa bing himuon ta?
Kay sa rason gani nga ang eleksyon pamatuod na nga way na COVID di kon ako ni sa National IATF declare na balik na lang tatanan-tanan normal. May mga obserbasyon bala si Vice Mayor Elcid Pamilaran nga bisan maglakat ka kuno sa Manila, why na mga vaccination card wala na kuno ginapakita. Ti amo man mag leisure travel ka man patabok halin diri sa aton sa bansang sang syudad sa Bacolod kadto sa Lilo kay diin nga mga isla. So why naman sa stricto subong muna gani nga siling ko pwede nagikita makabalik na kita sa normal sa bagay ti new normal naman ni gani kay daw ginapasugtan naman kita ay ban nga mga malls naton ti wala na backtrack why na ka sa stricto. Kung mag-scan ka na imo sa backtrack mo ti okay lang. Kung hindi ka mag-scan, okay man Japon. Bisan din ka na yung makadto, So kung ako ni, mga barriers ni sa mga opisina, ang mga backtrack ni, pangkwaon tanan ni, kay ti daw sa waay naman ang ano pa yung aton abi, So ginapalawig tapabla, ang agoniya sang tawo. Ngati ang tawo naakig na since nga asang pandemya kag kadamo sa mga reklamo kag hindi maayo nga pamalakat kuno sang mga opisyales. That's why sang election ti daw nagkuanggi sila kuno hukom gi sila kuno kay naakig kuno sa pandemic nugay nyo ko da naakig ka mo sa time nga pandemic para nga ti mangin save kita o kon nasilaw ka mo sa kwarta. Hindi nyo na kami pagdramahi kay ang rason to iya kung nga ang ati may nagbuto ka mo sa mga politiko kay may gintunghol sa inyo. Do tanan ni guilty man ang ini nga hindi ka mamakal kung hindi ka mamakal hindi ka mamagdaog bumwarol mo sakto. Padlagan ka blang hindi ka blang mamakal kay tlagsa ka lang kakita na tlagsa sa Malaka ikaw makakita ka makahibalo nga may politiko nga nagdaog nga way nagasto. May nabalaan gani kuya nga ang iyabla to Harold nga nga jingle paro G. Abi mo tagpila pa makal niya, isa ka gatos man lang eleksyon di. May ara sa may ara sa 100,000 katawo, tag isa ka gatos na pila na tanan 10 million. 10 milyones ang nagasto niya sa day gid mismo sa election day or halin sang May 8. Tag shin man lang atag sa isa ka tawo. Sus, buto siya, daog siya. Di mo na pati balo na kung kita abi may plano tayo abi nga magpapili sa pila ka mainadlaw ko pila ka may eleksyon maginabot ko maglain mabing kurto sang utok. Din ta makuha sang 10 milyones to. Bisan 10 mil gani 20 mil daw luson ta ka produce. Ti mo na bala, ti di mo na bawion. Amo na ba ang punto naton nga nga kinanglanon gid nga maggasto ka para nga magdaog. Kay siling ko gani, gugma nga kun sa dinti ibato mo sa kwarta, why na ni subong? Hindi na ni uso subong kay nga ang tawo, kun election day daw piyesta. Then duman nyo to, nga ang kwanto ang mga litsunan ta nagapila pwerte kadamo ang mga nagapilila sa muna kadlaw Sabado, Domingo hasta Maglunes ti perting palahay sang aton sa nga bakauturan sus amo lang tong mga inadlaw ti subong obserbaran ta damo ma Japon kuan nga pangita sang barato nga balaklon 5 sang eleksyon bungga kamo dilitson kamo di limpo kamo pamakasudan nyo pero subong may na-notice ta iban hindi na litsong ginabagal bakal gagwanta na lang tinae ka manok ti kay mo na mo na yung eleksyon agila ni kita iya nga mga pigado gisa sa mintras why ta tsansa why kita tsansa ay maglibantar pang buhi ta mo na gani akon prinsipyo ko makakaon nam lang ko 3 beses sa kadlaw okay na ko. Kaon ako 3 beses sa kadlaw okay na ko kag maka-adugsing la ko sa ido ko okay na ko. Why nako kinanglans pagabuhi ko, di ba? Mula na ang aton happiness.
Siyempre, tagsa sa aton may kalipayan man, no? Ti imo man iya, kalipayan nga hindi matakos sang iban. 22 minutos sa kaligan sa takna alas 7 kalusurihan taman ang validity sang firearms license. Mag-possess ka sa armas, bakal ka armas, no? Kundi may altap ka na, no? Ti makuha ka lisensya, pulo na tuig. Wow na wow! Pero galing kayo, duway man ta gani pang bakal sina, o ang armas na lang iya, no? Ti kita ang korman, reporter, mula na, dahil ang armas na kamatuuran, no? O notebook, ballpen, kag monitor kung mag-report, o mula na iya. Kita maghandom na sa mga armas sa gati pinanulay na nga klase sang kwan, no? Ano ka otoridad? O ti kung simpo mo na gamon ako panindugan nunid sa armas, nunid sa armas nga lupok na, no? Mga 45, mga kunano ng proteksyon sa lawas mo. Kaya bisan na ano pag gani kadamo sa bodyguard mo, no? Kung tuyoon ka riding in tandem, piho ka. 23 minutos sa kaligan sa takta alas 7 sa gabi storahan ta nadugang diri sa aton sa ring nga pagpanagad may mga panumdom lang kita, no? Nga ibo-bo subong sa ring hapon at sa aton nga palantutunan hindi pabalik ta, no? Nakatutok kita sa detalye sa aton sa ring gin pang headlines. Standby, magabalik kita pagkatapos kidamang sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kunang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo-bala ka mo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ay isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganics
results. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag
non-radioactive carcinogens. Nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos, kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Ito sa ring pagpalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 59 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Para ka po nagpamati diri sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre, upod sa inyong alagad Bombo Ponce Espino. Sige, design mo na ito ko ang report ni Bombo Ansido Surilla sa mga member, consumers, and owners, no? O kung MCOs ang Central Negros Electric Cooperative. May pagdubo kita sa sukot per kilowatt hour, no? Ang gin-implement subong May. So ibalaon tabi, no? Dire sa kay Bombo Ansido Surilla interview, no? Sa kay Ma'am Malo Paroco ang tagpumuno sang Co-op Promotions sang Seneco. Kag may malapnagon nga brownout naman diri sa bayan sa sudad sa Bacolod, especially I think no, the downtown area sa parabuton, no, nga kuan ano, parabuton nga Domingo. So that's May 22, no? 2022. So pero daw iya kuno ni ka kuan iya kuno ni ka NGCP, no, kon National Grid Corporation of the Philippines. Sektor Sam si Bombo Ansido Surilla sa report. Bombo may gabi, please come in. Bombo Pons,
ang National Grid Corporation of the Philippines mag-shutdown sang Bacolod Reclamation kag Bacolod San Enrique 69 kV transmission line sa Domingo, no? And connection ini siya sa ongoing Cebu Negros Panay 230 kV backbone project ay stage 3 ka phase 1 na ini iyang project. So butang balon sini Bombo Pons since nga amo ini abi ang himuon sang NGCP, ang resulta naman sina Bombo Pons ti brown out no sa apektado iyang mga lugar. Uy. So butang balon ang mga areas affected naman diri no sa aton iyang kauturan kag sa aton iyang mga kabombo Pons ang Asdes Gonzaga Reclamation sumag kag Hilangban substations. Ano ini nga mga lugar, atensyon ha, kay 12 hours naman niya Bombo Pons no nga power interruption, malawig-lawig Di naman 6 to 6 naman? Oo, Bombo Pons no Wow. sa aton nga mga kabombo tiba si makibot naman bala man nga Sunday nga daan Bombo Pons, Domingo nga adlaw. So basi makibot kita 6 a.m. to 6 p.m. So diba, as we all know, basta Domingo, Bombo Pons, kalabanan niya, ragid na sa iya ka mga panimalay. May mga But party na. Oo, but this Sunday, ti ma-informar na nga daan, Bombo Pons, sa ato niya nga mga kabombo, parang ahead na bala, no? Hindi na kita may mga pwede kita may mahimo kung apektado kita. So again, syempre, pamangkutunin sa mga kauturan ta din nga mga lugar. Ang feeders 1 to 6, meaning to say, ang Lacson Street, no, apektado na, Gonzaga Street, Gatoslao, Araneta, Mabini Street, San Sebastian, Gatoslao, Sagalo, Luzuriaga, Gatoslao, Araneta, Quadra Street, Gatoslao, Lacson, Rizal, no, sa Bay Center, ang Bishop's Palace, ang San Sebastian Cathedral, no. So dira nakahilira Bacolod City Water District, no, kag inang eskwelahan dira ang La Consolacion College, and then ang AFG2 naman dira sa may San Sebastian, Mabini Street, Lizares Avenue, no, hasta sa Planta Centro Bacolod Hotel and Residence Cyber Center, Bombo Pons, apektado ina ha. AGF3, meaning dira sa may Alisbo, Bombo Pons, Cordova Street, Burgos Street, sa LTO, sa Land Bank, sa Hall of Justice, SSS, padulhog na ina siya Bombo Pons, no, basta sa Barangay 26, Barangay 21, Barangay 22, sa West Negros, sa STI na dira, Bacolod, Lacson, Bacolod Cemetery, Burgos Public Market, Bombo Pons apektado, no? And then mapadulong ka dira sa Gonzaga, Lopez Haina, Ceres Terminal, no? Portion sang 6th Street, Nara Street, sa Malaspina Street, sa Circle Inn, Tanan, La Salle Subdivision, Nara Avenue, North Drive, sa portion of La Salle Subdivision, Hilado Street, no? Dala na dira Bombo Pons, AGF5, no? Luzuriaga sa Libertad Street, sa City Engineers Compound, sa portion sang City Heights, Taculing Road, Taculing Court. Sa Taculing Court ba? Sanitarium Hospital, St. Francis Subdivision, sa 45, Bombo Pons, amo na ginalawag tani para aware mga kauturan ta City Heights, and then sa Gonzaga, sa Sharina Heights, sa Las Palmas, no, and then ang reclamation feeders 1 to 5, San Juan Street, sa mga Plaza Mart diri sa downtown area Bombo Pons, asa dira sa Lopez, San Sebastian, no, sa Araneta Street, sa Grand Regal Hotel, dira na dalas-das na dito sa Gaisano, bala Bombo Pons, no? And then SM City Bacolod, sa Sumag Feeders naman, syempre dira sa Sumag, sa ilang ban, hasta na Bombo Pons sa Bago City Hospital, Bago City College, Puro Kapuhan, hasta sa Bago, Bombo Pons, Kalumanggan, no? Dala ina dira. So nito sa Bacolod, Bomboan, more sa downtown. Yes, downtown to Lacson. Dras downtown, pakadto ka to sa
pag Grand Regal kapag gidgani asta na to sa Sumag, Bombo Pons, no? Apektado. Diri lang yan sa Mandalagan to, hindi why na diri ya, no? Diri sa area, pero Lacson Street pakapadulhog dito pa kadto na downtown, pakadto na Sumag, amo na siyang apektado, no? Sa napanglawag naton. 6 to 6 nga daan ha sa mga kauturan naton. So, amo na siya, no? Basi balahambal na naton ti kabado ka. Syempre normal naman ang reaction sa mga kauturan ta Bombo Pons, especially nga daan weekend, kung mag-brown out idamo mag-react abi. So amo na kay man ang NGCP again magakandak sang replacement nila sang remaining wood poles as a part sang wood pole replacement. And then preventive maintenance nila, no, corrections ang repair sa mga hotspot found sa 69 kV, replacements ang defective auto recloser, may mga line clearing sila, no? And pero Bombo Pons kado hindi ni marami nga balita. Syempre ng Mayo naman yung mga balita sa mga kauturan naton subong nga bulan sang Mayo, nagdubo ang residential rate from 11 pesos and 1,401 per kilowatt centavos per kilowatt hour. Nag-drop ini siya sang 29 centavos due to the reduction man sang generation, transmission, systems loss. So meaning to say 10 pesos and 56 centavos per kilowatt hour na lang gidya ang mabayaran naton subong nga bulan sa Mayo. So ma-take effect na sa bill naton subong nga Mayo. Bombo Pons sa duwa nga pagpahayag pamatian naton ang Co-op Promotions Head si Ma'am Maria Luisa Paroco. Ma'am, interview bala ma'am sa nubo naman aton bill. Yes, aton rate sa electricity by almost 30 centavos, 29 point something. Oo. At mga factors sina, ma'am? Actually, ang aton generation nagbubo, ang aton nga senior citizen subsidy na nagbubo man siya. Ang aton nga gram ay sila, bala nga gina-charge sa consumer. So, doon mo na mga factors na nagpanubo sa aton rate. So, ang rate naton compared this month, no, mas nubo siya by almost 30 centavos. Oo. Di ba last time to ma'am nagtaas because man sa fuel, mga umosin na? Actually, hindi man dito dako gitang pagtaas, pero dami din nagtaas-taas ng sa shootay compared sa another month naman after the month of March. So this time nagnubo naman siya by hindi ko nagnubo man siya gani compare sa March, makita expect na to ba yung mataas. So nagnubo pagit siya. Tapos nagnubo pagit siya another 29 centavos. Oo. Ma'am, saan o gani ma-take effect sa aton bill? Sa subong nga May. Yes, niya May. Amo na aton nga power rate. Alright. So, ma'am, pero may scheduled nga power interruption? Actually, may kita scheduled power interruption on Sunday. Sunday, do kadako na siya bomboan dito San Enrique na siya nga reclamation feeder bala. So, affected gidang aton nga mga areas na downtown, na mga main areas naton. Ko na specify ko na lang. Okay. So, from 6 a.m. to 6 p.m., din siya 12 hours. This is the work of National Grid Corporation, Bomboan. Yes, ma'am. Ilang na maintenance work cut down sila. So, ang affected is ang 59 kV lines at Polo to San Enrique. So, ka-include siya sa aton nga AGF 1 up to 6. Amo ni siya ang mga areas dala sa aton nga sa center, sa downtown. Dala man din Sineco, no? Pag ang aton nga reclamation feeders. So, sa center, yung sa Bacolod ang affected sini. So, that's 12 hours na brownout. Okay. Malawig-lawig, ma'am, no? 12 hours. So, dala ang bago ni siya, Bomboan. Dala ni sila ang bago natin ng areas. Oo. Tulog na na bago. So, ma'am, anong advice naton sa mga member consumer nga apektado? Sa mga member consumer owners na nagpalamati ito bong gina-advise natin sa pag-prepare for this long brownout, 12 hours na brownout, no? Sa pag-prepare sa ilang mga, kung may mga frozen foods, sila bakit pwede nila masaylo sa lugar ni iniaras ng o pwede nila makaprepare ice, no? Mga ice dala. And then, ma-prepare it or kainiwan sa kapakot mo. Iba nag-depend man sa electricity sa water. So, maigid na magpundo kita sining nalawig-lawig na brownout sa NGCP. Kaya ginaklaro natin paan nga iyan niya sa NGCP, hindi niya sa Sineco. Okay. So, karon na nabubupon sa para sa mga kauturan ta kay kasi makibot kita by Sunday bala, no? So, ang mga lugar nga apektado, hindi man siya bilog nga Bacolod, yung mga areas
Like sa Lacson Street, pakadto na sa downtown area, Bombo Ponds, dire-diretso na no? Punusuyo naton pakadto na sa Pagaisano, Pasumag, amo na nga mga lugar, and then going to Bago. No? So basically, amo na siya ang apektado sang because sang himuon nga pag may kayuhon abis no ang National Grid Corporation of the Philippines. No? So, Bombo Ponds, amo ni so far. Ang update, report natin yung madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Kini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 11 minutos sa nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Barangka po dyan po nagpapamati diri sa atong saliga para tuntunan sa Zona Libre. So advance lang na, no? So ang Domingo, ang pitsa 22 sa Domingo pa man na, no? So we have 4 days pa. No? So pero mga 12 hours ina, no? Ang pag burnout, no? 6 to 6. No, nga pag burnout, tiwaya na suga ato sa malugar nga gin pang lawag naton. Kag bisong pang lawag mani bumuan, I hope nakasaab ninyo. Basta mostly downtown area, no, going to Bago. No, downtown area going to Bago. Ang diri no norte tapos outside sang downtown tido may suga na iya. No, hindi sila. No, so at least may mapreparasyon na kita ha, no? So hindi nga mabinasulay naman binasulay naman ta sa bahin sa ato sa ring mga Seneco, no? Pero ti amo lang na akon bla, no, sa bahin sang Center Negros Electric Cooperative, no, o kon sa bahin sang Seneco, no, isituate man nato na bi, no, although hindi ni nagdiiya ka Seneco, no, sa NGCP bla, no, sa National Grid Corporation of the Philippines. Dapat i-situate yung manang kung mag 6 to 6 manggid. No, hindi nga 6 to no, 6 to 6 ang pagsigay at alas 7, alas 8. Ako kaisa gani may labutan pa alas 9. Kung ano na. No, so ang paghatag tabla, no, sang oras sa tawo, kay ginabatayan na nila mo kay pagkalapaw no kulo sa is nga way pagkasiga bisan 5 minutes daw okay pa na, no. 5 minutes mag 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes pa ti ara na ga inarak-arak na. Ang ang text diri sa aton, ang tawag, no, ang message sa aton nga Facebook Live, sa aton nga inbox. Sa Bombo Radio Bacolod, super ting buyayaw. No? So, sa Seneco, so far, may napalabot na nato in the time sa bagong general manager, no? Sang Center Negros Electric Cooperative, nga dapat, kung mag-schedule burnout ng Seneco, kung ano, ang oras, muna dapat ang sundon. So, nag-okay naman to siya. Kag sa NGCP, no? May naguro ko makuanta sang another interview naman ni sa masunod nga minadlaw si Ma'am Michelle Becerra, no? So sa liwat iyan ka NGCP no, nga scheduled burnouts sa parabuton ni Domingo Petsa 22 sa bulan sang Mayo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligid sa tak ng alas 8 diri sa aton nga palatuntunan. Tiya mo nang na-mention ko to gaina, diri kita naman sa iban nga may issue naton. Ato lang pag-record sa Omicron variant to sa Iloilo no, pero tinya separate na karon diskusyon nato. Pwede kita anay sa chairman, kaya na chairman pa ni Samo ang administration ni Mayor Bing Nardia until June 30 pa man no, 12 noon. Pagka June 29 ti mo na why na siguro, no, pagka 30 tinin na sa mag-report dira sa bahin sang Bacolod City Government Center, no. So ang chairman, no, sang committee, sang local ATF, no, Vice Mayor Sid Pamilyaran, ay balon tabi, no, kay because man sa sining mga kwan sa vaccination naton so para nag-agil-il nakta, no, kay ang tawo ay nagidyagana, no. So ano matabo sa ni ang mga vaccine naton na basi magkala expired naman na,
no nga pugok na karon da sa ato na stock no nga ato sa ning mga vaccines. So because man sang sining balasihan nila kay natapos ang eleksyon, no? Why na sila siling may plano pa sa nga magpabakuna. Although ang national government subong, sige pa panawagan na magpabakuna mo, pero ito yung buta, no? Mayon ni Gauro ang central office nga nga Department of Health, no? Muni sabla ang kuan makamana og gidibla, no? Si Secretary Francisco Duque. Dapat amo gid ang manaog di ka ikaw bidi ang kuan, ikaw bidi ang inganyo sa kuan sa mga tawo kung mapabakuna sila. Sa disiplina lang sang campaign, no? Mga proclamation, mga rallies naton sang nagligad sa diri nga eleksyon, no? Why na to mga disiplina kay ti pertinek damo yung mga nagkinadto sa rallies, why na observe ang protocol gani, no? Although may face mask pero wala social distancing, imagine, no? Ginatos kalibo katawo ang nagatalambong sa rally. So, ano pa bi ang ipapati naton sa tawo ni nga magpabakuna, no? So ay isang bakulod kay halos labot na sa lalapaw ta gani, no? Sa target naton sang vaccination sa herd immunity. Sa pekalinya, chairman sa Gapon, no, sa local ITF sa siyudad sa Bacolod, check naton, no, si Vice Mayor Elcid Familiaran kag liwat nga Liher for his third term, no, as Vice Mayor sa siyudad sa Bacolod. Vice, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bombo Ponce, kasi mo listeners and viewers sa Facebook. Yes, Vice. Thank you again, no, sa saring opportunity, no. So, mamangkot kita, no, ang aton nga local interagency task force, ano nang status subong Vice as of this time? Well, as of now, Bombo Ponce, ang aton cases kalabanan isa, dua, many times nga nag-zero kita, Bombo Ponce. Only that nga tomorrow may 4 kita cases. Isa duwa ka asymptomatic, isa ka mild, isa ka moderate. Ang aton observation pumupons ang tao nag-confident sila. Wala nagpa-booster. And ang kabataan gid nila wala na nila gin pa-vaccinate, which is not good kay ang COVID is still here. Ang pandemic is still here. So kakuansin and then ato na patan, no? So ang information or ang advisory pa-booster kita. The more protection, the better. Mo ina ang aton yang observation mo. Okay. No, so ang napangkuto na ang status sa aton local ATF still ga-exist pa ni Japon, Vice, until now. Yes, correct na siya. Only that nga since daw wala na sang problema, tigin-bilin ta niya sa City Health Office Ginabilin na kay Doc Edwin and sa aton mga health authorities. Ang aton AOC, ang aton sige kapon kuan. Ang reporting taya sige gyapon. Only that nga ang aton nga meetings no need for us to meet kay waay man sang problema. Okay, no? So at least sa balaan na to, no? So ati mo na although IATF tara pa IOC ara pa until now, pero tidod ako gining problema yan ato, no? Sa vaccination kag di ba antes pa man ang eleksyon dito kita nagdulog sa 5 to 11 years old, no? Correct mo points. And dati ang aton observation while nagalibot-libot kita sa kabarangayan, ang kabataan
wala ipabaksin sa ila ginikanan. Okay. So, pero aton yung herd immunity na labutan na, no? So, muna yung tani, ang next naton nga target, kag last na lang gid ni Guro, no? Ang 5 to 11 years old, kaya daw, amo na ning aton nga gate pass para sa face-to-face classes, ay, no, Vice? If not with, kung wala election mo, still nag-face-to-face na ta. Okay, oo. Sa Comelec ang aton schools. So, ang even ang kita. Oo. Second booster, gina-encourage na sa may mga immunocompromised sa mga senior citizens. Okay. No? So, kay ang akon nga obserbasyon amo niyo, kag nabatian ko giniya sa hindi kidya magpabakuna, Vice, no? Sa una tani do gusto galitin ako nan sa eleksyon, way sa kapabakuna. Ang ginabasihan niya ang last nga election kay mga rallies, no, mga gatherings, pwerte na kadamo-damo, no. So sila nga way matugani nagsaka ang kaso to, no. So somehow daw diring aton nga problema kung ano naman abing introduce nato ni sa ila ang mga paathagalin sa DOH Central Office, no, nga magpabakuna. So ang gwa sini matabo ni Vice madulog ang aton nga vaccination. No, ang iyan na, sakto ng observation niya. Not why ng virus. Tungod nga 630,000 plus na kabakulod noon ang vaccinated. Uy. Fully vaccinated. So, muna yung rason why naglat na na. It doesn't follow. Yang wala na ang virus. Ara pa. Only that. Amo ni ganing aton nga case analysis, kalabanan nga positive diri asymptomatic o kung wala ka sang ginabatyan. Pero tinga agin test nagpa-test ka kay kami ginabatyan. Meaning may close contact mera gid nga discomfort or lain ang pamatyagan mo So amo na gani bumupot sa tampaktan naglibot kita sa downtown even sa aton mga peers o itakabalo kung sino daw positive or hindi. Symptomatic na siya, nalatnan niya ta, nga nag-asymptomatic man ta. But ang reason nga nag-asymptomatic ka, or kita, tungod nga fully vaccinated ta. Yes, so kaya ta. Pero, So, anong status kung nakalingli kada sa aton nga storage naton storage area or cold storage naton sa vaccine damo-damo pagit ka sa stock guro actually, no? Subong Vice? Well, wala ko siyang inventory bumupons but ang tanan nga brand available. Ako gani in fact next month pa second booster na ko. Oo. For protection, additional protection. Okay. So ang aton to yung purchase to nga worth 300 million to nga vaccine naubos to deliver, no? Wala ko idea bumupon siya as to its delivery kay sa City Health ina. Oo. Okay, basta kung anong available nga vaccine subong, pwede sila nga makapabakuna. So anong basi may fear kita dira Vice nga kung mag-standby na lang sa cold storage naton, basi magkala expired naman. So far mo po wala ta expired nga vaccine. Pero basi matabo wala kay why na sila gana mo? Posible nga kung hindi magamit may expired na siya Pero hoping hindi. Hoping ang mga frontliners na to, mga senior citizens, mapa-booster. Okay, so dapat lang gid no? Kay ti mo niya, hindi man bot silingon nga ginapilit tagid sila iya no. So bisan sino lang makambal subong nga tawhay na gid no ang aton nga sitwasyon. So anytime pwede ta makagwa kung gustohon iya naton. Pero may mga observation kita Vice sa mga malls do wala na gani stricto, why na naga exceed sang kwan
sang backtrack naton, no? Makakuan ka lang alcohol, makapaspray ti daw okay na, no? So bisan wala backtrack do ay na ganing ina-apply subong or ginagamit. Yes, daw mo na correct na observation. In fact, ng aton mga airline nag-require sang box card, no? Oo, airlines. So wala na maglakat kas Manila, why na? Wala na, but kung ato kas Manila, mga hotels din nag-require sang imo box card. Oo. Dire amo nang malls sa di mer nga thermal scanner, alcohol. So ang advice tada nga ang vaccination card hindi gid pag ibilin anay kay hindi ka nakasure although sa eroplano makalusot ka pero basi sa hotel nga sudlan mo to sa Manila ini kaksulod. Correct. Or basi pangayuan ka. Amo gid. Di hoping and praying bumupons nga makuan siya ma-control or hindi na magsaka. Pero ang ginasunod naton ang iya sa DOH naton paagi sa what I mean sa World Health Organization pag Department of Health naton na dapat mapa-vaccine kita, dapat mapa-booster kita. Do hindi man tabi silingan makamatumato tambal nga ti sige na okay na why na tapos na o hindi na ta magsunod sa IATF so still until June 13 independent pa ta Japo sa decision sa National IATF ta? Yes, mumupon. Kay ang suliton ta ari kita gyapon sa health crisis. Ari kita sa state of calamity until September paning ang pan mo ang health emergency mo na? So ay hulaton tayang advice ang DOH nato. Mugani no sige. Anyway, so atin sa update kita diri jutay vice no sa sitwasyon niya naton bisan lagawon mo mga malls naton sa vaccination centers tao I get no pwerte gid kalaka ang tawo. Hindi na so subong nagdaw na back to normal na gani mga restaurants. Damo nagkaon ang fear na dula na. Hindi ang namin ko bla sa vaccination center ginato sa mga malls laka na gid. Laka. Correct. Okay. Sang IATF local. Yes, salamat kid mo po sa more power na sa inyong program kag mayong gabi. Okay, sige. Vice Mayor Elcid Familiaran. No, sa mo ning mga obserbasyon niya, no? Since nga natapos ang eleksyon, no? So na kuan kita to na utod, no? Tani gid tapos sa gidanay ang vaccination ta, no? Ang vaccination program ta, no? Gipatigayon ang eleksyon. Pero galing marason naman sila nga na program na niya, no? Hindi mo na yan ma-postpone ang eleksyon, no? So pwede man na ma-postpone kung pwede man na iwaton abi June, no? Instead sa Mayo. Iti tapuson tanay ang vaccination ta sa kuano sa 5 to 11 years old. So daw dira kita nagdulog, no? Sa ngaton nga vaccination so nag-eleksyon, pagbalik naton sa eleksyon, tiway na, hindi na takapilit sang tawo. Bisan pangga ginikanan nga sang una mahuo patukon tani, no, sang mga kabataan nila nga nagaedad 5 to 11 years old, subong hindi na. Di sinuping basulo naton, no? Kay ang ginabasihan nila ang kuan mo, no? Ang aton nga eleksyon, ang natapos nga eleksyon, amo na iya ang ila ginabasihan. Ti why naman to? Ti kung mga latlanay na imo, ti why naman? So, ti fully vaccinated na los kalabanan mo. Ti imagine labot na gani, lalapaw na ta gani sa population ta. Hindi lang na iya siling 60 saka kung ano, no? Pwede haling gina sa 5 years old. Pasaka. Nalabot na ang aton nga target. So that's why nga ti daw wala kuno sang malat nanay na subong. Kay tanan kita halos kalabanan diya sa aton vaccinated na. Iba yun ang impormasyon. So, pero sa obserbasyon ni Vice Mayor Elcid Familiaran bilang chairman, no, sang local IATF naton, ti kung magsigi-sigi ini,
nga ginala nga 1 perme ang aton nga vaccination centers at matabo makala expired gid, no, nga aton mabakuna kanugon, no, so tinguan naton, but so far ti way pa ta di istorya, no, nga nagla expire kay ligad to may ara pero ti nahingagaw naton to for second dose naton. So mga booster shots, no, ti siling ko gani para lang sa ako na okay na kuya sa booster, no, katatlo tuslo ko na nga baga mo ti okay na. Sagsang ti hala do sa pa makalabot ya sa sa pa makalabot sa fourth dose. Sobra naman no, sa ikaduwa gadi do makaya ta na to no, pero ti dugangan ta pwede sa para mas kuan pagigita, no, mas bakod pagid ang aton nga resistensya. Wala tayo 1 minuto sa rakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi, tinanong tabo ni sa probinsya sa Negros Occidental kay si Governor Bong Lacson nagpayag ati daw layo man no, nga mag-close border sa kay ti ang Iloilo naka-record sang no, naka-record sang Omicron variant. Sabat sa iba niti ano karon ko so kung may Omicron, kung may Omicron kuanon ta naman, no, nang idilatar ta naman ang aton yang kuan, no, nga pagsinalayo do tinunto na iya. Di na gani tinunto kundi tinuntri na so may panugyan dire, no, si Governor Bong Lacson may payag, no, si Governor Bong Lacson with regard sang sining pag-record, no, sang Iloilo, no, sang Omicron case. So at the same time may impormasyon kita nga na kuha mo dinis, no, nga ang banwa o kon ang banwa sa Isabela na pasar na sang banwa sa Isabela ang ilang budget. Ti kuay natapos ang eleksyon kag kuay nagkalaperde, no, ang mga nagpapili sa eleksyon way ginapasar, no, ang budget. Kanami ba ti kuy pasar niya sang una kundi way na kumunhalitan da. Ti karon kay nagkalaperde kamo ipapasar nyo. Munang mabatasan ba sa mga politiko kasi daw hindi man naton maibitar sa ilan man natin once gani budget ang basic services, no, ang tinuntuhan ninyo kag intrahan nyo tiway gina sang kabilinggan kaperdihan kag puluton kag muna sa tangkungan. Mga report naman sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombonenis, may gabi please come in. Yes, abong po, Secretary nato ng mga informasyon sa Provincial Capital. Kaya nakuha nato sa payag si Governor Bong Lacson ang Otsilbla Bumpons ng kuti sa may syudad sa Iloilo. May tatlo na to ka mga na-confirmar ang kaso sining Omicron sub variant na ining BE-12-1-20 bumupons, no. Muna hindi nabatayan mo nga base after election may mga report nga sinaka ng kaso naton sa COVID-19 diri sa Bugos nga pungsod Pilipinas, no. Tigapon amo na konfirmar tatlo ka kaso sa Iloilo City sining panabago nga sa variant nga sang coronavirus bongpons, no? So ginpayag din ni Governor Lacson nga despite sining konfirmado kaso niya sa may Iloilo, actually po wala pa man niya may confirm nga tatlo ka kaso, wala pa sing makabig na to nga local transmission, ha. Inatag na to nakabase bila kun tuga naman sing kuanis sing hawa sa pumulita konfirmado may tatlo ka mga kaso sa Iloilo City, wala pa yasing confirmations nga may local transmission bumupons, no. Kasi kay Governor Lacson kay may mga kuno-kuno o may mga nagagawa naman nga tiniwis-tiwis kung istorya nga base matuman kita sa stricto nga travel protocol, no? In between sa Negros, Bacolod kag Iloilo bumupons like si managligad yung during sing tatsuti do ka stricto sa kato sining pagbiyahe bisan tabok lang kita sa probinsya sang akon sa isla sang Panay, no.
So kay Governor Lacson nga ti uwaya kinlan pa nga mag-stricto kita or mag-close kita sa ato sining border despite sining tatlo no confirmed cases ang Omicron subvariant dito iya sa may syudad sa Iloilo. Kaya sino kay Governor Lacson sa ato nga probinsya madugay naman iya nga manubo ng kaso naton dre single digit na tagani ka double digit as of today gani bumupons ang Negros Oriental as of today May 18 may 12 lang iya ka active cases no sa COVID-19. Di man na po gampak ko sa mo, tuligan ito, nagwalo na lang gani, nagpulo, nagsaka naman sa 12 as of today po. So gamay lang yan, ito ay madapat kang hawan, kahit di sabi sa tao mo, gamay ang active cases naton. Wala makita sa mga severe nga mga cases nga ginapandala sa aton nga mga ospital no? Despite the trebling preparasyon naton may kadasang COVID hospital gidya sa may syudad sang Cadiz no inangin disenyo gidya sorry for COVID patient magid no ngati way ta magid subong way man ni subong operate kati way man pasyente na dastopad blasing Cadiz City Hospital no may lagi patidog ng probinsya. No, ti way man na tawo gani bumupons no kaning 12 ti ari man niya sa mostly ni bumpos kuano man ni home quarantine man ni bumupons ha kag nga ti sa mga travel protocols naton diri sa probinsya wala naman niya gani stricto gid way naman spas no way naman kunano pati from time to time taan man lang sa vaccination card, way na magidya, tuman na gidya, ito doon nagbalik naman tagalig sa normal mong ponsi. Deris Negros, may 7 kita ka mga LGUs nga still nagpabilin nga sa COVID alert level number 1. Ang mga manigapon nga mga banwa kisudad, 3 kasudad kag 4 nga mga banwa, sa gapon nagpabilin sa COVID alert level number 1. Bombo po sa reporters ligati amo to ang baligo mga binabilahan naman mga LGUs pang bakuna no sunod Governor Lacson nga ang pinakadabis na tagapon nga defense no despite sining 3 ka makaso sa Omicron si Iloilo sundon talang yapon ang health protocol niya tapos sa man kampanya tapos man eleksyon wala naman sing guro mga okasyon nga makatipon gid sing tuman kadamo nga pumuluyo no importante la sige-sigihon ta ang pag suksok na paggamit sa face mask ang pag obserbar naton sa physical distancing no of course pagbakuna ra gyapon na panawagan gyapon sa Pedro naton sa basket ko na nabatian nga the best offense is defense. The best offense is defense. Yes. So na iyan, the best defense ano to gani? Bakuna. Bakuna kaya iti inligad to ang balik-government tamo pagkikitaya bumpos mo nubo pa aton nga vaccination rate tapos tayo panawagan siya tapos eleksyon mga LGUs balik naman kita sa pagbakunahay iti amo ni kumayara naman kaso sa Omicron iti amo gini mga defense naton nga himoon kag of course ara man gyapon dira ang pagpabakuna sa mga wala pa pabakunahan ang booster sa wala pa sa mga kwalipikado nga pwede ma-booster, especially sa aton sini nga mga vulnerable sector, no? Especially aton sini nga mga senior citizens diri sa probinsya. So wala kang hawa na, hindi na ko dapat magkangawa aton sini nga mga Pulis Negros Oriental, kung may ni kaso si Iloilo, importante halong kita gyapon bumupans. Pamatian ta si Governor Eugenio Bong Lacson. We'll have to observe how it goes. In that variant has already been detected not only here sa Western Visayas but also other areas in the country. But if you can notice also the admission in hospitals are very low. So most likely these are very mild cases. No? But in the meantime, we don't intend to close our borders. No? I think it's too early for that. Let's just do our share, no? Let's protect ourselves. And right now, there's really no reason to converge because the campaign period is over. So,
It's more of a behavioral concern na lang. How do we treat COVID? Do we take it lightly or do we take it seriously? And I hope that we take it still seriously and protect ourselves. Let's just continue our, wearing our mask. I think that's the pinaka basic na lang that we should do. Ito ang payag ni Governor Eugenio Lacson. So, kung kita itetagyapo ko no ang COVID nga kaso seriously, kay ti ari pa niya, no? Patyapon sa pandemya, despite nga manubo na gidman, ang kaso malawig-lawig na. Single or double digit na lang niya ang active cases ng COVID-19, Drea sa Negros Occidental, Bombons. So, ano gidya kung may Omicron now? Tiki daw. Sang damlag pa daw, ginakbalakan sigda sa government mo, di ba, Bombons? Ning sa variant sa Omicron. Kali ining sa variant sa Omicron, di man ni severe. Dasig lang yapon maglaton. Ang transmission percentage siya, dasig dako. Pero hindi severe ang epekto. Mumulagapon nagligad to sa pilato ka mga sa variant man sa Omicron. Kung magambal na sa government, hambal na sa DOH, si Pabompos, pila na ka sa nakasmana, madunakasmana kita after ang kaso sa COVID sa Bilog Puso, Pilipinas, tumanggapon yung gani kagamay. Siguro mo na yung rason, kung nga pinaton ka mga wala magpabakuna nga mga kauturan naton, isbo nga tiniyon kuha nagid, hesitant nagid sila wala nagid sila gani, may mana, katabo sila na ko na, despite ka na mo pakita iya sa vaccine, kahapon yung bumpo sinamba ni Doktora Josefa Claudia Pabello, ang ato sining in charge ng COVID vaccine diri sa Negros Oriental, nga may harap pas na gani sa ibisong na baton sa DOH, may padala naman ko diri sa COVID vaccine sa Negros. So, gin-kuan anay, gin-stop anay sa ato sining probinsya. Sunod kay Dr. Pabello, hindi lang magpadala kay bastante pa ang stock na way pa kuno sing lugar on cold room kay damo-damo sa vaccine Ano na nila di pa upason? Pawayon? Last legal report by April last April may mga ma-expire nga mga vaccine, ipo di gina-advisean mo sila sa Department of Food Drugs on Drugs FDA nga extended ining shelf life sining supposed to be expire nga mga vaccine sa katapusan nga bulan sa Abril, extended pa for 3 months. Balanta naman nga kagamay-gamay gid permis ang number of vaccinees. May arag man pa bakuna putuman ti daw wala pala maarangkada urot kini pogo ang mga vaksina ton nga kadamo pa sa cold room na ton. Mo si Dr. Rafaelo nga on ining supposed to be padala naman dali sa probinsya kay damo pa kita sa COVID vaccine. Ang problema ang mga magpabaksin. Bombo Pons. Mga update report, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Inis Bombo Dennis Rubica. Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Sige, salamat sa report ni Bombo Dennis Rubica, gikan sa Negros Occidental Provincial Capital. So, di mangin mahinalungon mata sa Japon bisan magkainano pa. Mangin mahinalungon man ta Japon, baskin magkainano pa sa sining sitwasyon sang COVID. 45 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi, makabalik kita kung may tiyempo puta karon, ang report ni Bombo Liani Silminado pagkatapos gidamang sining. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal, nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens, nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
Mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Taga na oras sa Pamparadyo Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Sige, finally, no, dire kita anay sa mga pagpatigan sang proklamasyon. Kaya na Comelec officially na proclaim sang 12 ka newly elected nga mga senators. Bao na ni landslide win, bungkit urot. No, ang ining nasambit iya makabanan nga pagdaog sa mga senador, no, sa unit team. So ang aktor nga si Ruben Padilla, no, nagpanguna sa saring Senate race, no? So si Padilla Ruben may ara sang naangkon nga boto nga 26,612,434, no? So ti ang iya diri iyang mensahe, no, ni Ruben. It's late in the evening. You look wonderful tonight. Manang iya, no? Kay tagduala ni ka minuto sang ginatag sila mo. Kundi proclaim sila, no? Sang Comelec National Board of Canvassers, no? Sa pagpamuno sang aton nga Comelec chairman, no? And then may mensahe sila ginatag, mensahe tagduha, no, ka minutos. So ginsundan ang kambake nga senador, no, nga taga Antique, may Antique sa address may Batangas man, no, tapos senador perlagan to sa congressman sa Antique, daog man di matapos ang term niya sa June 30, no, mabalik naman sa Manila sa Senado sa Pungsod Pilipinas. Loren Legarda, no, ginahulompangan lang nila ang ang politika, no. Di sabat man lang sa iba't ano man ginabuto sang tao. Ikaduwa siya, may 24,264,969. Ang ginakuno-kuno man number 1 either si Rafi Tulfo kung si Loren Legarda, no, kung si Chis Escudero. Pero nakibot ang tanan, nag number 1 ang bad boy sang pelikulang Pilipino. Kung nagpadlagan pa siguro si Willie Revillame, basi ko hasta si Ontiveros nahulog man ni. No? Galing ka sabat Willie, hindi ko dayan, hindi ko nakabalo. Ay, anong hindi kabalo man? Subong uso naman lang, may mga legal team ka naman da, hindi kakbalo. So ay problema si Padilla, nagbalandar to sa iya ang naperding Chief Presidential Legal, nga si Atty. Salvador Panilo, daw siya natungging kuha niya nga konsultant. Tidiin kada. No? So ikatatlo, ang media man nga si Rafi Tulfo, bati nagsikat man siya because sa iya programa sa FM station kaysa TV pagid, no? TV5 I think, no? Kaysa FM station. So may 23,396,954. Kabalaw ka mo kung ano ning kwan ni Rafi Tulfo ang kausa niya kung makapungko na sa June 30, no? Ang regalo niya sa mga media man sa bilog nga pungsod Pilipinas sa makasubong niya nga media, i-decriminalize ang libel. Mayo gid. Munang iduso niya gid. No, kay damo kita mga utod nga pangpailan libel. No, kaway nagkalaigo, pinagusto na lang ti mga politiko, no, kung komentaryohon mo dayon pangaki, dayon panginit daw mga kuring blang nga bingit. Di mayo na kay i-decriminalize na lang na, no, ang libel. Kaya iti labilos ko no mo. Labilos kon insaktong giho mo da. Way ka man ay guro sang akigan na kung insaktong ginagiho mo. Ikapat si Satawin Gatchalian Puerte, unbelievable man. No, may 20,602,655. Tiro ay nakapakita ganin is Gatchalians Negroso. Sa una gibuligan man isang mga Negrosanon. Tiro ay nakabalik-balik di. No? Timuta, ano natabo ni siya, ti ara lusot man sa Japon. Ikalima, Senador Chis Escudero, may 20,271,458. No, ika-anom, no? Senator Mark Villar, bata, no, ni isang bilyonaryo, no? Pinakamangaranon sa Pungsod Pilipinas. Dala pati sa Forbes, no? So si Mark Villar, may 19,475,592. Ito ay ginigani na baka-baka radyo, baka-baka kampanya kay because sa kilala na siya ng hindi PWA secretary, bisan commercial sa mga radio station, why ni siya ho? Kay nagsalig na siya nga may ngalan na siya. Ting Iloy niya, ramanda. Number 1 man nga senador.
Sang 2019 matapos ang kwan, no, ang iya sa nga term, I think, no, sa 2025. Tapos term ara naman siya, bata, Tingnan yung mga political dynasty man na. Ari pa no, ay kapito, si Alan Peter Cayetano, balik-balik man obra nila. Tapos term nila sa utod niya si Pia Cayetano, balik naman to congressman, no, sa Taguig, no? Tapos matapos ang isa ka term to, kay daog man sa Japon, balik naman senador. Kanami sang Sarsuela nila, no? Daw racing pamatyagan nila pila ka walo, no? Sa tubig subiriti ari ni Cruzanon nga senador, mabinuligo niya. Ba nagahatag maprikto di sa Negros Occidental kag Bacolod te. Iban daw ay gid gani pakita na de. No? So, may mga halandumon man tayo kay sa tubig subiri, no? So ay absent sa Senado ni siya, no? Trabaho gid nga trabaho. Ika-siyam, no, si Joel Villanueva nga may 18,486,034 votes. Ika-napulo, no, ang sa una perde 2019 kay sa salutan kay damo-damo to nagdala ogman, gipang-endorse si President Digong, JV Ejercito. Dito ako sa magaling, dito ako sa nang iyang jingle na, no? May 15,841,858. Ika-11, Kapulo Ejercito, no? Ika-11, Hontiveros. Di Hontiveros may mensahe ni siya nga siya hindi pa tapos ang laban mo na ano daw ay paka-move on. Anong plano pa nangyayaya? So ika-12, si Jinggoy Estrada, no? Ang may kaso nga plunder criminal case, no, nakapiyansa, no, pagpungko sa Duterte administration, no, nagdaog pa senador. No, muning tuntuod nga nagpangawat gid sa kaban sang pumuluyo. Kaya nagadinaog pa. Magutod ni sa Ejercito, no, kung isipon mo daw may isang ambot may maproyekto na Islas Negros Occidental kay sa surad sa Bacolod, duway kita sang nabalaan. Finally, 12 ka masador na proklamar, no, sang Commission on Elections, no, kon sang COMELEC. Congratulations sa inyo, and we'll see, no, kung ano ang no, we'll see kung ano ang mangin kahinatnan, no, sa didiri makabanan sang sang sining 12 ka senador ni, no, nga nagdalaog kay ti mga ginpang-endorso man sang administrasyon, no, kag ginsaligan man sang mga pumuluyong Pilipino. 3 minutos sa kaligan sa taklang alas 9 sa gabi sa ato sa ring pagpalagado lang alang na ato sa ring at sempo. No, so standby na kamo sa Santos ng Rosario na masunod naman dira ang pagpangalagad sang bombohanay sa gabi. Ilagad Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo ng pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na minagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon.
Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pinharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapangangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon.
tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 18 sa bulan sang Mayo, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz, malin sign on, tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga nagadrive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa mga nagapanguna natin nga mga balita lokal, gina-anunsyar sa nga DOLE
nga maga-take effect na sa Hunyo 3 no June 3 ang bag-o nga minimum wage diri sa Western Visayas kag Metro Manila. Ang minimum wage earners no sa Metro Manila ang makabaton sa dugang nga 33 pesos kada adlaw, samtang ang yara naman niya sa Western Visayas diri sa aton ang makabaton sa dugang nga 55 pesos tubtob 110 pesos. Sa Metro Manila, ang minimum wage no sa non-agricultural sector ang mahimo na nga magdangat sa 570 pesos samtang 533 pesos naman ang yara sa agriculture sector. Dere sa Western Visayas, ang negosyo no nga may masobra na pulo ka mga empleyado ang magapatuman sa 55 pesos nga wage increase, samtang 110 pesos naman ang isa ka sa sweldo sa nagaobra sa negosyo nga may napulo ka empleyado panubo. May mga employers nga nagawiit no, especially ang mga gagmay balang mga employers kay sila kuno ang madutay na bala ang ilang empleyado, mga below 10 tibot silingon gagmay sila nga negosyo, sila pa kuno ang pasakaan o kun magapasaka sa 110 pesos. Diba si kuno ibuhina na lamang bala nila ang ilang working hours o kunang working days. Kung good news ini sa mga empleyado, medyo masakit-sakit ini no sa iban nga mga employers. Apang madugay na iniabi no nga ginaduso bala nga ginapanawagan sa labor sector ining pagpasaka sang sweldo kaga nagakadapat gid lamang especially sa sitwasyon sa karon sa atong ekonomiya nga asod-asod man ang pagsaka sang presyo sang mga balaklo no, nagakadapat gid lamang mapatuman ining wage increase. Sa Domingo, Mayo 22, magapatigayon sa 12 ka oras nga power interruption ang NGCP kaga apektado ang pila ka mga service areas sang Sinec. Let's brace ourselves gid no sa adlaw sang Domingo kay 12 ka oras ang patigayonon nga brownout 6 AM tubtob 6 PM ining power interruption. Apektado no ang Asdes Gonzaga feeders 1 to 6, Reclamation feeders 1 to 5, Sumag feeders 1 to 2 kag Hilangban feeders 1 to 4. Dila uman gid preparahan tanang daan no ang power interruption dere sa syudad sang Bacolod kag madamo pa gid nga mga areas ang apektado no. Kagasta pagani sa bahin sang Sur, sa Negros no ining power interruption sa bilog nga area sang Bago City. Apektado man ang bilog nga Valladolid, Banwa sang Pulupandan, kaga San Enrique, kasubong man ang syudad sang La Carlota, magluwas lamang sa Barangay La Granja, Gimit, Yubo, Araal, San Miguel, Balabag, Nagasig, kag Cubay. Maka-eksperyensya man sang 12 hours nga power interruption 6 AM to 6 PM sa Domingo ang Pontevedra, magluwas sa Barangay Zamora, kag Mabini, kag ang Hinigarano, lakip na ang Barangay Miranda, Cambaog, Anahaw, Bagaas, Tuguis, kaga portion sang Gargano. Ang NGCP kag ang Nuseco nagapangabay no sa tanan nga miyembro kag mga konsumidor kag tag-iya sa nahambitan nga mga lugar sang pagpangaman. Samtang ginalantaw no sa bag-o pungko nga General Manager sa Bacolod City Water District no si Basiwa General Manager Mona Diahardin nga mahatagan man o kanatagan man sa prime water no sa solusyon ang problema sa tubig sa bilakabahin sa syudad sang Bacolod. Pero hopefully no ma-improve bala ang ilang service kag matagan sang solusyon ining ginapangatubang man sa karon bala nga problema man sa mga konsumidor no kay ang tubig sa pila ka mga barangay diri sa Bacolod baw kung hindi inahinay ang tubod itom-ito do makapamangkot ka bala tubig pa ni. Imbes bala maligo ka para makuha ang higko sa lawas mo, do masigko pa yung tubig. Madugay naman inyo nga panawagan sa mga konsumidor nga hatagan sila bala sa nga nagakaigo nga serbisyo sa ila ginabayaran. Samtang ang siyam sa 11 ka mga naigo sa nga kilat kahapon no, na-discharge na sa ospital. 11 ito nga daan ka mga tapasero sang tubo ang naigo no sa nga kilat kahapon no sa may bahin sa Barangay Maaw. Tiduha na lamang ang nagapabilin sa karon sa ospital no si Herson Subong amo gito siyang kritikal ang kondisyon 32 anyos kagindala ini siya sa may Riverside Medical Center
diri man sa syudad sa Bacolod. Samtang si Carlo Peralta no nagaano man sa karon ng discharge o na naka-admit pa man sa karon sa ospital, 30 anyos ini siya, nagapabilin siya sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital. Aton man pag-checkero dugay sa balita nga natipon sang patrol, kaya Bomboliani Zilminardo ang tuhoy sa drug buy bust operation naging patigayon sa Bacolod Police Station 8 sa Barangay Singkang Airport, kung sa diin arestado ang isa ka 18 anyos nga lalaki. Nagapabata ang mga engaged sa illegal nga droga, samtang 347,000 pesos nga balor sang droga na kumpiskar sa isa ka babayi sa ginpatigayon nga drug buy bust operation sa Bacolod Police Station 2. Aton man kuhao no ang pahayag sa Police Regional Office 6 no tuhoy sa time validity bala sa lisensya sa paghupot sa armas luthang kung sa diin gin-extend ini no from 5 years to 10 years. Sa balita nasyonal, ginproklamar na no kaina sinigi lamang adlaw no sining hapon ang 12 ka mga winning senators sa 2022 elections. Lakip dire ang 5 ka mga returning lawmakers no mga senador na nga daan para i-elect. Ako na mga senador na bala sang una, tapos wala sila na daog sa nilikdan nga eleksyon, tapos nagsenador sila liwat, 4 ka mga re-electionists, kag 3 ka mga newcomers. Sa Hunyo 30 tuig 2022 pa no mag-assume sa opisina ining 12 Magic 12 no 12 ka mga panibag-o nga senador. Ang aktor nga si Ruben Padilla no nga nagpadalagan sa idalom sang PDP laban, siya ang nakabaton sa pinakamadamo nga votes, siya ang number 1 senator no, siya ang nagapanguna sa ranking, mayara siya sang 26.6 million votes santo sa latest kag partial kag official vote count sang COMELEC. Tiari pamatian naton ang kabahin no sang speech ni Senator Ruben Padilla kaina sa ginpatigayon nga proclamation sang mga senador. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang pagbati po ng pagpapala, biyaya at awa ng Panginoon Diyos sa inyong lahat. Mga mahal kong kababayan, ako po ay nagpapasalamat unang-una sa Panginoong Allah, pangalawa po sa COMELEC, sa lahat po ng bumubuo, sa atin pong mga commissioner, sa atin pong mga magigiting na kalalakihan, at sa mga magagandang dalaga, ginang, sa lahat po ng kasundaluhan, sa mga pulis, at sa mga bayaning guro. Isa pong karangalan para sa akin ang mapabilang po sa isang halalan na nagpapakita ng isang napakalinis na halalan. Maraming salamat po. Ang akin pong pagkapanalo ay isa pong simbolo ng pagkakaisa ng mga Muslim at Kristiyano. Sa loob po ng matagal na panahon, halos umabot po ang 30 taon, wala pong Muslim na naging senador na. Sa akin pong mga pinuntahang, mga sortie, rally, ako po'y nakiusap sa ating mga kababayan, sa inyo, na sana mabigyan niyo po ng pagkakataon ang inyong mga kapatid na muling magkaroon ng representasyon sa Senado. At inyo pong binigyan ng pagkakataon ang inyong mga kapatid. Ako po'y nagpapasalamat sa lahat po ng mga Katoliko, sa lahat po ng mga pari, sa lahat po ng mga madre, at ako din po ay nagpapasalamat sa kapatiran ng Iglesia ni Cristo, kay Ka Eduardo Manalo, sa Kingdom of Jesus Christ, kay Apollo, kay Pastor Apollo Kibuloy, at siyempre po kay Brother Mike Bilarde ng kapatiran ng El Shaddai. Lahat po ito, lahat po kayo, ipinakita po ninyo ang pagbubuklod natin bilang mga Pilipino. At inyo pong itinaas ang mga kapatid nyo pong mga Muslim sa matagal ng panahon ay humihingi ng pansin.
Ako po'y buong pusong nagpapasalamat sa inyo. Ngayon naman po, ako po'y kumakatok sa puso ng aking mga kapatid na bagong halal at siyempre po sa mga nakaupo ngayon, katulad po ng aking mahal na kaibigan na si Senator Bongo. Idol, ikayo po ang nagdala sa akin dito. At siyempre po kay mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sa akin pong pamilya, sa akin pong asawa, isa lang po ang asawa ko, si Mariel lang po. At sa akin pong mga kapatid, sa akin pong mga kaibigan, Kuya Ipe, Salvador, ang tanging ko pong hiling ngayon, yung pong 26 plus million na mga bumoto po sa akin, naniniwala po sila sa aking plataforma. At yun po ang reforma sa ating saligang batas. Hinihingi ko po sa inyo, mga kapatid ko sa Senado, atin pong bigyan ng pagkakataon ang reforma. Hinihingi na po ito. Narinig ko po ang napakadaming patungkol sa sweldo, patungkol sa trabaho, patungkol sa edukasyon. Lahat po yan nakasalalay kung atin pong haharapin ang pagreforma sa saligang batas. Bilang panghuling salita po, dahil 2 minuto lang to, gusto ko pong malaman nyo na it's late in the evening. I feel wonderful tonight. Maraming salamat po. It's late in the evening ko na, no? Dawa mo naman ang naging trademark, no, ni Senator Ruben Padilla, kaya amo na ang iyang ginkanta bala, no, sa proclamation rally sa unit team sa may Ilocos. At siya ang gisunda, no, ni returning Senator Antique Representative Lauren Legarda, ni Rafi Tulfo, ni re-electionist Senator Sherlyn Gatchalian, Sorsogon Governor Francis Chis Escudero, former Public Works and Highway Secretary Mark Villar, former Senator Taguig Representative Alan Cayetano, Senate Majority Leader Miguel Zubiri, Senator Joel Villanueva, no? Former Senator JV Ejercito, Senator Risa Hontiveros, kag Senator Jinggoy Estrada. Out of kapin 66 million votes, 55 0.5 million individuals lang ang nagboto. Next week naman ang proclamation sang mga party list, no? Kaya sa Mayo 24 pa magkapatigayon sa special election sa Lanao del Sur. Samtang sa Mayo 24 kag Mayo 27 May 24 to May 27 no, magasugod ang canvassing sa boto para naman niya sa presidente kag vice presidente, no, sa 2022 elections. Tila uman nga posible bulan pa sang Hunyo no maproklamar ang bag-o nga presidente kag vice presidente sa pungsod Pilipinas. 53 minutos ang nakaligad sa Takna alas 9 sang gabi. Singa ito nato na check karon ang mga balita ang natipon sang patrol kay Bomboliani Zil Minardo. Bomboliani, please come in. Bombo Jairi, isa ka 18 anyos ang nadakpan matapos nagpatigayon sang bypass operation ang Police Station 8 Bombo Jairi sa may Henrietta Village, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Negros Occidental, kung sa diin ang suspetsado ginkilala kay Kingsley Divina Gracia, residente sang Purok Nipchon, Barangay Singkang Airport, sang nasambit ng syudad Bombo Jairi. No, kung sa diin, ini ang suspetsado, ginakuan ini siya Bombo Jairi, no, sang illegal drugs nga mayara kabugaton at 20 gramos kag nagabalor sang 136,000 pesos. So no, sa kaya Police Major Jury Puerto, ang hepe sang Police Station 8 Bombo Jairi, ini ang bata sang minor pa lang siya, ginasugo-sugo ini siya Bombo Jairi nga magadala, no, sang illegal nga droga kung sa diin ini idulong, which isang ulihin na nakitaan ini siya, no, ang ginabulubantayan man kon may spotter ini nga nagadikit sa iya. Kaga dito na nakitaan Bombo Jairi nga nagasulod-sulod ini siya. Diin na mismo ang nagabaligya man sa illegal nga droga
nga place sa Bombo Jairi. So ini natinguan nga madakpan sa nga Police Station 8 sa legal niya ng edad, which is 18 years old ini siya subong nga Bombo Jairi. Kaga pasakaan ini siya no sa nga kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 kaga subject for drug test naman ini ang suspetsado Bombo Jairi. Bombo Jairi sa dugang nga pahayag pamatian na bala naton ang statement ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station. No, dini yung mga ginikanan Bombo Liani. Bombo Jairi? Ini suspetsado 18 anyos no, ti nagapuyo pa ini siya sa mga ginikanan. May posibilidad Bombo Jairi no galing kay ti kung kakisa bala mga kabataan subong do hindi nagid na makontrol sang ginikanan kung kakisa. Biskan ano ni nga saway sa ilaya kung gustohon gid bala nila Bombo Jairi no, biskan ang ginikanan kisa do hindi na mapunggan ini ang mga kabataan sa ila gid nga gusto Bombo Jairi. So amo na ganino nagapatigayon man sa nga campaign na mga ano bala education, mga ano bala no information dissemination ng mga kapulisan Bombo Liani kay nagapabata nga nagapabata na gid no ini mga naga-engage sa illegal nga droga. Yes, correct gid Bombo Jairi no, may ang iban may ara nga mga kabataan pagidya katama Bombo Jairi ini ang naga-engage no, sa pagbaligya kagang iba nagagamit gid sa nga illegal nga droga. So ini Bombo Jairi no, ano naman ni lesson naman sa mga ginikanan bala Bombo Jairi nga chikeron gid ini ang mga activities sa ilang nga mga kabataan Bombo Jairi. Bombo Jairi pamatian bala naton ang dugang nga pahayag ni Police Major Jory Puerto. Minor pa na siya, ginagamit-gamit na siya nga masadrong dulog sa tuwa, kahit nipsyon niya siya mo. Kasi minor pa na siya nagamit-gamit na sa mga pusher sa nipsyon sa Henrita, sa Jupiter. So, bali ang among target dapat sa Henrita, 2 katao ng personalities ka. So, pila na ka mga inadlaw na aliparahan na siya tulad-sulod dito sa lugar. Among pinamonitor ng mga personality. Tapos may isa taka-spotter dira nga nakadikit sa iya, nakatransact. Pero subong yung sir, legal age na niya no? Legal age na yung so na siya. Pila ni nakuha niyo siya, sir? More or less mga 20 grams. Nagabalor na siya mga 136,000 sa price niya. Ano nga section niyang ipasaka-akaso siya? Section 5 to Section 11, subong ma'am. Na wow pa tong resort sa Prime Lab ng iyang chemistry. Pero drug test pa niya sir? Na automatic na siya. So pinang pagkada ko drug test, makita itong result para madugang sa iyang kaso sa Section 15 using niya. So mo to mga kabombo na batian ang pahayag ni Police Major Jory Puerto no, ang station commander sa Bacolod Police Station 8 sa patigayon nila nga drug bust operation sa may barangay Singkang Airport kung sa diin isa ka 18 anyos nga lalaki ang nadakpan. So atong balikan si Bombo Liani Zilminardo. Bombo Liani, please come back. Yes, sa Bombo Jairi, amato no ang kabugusan nga pahayag ti subong Bombo Jairi ang mga okon ang suspetsado Bombo Jairi no, nakatalana na ini nga pasakaan sang kaso kaga sa liwat Bombo Jairi no ang sabahin sang kapulisan wala gid ini sila nagakulang sang pahanumdom ilabi na gid sa mga kabataan bara kun tani Bombo Jairi may mga future no, okon na dako pagid sini ang ilang mga future. So dapat gid Bombo Jairi no nga panumdumon gid nila no anti sila mag-commit okon mag-ulo intra sa mga illegal activities Bombo Jairi. Bombo Jairi, samtang isa ka babae pagid no ang nadakpan naman sa bypass operation sa Police Station 2. Diri naman niya sa may Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City, Negros Occidental kung sa diin kilala ini kay Maribel Canlas alias Bel ini siya 46 anyos sa Bombo Jairi no, may pamilya ini siya kaga residente na sa nga nasambit man nga lugar Bombo Jairi. No, sunod diri sa kaya Police Captain Paul Vincent Pendon, ang hepe sa Police Station 2, nga sa una gina-monitor ini nila Bombo Jairi. No, sa gamay pa lang ni sa una ang iyang bulo baligya no hasta subong nga daw medyo dako-dako na ang iya sini nga pagaduso sang illegal nga droga kaga mga isa man ni kasi mana ang bulo bantay sini sa kapulisan dira Bombo Jairi para kumpiskar ini ang illegal drugs o ko na transak kaga makabakal sinisa nga items halin diri sa may
suspetsado no kaga natigayon ini nila Bombo Jerry nga mabaklan kaga sa pagbakal sini nila na nakuhaan pagid ini siya Bombo Jerry sa iya nga possession sini sa 55 grams Bombo Jerry no nga nagabalor sang 374,000 pesos. So Bombo Jerry ginakabig ini siya nga high value individual sa police station to sa kadakuon man sini sa droga nga nakumpiskar diri sa may suspetsado. So Bombo Jerry yari naman nakahunong ang suspetsado sa police station to no kaga nakatala na naman Bombo Jerry nga pasakaan sang kaso. Ini ang bypass operation nga gin patigayan is joint operation ini sa police station to kaga Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6 Bombo Jerry o kon PDEG SOU 6. Bombo Jerry sa dugang nga pahayag pamatian bala naton ng hepe sang police station 2 si Police Captain Paul Vincent Pendon. Patigayon kita sa isa ka bypass operation sa may Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City. Kung sa diin may isa kita kasuspitsado nga babayi nga dakpan si alias Bel ni siya no. Ngalan niya Maribel Canlas E. Montaño. 46 years old ni siya sang nasambit nga Purok kag barangay. Kaupod naton diri nga nga nagkasar sa nga operasyon amo ang katapo sa nga PNP-DEG kag positively ka po nakabakal kita sa nga suspected shabu kag kung sa diin sa nga aton siya ginrekisa or gin search sa presence sang aton nga mga witnesses nakakuha pagid kita sang pulo pagid sa shay sang suspected shabu no isa ka tuter bypass money naton kag mga bag, sling bags kag coin purse kag nakuha naton more or less mga 55 grams na suspected shabu nga may street value nga 374,000. Ang aton nga suspetsado na belong na ni sa high value individual tungod sa kadakuon nga sang droga nga nakuha naton sa iya no. More or less mga sobraman isa ka semana ang aton nga pagbantay siya kung sa diin ang aton nga unit ang station 2 kag ang nag-validate the same time ginpa-counter namon ginpa-validate man namon sa piyak nga unit ang PNP-DEG kag nag-coincide ang mga validations namon. That's why nakakasar kami sa nga operations batok ni sa aton nga suspect no. So siya lang namon na tuipan nga nagmatamat sa galit dako kay isang first namon nga pag-validate pag-check sa iya more or less isa duwa ka bulto lang ang iyang gina-dispose no. Luckily kahapon wala na naubos dispose ang tanan nga mga nakuha nga ebidensya sa iya nga mga suspected shabu. That's why nga nakakuha kita mga 11 ka bulto or mga 55 grams ang nakuha natin sa suspetsado. Ano ka section? Section 511. Ang wala na ma'am. Oo. Bombo Jerry? Ginpa-check natin. Bombo Liani? Yes, Bombo Jerry. So Bombo Jerry amo to ang pahayagan ni Police Captain Paul Vincent Pendon angot sa suspetsado nga nadakpan na Bombo Jerry. So Bombo Jerry no sa ni naman sa bahin sa bag-o nga layin no kung sa diin ginapirmahan ini ni President Rodrigo Duterte ini ang Republic Act number 11766 kung sa diin extend ini no sa validity sa license sa pag-possess ng firearms and ammunition from 2 years to 5 or 10 years so Bombo Jerry no amending Republic Act 10591 or the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act Bombo Jerry. Ini Bombo Jerry ang bag-o nga layi sinino kung nga sa diin sang una ya Bombo Jerry sa Republic Act 10591 ang to own and operate firearms mayara lang ini 2 years no before magpa-renew sini sa nga ila sa nga lisensya Bombo Jerry kag kung mag-akon sa registration kag sa lisensya is 4 years ina Bombo Jerry so subong sa bag-o nga layi mayara na 5 to 10 years no na ang validity kag pwede tanan na Bombo Jerry makapossess sang firearms as long as qualified kag ma-comply ang requirements sa Bombo Jerry which is ang mga major sini requirements so no kay Police Lieutenant Arnel Solis na ang tagapamaba sa
Police Regional Office 6 nga pwede ikaw ka-possess kung una-una gid ba mo Jairi wala ikaw kaso no, wala pending o kung wala previous cases, nag-undergo ikaw no sa gun safety seminar, mayara ang importante gid no maka fill up ikaw sang application form kag makakuha sang clearances. For example, na sa mga NBI, police clearance, no, kag iban pa nga mga requirements nga clearances ini sang bahin sini kung ikaw mag-possess sang armas luthang bombo Jairi, no. 2 times kung duwa ka na ka beses nga wala ka pa renew bombo Jairi, may tendency nga ma-disqualified no ang registration and license ni sang imong firearms. So dapat bombo Jairi kung before pa lang ni no nga mag-expire ang imo nga lisensya o kon ang restro dapat ipa-renew mo gid ini siya bombo Jairi, kaya ma-disqualify ini kung ikaduwa mo na ni no nga nag-expire na kaga wala mo pa na pa-renew, so pwede ma-disqualify ang imo nga restro kag ang license. So sa mga nagabilin man sang mensahe ang tagapababa sa nga PRO6 bombo Jairi nga sa mga wala lisensya no nga kinanglan gid mag-apply kag once madakpan ini sila nga wala ini narehistro o kon lisensya ang ilang mga armas luthang bombo Jairi, no, pwede gid ini sila mapasakaan sang kaso kag kung expire na ini ang ilang rehistro kag lisensya bombo Jairi, so dapat ipa-renew gid kung nagkahupot ini sang armas luthang. Kaga most probably bombo Jairi ang sulpak is hindi pwede makuhaan sang license kag ginabawal ini nga paghupot, kaya ini bombo Jairi na nabaluan to naman ang mga sulpak na bala is improvise ganin ni sila nga pwede gid bombo Jairi tunaan sang ano mandara no nga nga mapilasan dira o kuna pwede ini nga kung may kontra dira kag gabuto nya na iya bombo Jairi pwede gid na nga makakuha sa nga kabuhi sang isa ka tawo bombo Jairi. So bombo Jairi sa dugang nga pahayag pamatian bala naton si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang tagapamaba sang PRO6. So far ma'am, sa Republic Act 10591 ang aton license to own and operate firearm may ara lamang sang 2 ka tuig ano siya before ka magpa-renew, pero sa bago natong nalayi it's either 5 years or 10 years na. The same true sa firearm registration. Dati sa previous nga law 4 ang inikatuig sa subong pwede na ini no 5 or 10 years man, so depende ko na ano ang posible pilion sang isa ka licensee. Sir, sino pwede sir ang makapossess ng mga firearms sir? Tanan naman kita, no? Tanan naman kita nga mga pumuluyo diri sa aton nga pungsod, pwede man makabil sang firearm. However, may mga requirements ka nga dapat i-comply, and once na-comply mo na, so and na-approve, so pwede ka man maka-avail. Sir, ano na siya mga requirements, sir, no? In case nga mag-possess ng firearms ng isa ka person, sir? Ang madumduman ko lang, no? Pwede ka mag-possess kung siyempre wala ka kaso, no? Wala ka kaso. May mga gun safety seminar kang i-undergo, makuha ka ng mga clearances mo sa court, no? NBI clearance or police clearance. And halos no, mo na ang mga ang major gid nga mga requirements. And of course, dapat may ara ikaw ang application form na pag-fill upan. Sir, pila ka renewal, sir? Kung hindi ka makapa-renew, bala sir, sa pila ni ka beses, sir, nga pwede ma-disqualify sini ang imo nga license o kon registration sa firearms, sir? So pwede na i-disqualify na ikaw, no? Kung mga 2 times na nga gin-inform ikaw nga wala ka nagpa-renew and wala mo gin-avail ang pag-renew sa imo mga firearm, so pwede na nga na disqualify ka. Sir, ano ang aton nga pahanumdom, sir, sa mga kauturan ta nga nagahupot sang armas luthang, especially ining wala mga lisensya, sir? Sa mga wala lisensya, of course, pwede man na nila no, i-applyan nila para malisensyahan. Pero kung hindi sila mag-avail, no, magpa-license na, dako ang chance na madakpan sila. And once na madakpan sila, syempre magapangatubang sila sa kaso pag mo-preso. Sa ato naman nga mga kauturan, nga mga expired ang mga firearm license, ginainganyo sila nga mag-avail na sila para sigurado na renewed ang ilang firearm, and once nga madakpan sila, syempre hindi sila magapangatubang sa kaso kaya kumbaga lisensyado ang ilang armas.
Sir, i-clear lang natin. Sir, iniya ang mga improvised nga mga firearms pareho sa mga sulpak, sir, is hindi ini siya pwede nga kuhaan sang lisensya kung ginabawal yun, sir. Most probably, no, hindi siya pwede, and ang iba niya mga armas depende sa pag-assess ang aton firearms and the explosive office. Sir, sorry. Bombo Jairi? Yes, Bombolyani. Yes, so Bombo Jairi, amo ato ang kabugusan nga pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa Bombo Jairi. So, klaro Bombo Jairi, no, sa bahin sinisa nagahupot gid sang armas luthang, importante gid ini nga maparehistro kag makuhaan lisensya Bombo Jairi, no, para hindi sila mapasakaan kaso nga madakpan sila sang mga kapulisan Bombo Jairi. Correct gid Bombolyani, no. So kamusta sa karon ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod? Sa Bombo Jairi, so subong no ang sitwasyon diri sa may syudad sa Bacolod, di madamo pagid ang mga kautora naton. Subong ang makita naton sa dalanon, kasubong man ang mga salakyan. Pang Bombo Jairi ang temperatura bala no o kanang subong do kapaang ginakatama sa sagwado, hindi bala kanay-kanay katama sinisang hangin no nga aton mabatsyagan. Pero subong do may mga bituon paya Bombo Jairi ang kalangitan nga makita naton, so daw wala pagid sa nga palatandaan no o kung any signs nga daw maulan subong yang nga gabi. Pero sa iba nga bahin Bombo Jairi daw nagapulo pang irlat no, lightning subong nga Bombo Jairi kung makita naton ang parte sa nga kalangitan sini sa iba nga areas of Bombo Jairi. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombo Jairi para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi, ini si Bombolyani Zilminardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zilminardo sa mga balita nga natipon sang patrol. So ang atong nga tiyempo sa karon mga kabombo, no, mainit gid pero may mga adlaw man nga hindi bala malikawan nga do nagagalom, no, tinaga-amat-amat naman transisyon ang aton nga tiyempo humalin sa summer padulong sa tig-ululan. Hindi man gani malikawan ang mga pagpangilat, maghalong-halong lang gid kita no mga kabombo. Let's stay safe gid, no. 12 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakolabos na kita sang oras. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Kasubong man sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live. Maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik buwas sa agang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Ini inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kHz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You
why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.